Ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay,
Kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga magatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines.
8 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Welcome diri sa bagabangalagad sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Adlaw sang Biyernes sa petsa 11 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 44 diya sa nabilin antas sang adlaw sang Paskwa. Karon sa mga headlines sa ato na sining mga nagapangunang mga balita una kita sa balita lokal. Kaso sang kolera diri sa Maya Syudad sang Bacolod nagasaka na sa 18. Later sa kaso nga na-record diri sa Maya Barangay Mandalagan. Federation of Bacolod City Drivers Association nagalab nga residente sa Bacolod ang ibutang nga personnel kung madayon ang pagbutang sa LTFRB office diri sa syudad sa Bacolod. Mga principal sang Public Elementary School sa Bacolod balasahon, lagip na nga principal sang Rizal Elementary School nga ginareklamo diri sa Bombo Radio. Sa balita, National President Bongbong Marcos sa kaga Prime Minister sang Vietnam nagasapol kahapon sa sideline sang ASEAN Summit. 4.5 billion pesos nga intelligence funds ang Office of the President sa masunod nga tuig aprobado na sang Senado. Sa balita international, US President Joe Biden nagpahayag nga buhi ang demokrasya sa Amerika kadungan sa ginabantayan nga resulta sang midterm elections. Sa balitang espesyal, 178 ka mga tawo nga Hirokazu Tanaka ang pangalan nagtililipon kag nakahimo sang bag-o nga world record. Sa balita sa negosyo, Department of Labor and Employment nagmando nga i-review ang possible minimum wage increase sa masunod nga tuig. Sa balita sa hinampang Qatari World Cup Ambassador, nagpanindugan angot sa conservative nga kultura sa Qatar. Sa balita sa entertainment, singer nga si Ronnie Liang frustrated matapos ginatanyagan sang role sa porn movies. Philippine Standard Time, Madyas minutos sa nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Karon sa lukata sa mga detalya sa mga nagapanguna nga mga balita lokal o pod sa inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Erlin Bayonita. Nagsaka na sa 18 ang kaso sa kolera sa napulo ka mga kabaranggayan diri sa may syudad sa Bacolod. Suno kay Bacolod City Health Office Environment and Sanitation Division Head Dr. Grace Tan, ang 18 ka mga kaso sang kolera ang humalin sang bulan sang Setyembre tubtob subong nga Nobyembre. Suno kay Tan ang latest sa kaso nga positibo sa kolera abang 27 anyos nga babayi sa barangay o sa Poroca Luhod-Luhod, Barangay Mandalagan. Sa data sang City Health Office sa mga barangay nga may positibo nga kaso sang kolera ang gidalakipan sang barangay Mansilingan, Handumaran, Tangob, Granada, Alihis, Banago, Sumaga, Bata, Mandalagan kag Barangay 40. Gilayon nga gin-disinfect ang mga bubon sa nasambit nga mga barangay. Nag-aapela ang City Health Office nga sigurohon sa mga pumuloyo nga matinlo ang source sang tubig agod malikawan ang kolera o kon gastroenteritis. Sa interview sang Bombo Radio kay Conrada Fajardo, nagapanagya sang bubon sa Poroca Luhod-Luhod, Barangay Mandalagan, ginbutangan na sang chlorine ang nasambit nga bubon nagaga-disinfect or gin-disinfecta na sa sulod sang 24 oras. Sulo kay Fajardo na pulo katuig na humalin sang ginkot-kot ang bubon kaga 16 ka mga pamalay ang nagasaliga diri. Suno sa iya tuman ka importante para sa mga pumuloyo ang nasambit nga bubon kag dako ini nga bulig bangod wala man sila inog bakal sa nga tubig para sa pagpanglaba. Nakaagi naman ang suka kag pamuson sa nga dugo ang iyang bata nga nagaedad sa nga 12 anyos apang wala pa nila ini ginadala sa ospital kag ginapatchecker pa bangod maayo man ang iyang kahimtangan. Wala na hadlok ang mga pumuluyo nga may kolera ang nasambit nga bubon bangod na pulo ka tuig na ini nga ginagamit kag wala man sang malain nga natabo sa ila. Wala man, okay lang kay kung ano kali kanang tanan ang tani po tenyo sa niya o dako gid nga bulig ang bubon kay wala kaming dang bakal tubig itong laba. Ang kabahin sang pahayag sa Bombo Radio ni Conrada Fajardo tag-iya sang bubon sa Poroca Luhod-Luhod, Barangay Mandalagan. Samtang hugot niya ginamonitor sang city government ang bag-o nga kaso sang kolera sa Poroca Luhod-Luhod, Barangay Mandalagan, Bacolod City, agud niya hindi na maglapta
Kagaagod manikawan na natabo sa barangay Alihis kung sa diin nagdeklarar sang cholera outbreak. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Councilor Calao Pentevilla, ang chairman sang Committee on Health sa sangguniang panunsod, masobra katunga na sa mga bubon sa syudad ang ilangan nalabot kag nalimpyuhan. Sunod sa iya dapat nga intindihon nga madamo sa mga bubon sa kada barangay kaangay na lamang sa Takuling nga masobra 350 ang deep wells kag wala pa diri na dala ang mga pribado nga mga bubon o kun ang mga yara sa ugsaran sa mga pumuluyo. Sunod diri madamo sa gihapon ang nagagamit sa mga bubon bilang source ang tubig. Yan importante nga ini ang chlorinize sa sulod sang 24 oras. Sabay naman sang kaso sang cholera sa barangay Mandalagan suno kay Puentevilla. Gilinan yin tawgan sa ang City Health Office agud nga masiguro ang sitwasyon. Bangod hindi siniluyag ang mangin kaangay sa barangay Alihis ang nagdeklarar sang outbreak. Nagpanugyan man ni sa mga pumuluyo nga hindi magkakulba. Bangod ini ang ginamonitor gid sang city government. Suno pa sa konsehal pagasuportahan sang syudad ang individual nga nakaangkon sang cholera agud nya gilayon nga makarecover. Nagpanumduman ni sa mga pumuluyo nga siguruhon nga matinlo ang ilang nga source sang tubig. Pag-meeting naton, nag-decide no. Ini ton ang bilog na 61 barangays kag ilimpyuhan ang mga wells no kun inang mga bubon nga ginatawag naton, especially no ang laban sa mga utod naton do amo panigya po ng source no sang tubig nila. That's why kinahanglan gid i-chlorinize. Ang kabayan sa pagpayag ni Councilor Calao Pentevilla, ang chairman sa Committee on Health sa sangguniang panunsod. Sa iban pa ang mga balita lokal, nagalaw mang presidente sa Federation of Bacolod City Drivers Association o CONFIBAC na nga kun madayon ang pagatukod sa opisina sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board dari sa Bacolod, hindi pagbutangan sang personal nga taga Iloilo kundi dapat residente sang syudad. Sa interview sang Bombo Radio kay Elizabeth Catalbas, ginapahayag sa nga dapat pangitaan sang personal nga taga Bacolod bagod mga sindikato ang taga Iloilo bagod sa naeksperyensyahan sang iban nga mga drivers sa LTFRB Regional Office. Suno kay Catalba sang Setyembre nakikita sila kay Mayor Alfredo Benitez kaupan ng iban pa nga mga transport groups kon sa rin nagpromisa ang alkalde nga sila ang makapadayon sa pagbiyahe apang nakibot na lamang ini nga sang Lunes may dakpanay nga natabo. Sunod sa iya, tuman kasakit bangod pigado ng kadaan ng mga drivers, mas magot man pa sila bangod hindi makabiyahe. Emotional lang reaksyon na sini bangod hindi ni makapati sa natabo, kaga wala man nini nagapaboral sa 15 kadlaw nga ginhatag, agad makaproseso sila para sa kooperatiba. Sunod diri kadamo sa nag-apply sa Iloilo kag masobra 100,000 pesos sa nagasto, apang wala sa gyapon nakapasar sa seleksyon sa LTFRB, kag makapila pa sila magbalik-balik, dugang pa sini nga wala sang respeto ang mga ini sa drivers kag operators sa diri sa Bacolod bagod ang stressed ini emotionally. Suno kay Catalbas, hindi ini magatubang sa alkalde sa masunod nga semana apang badamo man nga mga professionals nga ilakalyansa ang magatambong sa meeting. Yung sindikato sa CPRB. So, una kung Sir Bombo Pons, i-request ginamon kay Sir Greg, kung nabutang opisina ng madayon ng Bacolod. Hindi, pag ibutang ang taga Iloilo, pangitaan niya staff nga para Bacolod lang gidya ang magserbisyo. Kaya ina sila mga sindikato na niya. Aga kabahin sa pagbayag ni Elizabeth Catalbas, President ng Federation of Bacolod City Drivers Association. Kag sa ato ng katapusan nga balita lokal, ginreshuffle ang mga principal sa Bacolod City nga duha tubtub 3 katuig na sa ilang present assignments. Kag nalakip diri si Mrs. Cristina Himora, ang principal sang Rizal Elementary School nga ginareklamo sa mga manunudlo bangod sa ginalagar abuse of authority. Madumduman nga sang Oktubre 10, ginpanawagan sang 30 ka mga manunudlo sang Rizal Elementary School ang abuse of authority kag petition para sa iyang dismissal. Antes iniuna na nga nagpadala sang letter of complaint sa mga manunudlo kag DepEd Bacolod Schools Division Superintendent Reynaldo Hico nga pahalinon si Himora sa Rizal Elementary School o kung i-transfer ni sa iban nga bulutuan kag bangod sa ginalagar inhuman, unfairness, indifferent, unemotional, prideful, pessimistic,
unmindful, discrimination, humiliation, kag threat nga ginawi sa kagpamatasan sa nasambit ngang principal. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Hiko, ginpaeg sini nga ang ulihi nga semana sang Oktubre nila na desisyonan sang DepEd Division of Bacolod nga himuan ni sang tika nga i-reshuffle na man lang ang mga principal nga duha tubtob 3 katuig na sa ilang nga present assignment. Suno kay Hiko, naghatag man ini sang kopya sa local government unit kay Mayor Alfredo Benitez agod niya ipahibalo ang ilang atikang. Sa karon wala pa sa impormasyon kung sa diin ika-transfer si Himura kaya kung sino ang magabulo sa iya bilang principal sang Rizal Elementary School. Nagpanugyan naman ni sa mga manunudlo nga kung mayara sang problema, mas maayo nga istoryahan na lamang kag maghang panay sang maayo kag nagpanumdum nga ang mandato sang isa ka maestra amo ang magtudlo sa mga estudyante. Tanan na lang mga principals may reshuffling sila. Kuan mo lang na designation order mo na sila. Kay kung elementary school teacher ka, principal, sa division na mo. Collaborate mo kami. Kasi kung mayo na nga para blaga daw hindi man taman ka madisimular lang may movement lang. Ang kaban sa pagpahayag ni DepEd Bacolod Schools Division Superintendent Reynaldo Hiko. Jesse 8 minutos sa nakaligal sa takang alas 6 sa aga. Inya nabatian ang mga detalya sa mga nagapangunang mga balita lokal. Dugang pang mga balita sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot 20 minutos sa nakaligad sa takang alas 6 sa aga Philippine Standard Time. Balik kita diri sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Kumusta nga dalaga na sa panahon na subong nga Biyernes sa aga. Direkta sa Bombo Weather Center, we have Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, come in! Yes, Bombarlene, kag mga kabombo, ang Intertropical Convergence Zone, ukon ITCZ, ukon ang pagsugataay sang hangin nga gikan sa Northern Hemisphere kag Southern Hemisphere ang mag-apekto sa Mindanao kag Palawan. Samtang maeksperiensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanagob sa Mindanao, Eastern Visayas kag Palawan dala sang ITCZ. Biring nga bahin sang pungsod, kalakip na ang Metro Manila ang maka-eksperyensya naman sang magulugal umon tubtub sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sa pagulan kag pagpanagob dala sang localized thunderstorms. Watsaga naman ang may kasarangan tubtub sa mabaskog nga huyop sang hangin sa extreme na Northern Luzon padulong sa nasidlangan tubtub na minhana sidlangan nga direksyon. Ang baybayon ang mangin makasarangan tubtub sa mabaskog ang pagbalo. Ang
Sang Visayas, kag nabiling nga bahin sang Luzon, ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin, padulong sang sidlangan, tubtob na aminhan na sidlangan. Ang baybayon, ang mangin makanay, tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Ang Mindanao, ang makabatsyag sang mahinay, tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin, padulong sa naminhan na sidlangan, tubtob na sidlangan. Ang baybayon, ang mangin makanay, tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura, diri sa Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius, may 80% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kapasugan nga 3.1 kilometers per hour na may light rain. Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius, nga may 2% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kapaskugon nga 0 kilometer per hour na mostly cloudy. Kawayan, 32 degrees Celsius na may 80% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kapasugong nga 3.1 kilometers per hour na may light rain. Kalibo, 30 degrees Celsius na may 79% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kapasugong nga 5.6 kilometers per hour na may broken clouds. Cagayan de Oro, 31 degrees Celsius na may 92% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kapasugong nga 1.9 km per hour nga may overcast cloud. Ang agaw ang nagbutlak las 5:42 sa subong nga aga kag magatunod las 5:22 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Grace Lynn Lobaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton. 24 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Karon sa ilo kita sa mga detalye na sa mga balita national. Ginadayaw ni Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh ang mga tikang sa Pilipinas sa bagbagig bato sa COVID-19 pandemic subong man ang economic recovery efforts kasunod sa ilang pag-istoryahanay ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon. Ang duwa ka liderar sa nagasapol sa sidelines sa 40th kag 41st ASEAN Summit and related summit sa Phnom Penh, Cambodia. Kung sa diin ginpalabot ni Presidente Marcos ang iyang intensyon sa pagbabaskog sang relasyon sang duwa ka pungsod may kang tanan sa agrikultura, trade kag security. Gin-congratulate ni Pham ang mga pumuluyo sa Pilipinas bangod sa pagtapna sa COVID pandemic kabag-angkon sang high growth rate sa gross domestic product. May kang tanan sa security, trade kag agriculture ang duwa ka pungsod na nagkasugot na sa bagapabakod sang ties sa kunasarin. Ginapahayagan ni Presidente Marcos ang ginaluka forward sa ang pagtrabaho kaupo ng gobyerno sa Vietnam. Sulo kay Marcos na obserbahan na nilang ang Pilipinas sa Vietnam malina pa lang sa diplomatic relationship nga mayara sa pagtinad kag nagasanyog nga relasyon ilabi na sa bahin sa politika kag seguridad kasubang man sa terms of trade kag people to people exchanges. Gin-mention man sa nga nagasaka ang kabugusan nga trade sa tunga sa duwa ka pungsod nga may overall trade nga malapit 6 billion US dollars o kan masobra 344 billion pesos nga mas mataas ko ni panggid sa pre-pandemic level. Samtang budget Sa dugang pang mga balita national, ginaprobahan na sa Senado kahapon ang 8.9 billion pesos nga proposed budget para sa Office of the President sa masunod nga tuig. Ang ginaprobahan nga pondo ang gidalakipan sa 4.5 billion pesos nga confidential ag intelligence fund. Si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III lamang ang nag-scrutinize ang budget para sa opisina sang presidente. Ang pamangkot ni Pimentel naka-focus sa intelligence fund kung sa din gina-question na sini ang necesidad sa pag-alokar sa nga binilyon na pesos sa nga intelligence fund sa Office of the President kun mayara man sa nga security agencies nga nagatrabaho sa pagatipon sa nga confidential information. Let me start by asking not on the enormity of the amount but on the justification that why should the Office of the President be given intelligence funds at 2.25 billion pesos when there are already existing intelligence agencies and units which can serve the intelligence needs of the Office of the President or the President himself.
Ang kabahin sa pahayag ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III ang proposed budget para sa opisina sa office or sa idalom sa Office of the President ang naprobahan na maglawas lamang sa budget para sa Presidential Management Staff. Pag-check naman ni Pimentel ang budget para sa Presidential Management Staff. Apang wala sa naging representative gikan sa PMS bago na sila ang nag-assist kay President Marcos sa pagpartisipar sa padayon ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit sa Cambodia. Samtang ginpahayag ni House Ways and Means Panel Chairperson Joey Salceda sang Albay nga makita sa administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang madamong nga mga senyales nga mas nagabaskog ang economic growth. Ang payag sa ang ginpagwa ni Salceda matapos ang ginreport sa Philippine Statistics Authority o PSA nga ang pungsod na nakaangkon na sa 7.6% gross domestic product o GDP growth sa third quarter. Ginatag ni Salceda nga tanan nga demand areas ang nagapost ang quarter-on-quarter growth nga nagapakita sang momentum sang pagsanyog. Ang fourth quarter ang ginakabig high demand quarter bangod sa Christmas spending kag bonuses. Ang ginalantaw nga mas mangin maayo pa kung ipaanggin sa third quarter. Ginalantaw na ni Salceda nga ang una nga tuig sa opisina ni Presidente Marcos ang makaangkon sang pinakamataas nga GDP performance sa rehiyon kag isa sa pinakamaayo sa Asia. Dugang pasang kongresista nga nagsaka man ang overseas Filipino workers o OFW remittances figures ang Agosto antes matapos ang third quarter. Sa data nagikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas, makita nga ang cash remittances nga ginpadala pinaagi sa mga bangko ang yara nasa $2.72 billion o kon 156.178 billion pesos ang Agosto, mas mataas kung ipaanggit sa $2.60 billion o kon 149.28 billion pesos ang 2021. Sa katapusan ng Balitan National, ginapahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Rimulya nga ginakonsiderado sa Bureau of Correction sa pagutod sang tanan nga communication lines sa sunod sang New Bilibid Prison sa masunod nga 30 kadlaw. Suno kay Rimulya sa tanan nga correction institution sa kalibutan, ginadumilian ang telepono kag sa Pilipinas lang ini makalusot. Gani kaupod kay Bucor Officer in Charge Retired General Gregorio Katapang, mayara ang mga inisang ginatrabaho nga plano may kang tanan sa komunikasyon sa sulod sang Bilibid nga makita na sa masunod nga isa ka bulan. Gin-mention man sa ni ang bag-o nga pagkakondiskar sa mga commuters sa Wi-Fi hotspots kag mga telepono sa sulod sang National Penitentiary. Sulod kay Rimulya, halos sa tanan ang nakahibalo nga may mga drug trade sa sulod sang Bilibid. Gani ilagi na himuan sang paagi agod nga ini ang matap na. Dugang pa sila ginpromisahan na siya sadto sa nakaligad nga pamunuan nga wala na sang telepono sa sulod. Apang kaangay nga ini ang ginpapati lamang. Samtang ginaimbestigaran nila ang pagbatay sa broadcast sa journalist nga si Percy Lapid na tumod sa mga ining ang komunikasyon ang ginahimo pinaagi sa Facebook Messenger. 29 minutos sa nakaligad sa taknang alas sa isa sa aga. Karon na sa iloketa sa mga detalya sa mga balita international. Nakaginhawa si US President Joe Biden matapos nga nadagan sa mga Democrats ang pila ka mga major Republican states kadungan sa 2022 US midterm elections. Tuyo sang Republicans nga maagaw ang kontrol sa House of Representatives. Apang ginapahayag ni President Biden nga wala sang nagmaterialize ang giant red wave sang Martes ang gabi oras sa Amerika. Samtang wala pa man matumod kon karon ano ang partido nga magadaog sa Senado kada tunga sa tatlo ka mga races sa tuman kadikit ang number of votes. Ang sa karon nga nagkauyat sa nga gahom nga Democrats ang masami nga nagakapierde sa unang midterm election sang presidente. Apang nagalaom naman ng mga Republican strategies sa nga sweeping victory ilabi nang gayara na sa 40-year high inflation sa Amerika. Kag nagnubo man ang approval rating ni President Biden. Santo sa exit polls data, makita ang posibilidad nga balusan sa mga botante ang mga Republicans bago sa ilang mga efforts sa pag-restrict sa access sa abortion. Sa speech ni Biden sa White House, nakaginhawa na inisang matawhay bangod sa nagkakita nga dalaga na sang piniliay sunod sa US President ini ang isa ka maayong adlaw para sa democracy.
Kadungan sini ginpahayag sa manog 80 anyos lang nga presidente nga plano niya nga magpadalagan sa 2024 apang ang Republicans sa nagalagas naman sa 218 seats kabag kinahanglan nga maagaw ang kontrol sa House nagikan sa mga Democrats. Sa tion nga magdaog ang Republicans sa bisan diin sa duwa ka chamber mahimo nila nga mapunggan ang mga agenda ni President Biden. Well, we had an election yesterday, and it was a good day, I think, for democracy, and I think it was a good day for America. Our democracy has been tested in recent years, but with their votes, the American people have spoken and proven once again that democracy is who we are. The states across the country saw a record voter turnout, and the heart and soul of our democracy, the voters, the poll workers, the election officials, they did their job and they fulfilled their duty, and apparently without much interference at all, without any interference, it looks like. And that's a testament, I think, to the American people. Ang kabahin sa speech ni Vice President Joe Biden na direkta sa White House. Samtang sa ato ng katapusan niya balita international, kanto naman kita sa Russia, nagapadulong sa Indonesia, o kung hindi magapadulong sa Indonesia, si Russian President Vladimir Putin, nga ginakontra sa Western countries bangod sa opensiba sa Ukraine para sa Group of 20 o kung G20 Leader Summit sa masunod nga semana. Ang Kremlin nga namantsahan bangod sa konflikto sa Ukraine, kaga pagpabahog sa West sa paggamit sa nuclear power, ang magapadala na lamang kay Foreign Minister Sergey Lavrov bilang representante sang presidente. Santo sa pahayag ni Kremlin spokesman Dmitry Peskov, apang pahayag sang opisyal sa Russia nga si Presidente Putin ang mahimo makigbahin gihapon sa summit sa Nobyembre 15 to 16 pinaagi sa video link. Inibangod ang pagbiyahe sa summit sa Bali, Indonesia magatuga agud nga ulupod sa isa lamang ka kwarto sanday Putin kay US President Joe Biden nga karon lang mahitabo humalin sang nagpadala sa ang Russian leader sang militar sa Ukraine sang Pebrero 24. Madumduman niya ginbulay ni Biden si Putin kay nagpayag nga hindi ini magatubang sa Russian President sa Bali, magluwas na lamang kun buy-an sini ang mga Americans nga yara sa kamot sang Russia. Ginpayag ni Yulia Tomskaya, ang Chief of Protocol sa Embahada sang Russia sa Jakarta, nga mahimo nga magatambong sa Presidente Putin sa summit virtually. Apang sa karon padayon pa ang ginatun-an ng programa sang Presidente. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa negosyo. Bangod sa padayon nga pagsaka sang presyo sang nagapanguna nga mga balaklon, nagmando ang Department of Labor and Employment o Condole nga i-review ang posible nga minimum wage increase sa masunod nga tuig. Yari ang report ni Bombo Jairi de los Reyes. Sa liwat, yari ang report ni Bombo Jairi de los Reyes. Nga i-review ang possible minimum wage increase sa masunod nga tuig sa tunga sang nagasaka nga presyo sang pagkaon kag iban pa nga basic commodities. Suno kay Labor Secretary Bienvenido Lagesma, obligado ang Regional Tripartite Wage and Productivity Boards nga magpatigayon sang review agud mag-keep pace kung ano man ang mga developments sa work sector. Nagapati si Bienvenido nga ini ang mapresyar sa mga mamumugon kag tuman kay importante para sa ila. Apang iya ginathag ang minimum wage adjustments ang sarang lamang maimplementar once a year. Ang uli nga wage hikes ang gingrant sa 14 ka mga rehiyon sang Hunyo sini nga tuig. Samtang ginpahayag masining ang possible wage increase ang posible man nga makatugas sang adverse effects sa labor market. Ang inflation ang nagdangat sa 7.7% sa bulan sa Oktubre, pinakamataas sa sulod sa 14 katuig bangod sa mataas nga balor sa pagkaon kag transportation. Suno sa Philippine Statistics Authority, sang bulan sang Setyembre kapin 2.5 million Filipinos ang unemployed. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ay may baylo nga 58 pesos and 19 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ay may baylo nga 41 pesos and 40 centavos. Ang Hong Kong dollar ay may baylo nga 7 pesos and 39 centavos. Ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 15 centavos. Kagang Saudi Arabian Rial ang may baylo nga 15 pesos and 44 centavos.
Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang unleaded ang nagabalor sang 66 pesos and 65 centavos, tubtub 66 pesos and 75 centavos. Ang premium ang nagabalor sang 66 pesos and 85 centavos, tubtub 67 pesos and 65 centavos. Kagang diesel ang nagabalor sang 76 pesos and 55 centavos, tubtub 79 pesos and 45 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, isa ka Qatari World Cup ambassador ang nagpahayag nga damage in the mind ang homosexuality kag nagapanindugan nga hindi Inpahayag sa isa ka Qatari World Cup konserbatibo nga kultura sang Qatar. Yari ang dugang nga trivia angot sa FIFA World Cup 2022 upod kay Bombo Fons Espino. World Cup ambassador nga nagpahayag nga damage in the mind ang homosexuality nga ang iya komento ang na misrepresent apang nagapanindugan na ini nga hindi magbago ang konserbatibo nga kultura sa iya pungsod. Nagtuga sa mga kritisismo ang komento ni Khalid Salman sa isa ka German television sang Martes tuhoy sa LGBTQ. Suno kay Salman ang iya nga pahayag ang ginpagwa nga out of context pagod hindi tinituyo sang ila reliyon o kon nature nga maka-offend o kon mag-insulto. Suno sa iya welcome gid ang tanan sa Qatar apang hindi magbago ang ila reliyon kag kultura para sa championship. Masobra sa 1 milyon nga persona ang ginaluuman nga magbisita sa magamay nga golf country para sa World Cup. Ang Qatar, kung sa rin ginakabig nga illegal ang homosexuality ang nagabaton o kung nakabaton sa mga kritisismo sa nakaligad nga matinuig bangod sa record sinituoy sa kinamatarong sang mga kababinhan kag LGBTQ kasubong man ang treatment sini sa foreign workers. Suno kay Salman, iga-welcome sang Qatar ang mga homosexuals nga bisita apang dapat batunon nila ang rules sang pungsod. Gindugang pasiri nga ang homosexuality ang harama o kung ginadublian sa Islam antes utod sang isa ka World Cup official ang interview. Gitawag naman ni Nancy Faeser, ang Interior kag Sports Minister sa Germany, nga awful ang komento ni Salman. Amo yadto mabalita sa patag sa hinampang ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sa aton nga showbiz news, nagpabutyagan sang nabatyagan ang singer nga si Ronnie Liang matapos gintanyagan sang role para sa porn movies. May chika si Bombo Jaire de los Reyes. Frustrated si Ronnie Liang matapos siya ang ginoferan sang roles para sa porn movies. Sa isa ka Facebook post, hugot nga nagpanindugan ang ngiti singer, kagin sulat ang mga tinaga nga thanks but no thanks. Sunod diri wala ini nagsakripisyo kag nag-eskwela sang pila ka tuig agod ipakita lamang iya private parts sa publiko, bangod ini ang kahuluya. Suno pa kay Ronnie, siya ang isa na ka-Army Reservist Officer, isa ka pilot, master's degree holder, brand ambassador sa pila ka kompanya kag ahensya sang gobyerno. Gani madamo pa ini sang pwede mahimo kag madamo ang madula sa iya kung batunon sini ang roles. Pinaka-importante sa tanan suno sa singer, amo nga siya ang isa ka Kristiyano kag sumulunod ni Kristo. Suno sa iya kung ano man ang iya nalabot para ini sa kadayawan sang Ginoo, kag hindi man ini perpekto, super rich o kon super famous, apang para sa iya ang kasikatan kag kwarta ang temporaryo lamang. Mas importante suno diri amo ang respeto sang iya mga kaupdanan sa sulod kag sagwa sang showbiz. Gani wala sang problema kung wala ini sang movie o kon project kag mas maayo kung sa iba na lamang igahatag ang role. Ginlakip ni Ronnie sa post ang litrato sini nga naka-topless sa pool, kag ginsulat nga tubtob lamang diri ang iya pwede mapakita. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! 41 minutos sa nakaligal sa taknang alas 6 sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 44 días sa lang banwa na bilin at sa nga lawas sang Paskwa.
Inyo nabatian ang kabagusan nga pagapangalagad sang Bombo News and Views sa morning edition sa mga adlaw sa nga Biyernes petsa 11 sa bulan sa nga Nobyembre sa mga tig 2022. Standby na sa pagapangalagad sang Bombo Report second edition. Sa katapusan kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the second kag Bombo Erlin Bayonita para sa Bambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Sa aton nga Bombo News Analysis, ginbasa ni Bombo Daniel Acciones by Tigolo, Iloilo versus Bacolod. Ang pagkaprogresibo sa Iloilo hindi mahimutig. Kung sa syudad sang Bacolod ini ang ipaanggid, dako man abi nga pundo ang ginbubo ni Senador Drilon. Kung ikumparar sa mga pundo nga nagalabot sa aton. Pero apisar sinitanan, Bacolod ang nagatinguha man. Bisan pa paano may makita man nga kuswagan, natigayon man nga mapatahom ang dalan, ginkaayo ang mga tamburong, agud magulan, hindi kita mabahaan. Apang siningkaron lang daw kaangay nga kita ang ginpakahuyan. Sang syudad sang Iloilo, ila alkalde nagbuya sang tinaga nga makahang. Kay hindi niya kuno mabaton ang hambal ni Mayor Albi, Iloilo nalapawan na kuno naton ini. Gani yagin siling nga sa diin nga aspito na labawan. Kay sa bilog nga Western Visayas, sila man ang number 1. Basi kuno naglabaw sa pakusog sang hangin. Daw kaangay nga mahangin ang Bacolod noon kung siya ang magsiling. Bagay nga wala ginpatulan ni Mayor Albi. Sa social media, nagpagwas ang statement para diri. Mayor Triñas iya gindayaw kay idol niya kuno ini. Sa kaubinon kag sa kagwapuhon lang sang mayor naglabaw basi. Kumayara mabaskog nga hangin nga nagadapya, ina ang padulong sa emirswagon nga ekonomiya. Amo lang ini ang payag sang aton alkalde kag ang payag ni Triñas nagkambyo sang hinali. Ang ini nga pangunahuna nga pananawan ginpadala ni Erwin Trinidad sang barangay Sumag, Bacolod City. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk. 12 minutos sa nabilin, antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombo Report 2nd edition nadlaw sang Biyernes petsa 11 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2022. Ikadwa na ning adlaw sang Biyernes ka-11 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga maginakaupo ang walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pugda na kita asala sa 7 nga takna sa mga aga sa dalong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod, kalakipan na sa may probinsya sa Negros Occidental. Arestado isa ka aswang 52 anyos ang lalaki sa ginabatikan nga drug bypass operation kaga sa mga manakuan sang armas dira sa may syudad sa Talisay. Dugang pagid nga mga wanted person sa aton nga kasuguan ang ginpangaresto sa mga kapolisan sa pila ka mga LGU diri sa Negros Occidental. Detalye sa ni Banwa Balikanta diri sa Bombo Report 2nd edition. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw, magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho suno sa pagtuon. Sa Shata Saga, pabalikan na sa nga pagpangalaga diri sa Bombo Report sa second edition. May ginhanda na sa mga kaso ang ato ni mga otoridad batok diri sa isa ka 52 anyos nga persona nga naaresto sa ginabatigay nga drug buy-bust operation. Ang problema nato na sa illegal drugs wa giniga puas. Kada adlaw mayroon sa mga nagakaladakpan and pila man nagkagramo sa suspected na shabu ang ma-recover sa ato ng mga otoridad Banwa. Ining dadakpan na dra sa maya syudad sa Talisay nakuhaan na pa sa armas lutang. That is why nga duwa ni kakaso ang yang ato bangon ang paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 and violation sa Comprehensive Law on Firearms and Ammunition sa Regulation. Mga detalye sa Piyakalinya, Bombo Carla may defensor. Sa report, kamin. Yes, Bombo Arlene, 52 anyos sa inisyagi patigayunan sa buy-bust operation na Bombo Arlene sa armas. Kaga inisya nakuhaan sa caliber 45 pistol, 1911 model, amo ini ang buy-bust item Bombo Arlene. Nakuhaan man siya sa isa ka magazine, 5 ka live ammunition sa caliber 45 kagang buy-bust money. So nakuhaan man siya sa 2 ka original nga 1,000 peso bill, kag mayara sa 13 ka photocopied 1,000 peso bill as a bodled money. Bombo Arlene sa subong ari na ini siya sa kustudiya sa kapulisan sa Talisay City Police Station for proper disposition. So ini siya Bombo Arlene magapangatubang sa kaso nga RA 10591. So Bombo Arlene buy-bust operation kali sa armas. Sa armas Bombo Arlene. Okay. Sige. Yes, Bombo Arlene, samtang na top 3 most wanted persons sa Kabangkalan City Police Station level ang ginserbihan sang warrant of arrest sa Sitio Busay, Barangay Galicia, Ilog, Negros Occidental. Ang suspetsado diri among kilala kay Oscar Fernandez Jr. 22 anyos, kag residente sa Purok Fabrika, Barangay Kamansi, Kabangkalan City, Negros Occidental. So ini siya Bombo Arlene tigayon gid ni siya nga nadakpan upod man sa second PMFC sang Negros Occidental Police Provincial Office kag sang Ilog Municipal Police Station kag ti elemento man ini sang Kabangkalan City Police Station. Ini siya nagapangatubang sa kaso nga statutory rape kag Bombo Arlene gin pirmahan ini kag gin-issue ni Honorable Rodney Zamora Magbanwa sang Kabangkalan City Bombo Arlene. Kag ini siya wala sang ginrekomendar nga piyansa Bombo Arlene. Sa subong ari na ini siya sa Kabangkalan City Police Station for proper disposition. Kumusta subong Bombo Carl, damo na mga POJ gabiyahe? Yes, Bombo Arlene, na makita naton diri sa especially diri sa downtown area, makita naton nga madamo na gid sa mga POJ nga nagabiyahe, nagalibot diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Arlene, pero wala pa kitaya sa may masiplatan nga mga modernized jeep no nga biyahe subong nga aga Bombo Arlene. Although laban na sa ila daw medyo adlaw na giman mo no nagabiyahe. Yes, so Bombo Arlene usually kasiplatan ini sila naton mga before 6 o na 7 Bombo Arlene no, at kagainaging padulungan man naton ang isa sa mga grahian no sa mga modernized jeep diri sa syudad sa Bacolod. Sirado pa ini sila kumbaga Bombo Arlene adlaw na ini sila nagagwa kag nagalibot diri sa syudad sa Bacolod. Siguro Bombo Arlene kung mag-modernize nagid tanan-tanan siguro mga 4 AM makagwa naman ina sila Bombo Arlene. Wala pa nag-high sharing adlaw no, nagaguom mo Bombo Carl. Mo gani Bombo Arlene do na medyo pa subong nga aton sini nga kalangitan do part na gulugalom Bombo Arlene. So kabay pa nga mag-init lang kay tiyang ibang din naton yung kauturan do ka perwisyo gini sila kung mag-ulan. So panigurado na lang gid sa mga motorista raincoat, sa mga nagalakati payong gid Bombo Arlene. Katawahay pa subongo. Pero mga estudyante ni ari na sila sa kwarto nila, classroom. For sure, ang iban ara na ni sa mga eskwelahan Bombo Arlene no, ay ti manog alas 7 na 7:30 ang
sugod sa mga klase, panigurado ang mga estudyante ari na inisle sa ila sini nga mga tagsa-tagsa ka mga classrooms Bomborly. Sige. Bombo Carl, thank you, Ged. Bomborly na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. Wala man sa low pressure area, wala man sa weather disturbance sa buong Biyernes sa Banwa. Ang intertropical convergence zone galing man nagadala sa mga magalumo ng kawaan. Mayroon sang pagpulupanaliti kay nasang kagahon na nagpanaliti. So mayugid ako na magwa, mayra kalo. Para preparado kay kuna kaysa kamay-gamay lang na wala na kalang blanda hindi kay balaanad nagasip-on na dayon. Subong man meron sa mga pagkilat kag pagpanagoba sa pila ka parte sa Mindanao kag Palawan. Ang Mindanao, Eastern Visayas ug Palawan sa mga Biyernes mag-eksperyensya sa magalumon nga kawaan nga mayara sang pagpulupanaliti dala ini sang intertropical convergence zone nga mayara man sang posibilidad nga magluntad ang flash flood kaga subong man landslide sa tion nga magatayuyon ang pagatupa sang ulan. Kita diri sa Visayas, including Metro Manila, nag-eksperyensya man sa buong Biyernes. Sa kasarangan o kung nagagom-goom, kita ninyo kayo natin, wala pa sang hindi pa natin makita si Haring Adlaw. And may raman sang isolated rain showers or thunderstorms. Dala ini sang localized thunderstorms nga posible ang pagaluntad sa mga pagbaha kag pagdanaw-danaw lang gid sa palibot o kung landslide sa tion nga magaluntad ang severe thunderstorms. 2 minutos na nabilin antes ang alas 7 sa aga. Standby ka mo, magasulod na ang Bonbon News Center Makati para sa Bonbon Network News. Bombo Radio. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Nobyembre 11 taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 44 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa atin pong sports balitang Gilas Pilipinas, gumana itong depensa kaya tinalo ang Jordan sa score na 74-66 sa 5th window ng 2022 FIBA World Cup qualifiers. Siyam na event naman dadaluhan ng Pangulong Marcos Jr. sa Cambodia ngayong araw. Ang bansang Vietnam, mahalaga raw partner ng Pilipinas pagdating sa rice imports at para masigurang food security. Ayon yan sa Pangulong Marcos. Agresibong housing program ng administrasyon ibinahagi ni Pangulong Marcos Jr. sa mga leader at negosyante sa Cambodia. Sa iba pang mga balita, itong pinagsamang panukalang batas para bumuo ng evacuation centers sa bawat probinsya, syudad at munisipalidad, aprobado na raw sa House panel. Ang Bureau of Corrections naman nais putulin ang komunikasyon o communication lines sa bilibid sa susunod na 30 araw, ayon yan kay Justice Secretary Remulla.
Tapos namang lumutang itong suspendidong Bureau of Corrections Chief, itong mga balitang pwede raw gawin itong dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantaga na state witness. Sinabi po ng DOJ na hindi pwedeng mangyari. Nasa 4 namang puganting banyagang sangkot sa mga serious crimes sa kanilang mga bansa nakatakdang ipa-deport ng Bureau of Immigration. Matapos itong pagbagsak naman ng isang tulay sa Pangasinan, tulay na matatagpuan sa Aguilar na kitaan ng butas, kaya mga malalaking sasakyan pinagbawalan mo ng dumaan dito. Sa international news naman, President Biden at si Chinese President Xi Jinping nakatakdang magkita ng personal. Samantala, US House Democratic Leadership election naman gaganapin sa katapusan ng Nobyembre. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nasa 10 aktibidad ang nakatakdang daluhan ngayong araw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ASEAN Summit 2022. Kabilang na dito ang pagdalo ng Pangulo dakong alas 8 ngayong umaga sa opening ceremony ng 40th at 41st ASEAN Summits. Dakong alas 8:30 ng umaga naman ay dadalo ito sa photo exhibition kaugnay ng kontribusyon ng Cambodia sa Southeast Association of Southeast Asian Nations. May coffee break para sa mga leaders at mga ministers maging ng ASEAN dakong alas 8:40 ng umaga. Alas 8:50 naman ay dadalo ito sa 40th ASEAN Summit sa plenary session. Habang susunod event ng Pangulo ay dakong alas 10:30 na isasagawa naman sa itong 41st at ASEAN Summit sa retreat session. Sa hapon, dakong alas 12:45 ng katanghalian ay dadala ito sa lunch for leaders, ministers at ASEAN. Mayroon din siyang dadaluhang 25th ASEAN-China Summit. Dakong alas 2 ng hapon po yan. Itong 23rd ASEAN Republic of Korea Summit ay isasagawa naman dakong alas 3 sa 20 ng hapon. Habang ang huli nitong event, alas 4:40 ay itong ASEAN United Nations Summit. Samantala, nangako naman ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na patuloy ang pakikipag-ugnayan nito sa leader ng Vietnam na sinasabi niyang mahalagang partner para masiguro ang food security sa bansa. Ito ang naging pahayag ng Pangulong Marcos Jr. sa bilateral meeting kasama ang Vietnamese Prime Minister na si Pham Minh Chinh sa sidelines ng 40th at 41st na Association of Southeast Asian Nation o ASEAN Summit at ng related summit sa Phnom Penh, Cambodia. Ayon pa sa Pangulong Marcos Jr., ang Vietnam ay mayroong 90% sa rice imports ng Pilipinas. Sinabi rin ng Pangulo kay Chin na looking forward ito sa pakikipagtrabaho sa Vietnam at magkaroon ng mas marami pang engagement para sa pagpapaganda pa ng relasyon sa agrikultura at iba pang mga areas gaya ng trade, investment, defense at maritime security. Welcome din sa Pangulong Marcos ang pagtaas ng total trade sa pagitan niya ng Pilipinas at Vietnam, pero ipinunto rin nito ang ilan pang mga trade imbalance sa pagitan ng dalawang bansa. Nagpahayag din ito ng pag-asa na ang Vietnam ay tutulong sa Pilipinas sa paglutas sa ganitong mga problema. Kung maalala, muling in-establish nga ng Pilipinas ang Philippine Trade and Investment Center sa Ho Chi Minh. Dahil dito, asahan daw na sa pamamagitan ng naturang center ay mapapalakas pa ang economic relation ng Pilipinas at Vietnam. Binigyan din ng Marcos administration ng patuloy na dialogo sa naturang bansa ay magiging beneficial, kabilang na ang intelligence at strategies at ang pamamahagi pa ng mga impormasyon para sa maritime concerns. Sa panig naman ni China ay nagpahayag ito ng kanyang kagustuhang makatrabaho ang Pilipinas para masolusyonan ang maritime issues, partikular na ang illegal fishing at balancing trade. Ipinunto rin nito ang kahalagahan ng mga bagong approaches para sa pagtugon sa mga kasalukuyang pagsubok at nananawagan sa pagsunod sa Declaration on the Conduct of Parties sa West Philippine Sea. Samantala, pinuri rin ng Vietnamese leader si Pangulong Marcos Jr. dahil sa epektibong tugon ng Pilipinas sa coronavirus disease 2019 at ang pagpapabot sa isa sa mga pinakamataas na gross domestic product growth rates sa buong Asia.
Kung maalala, dahil sa pagluluwag na rin ng bansa sa mga quarantine protocols, ay nakapagtala ang ating bansa ng GDP o Gross Domestic Product ng 7.6% sa kabila yan ng mataas na inflation environment ayon na rin sa Philippine Statistics Authority. Inihayag naman po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga nakapulong nitong business leaders sa Cambodia ang agresibong housing program ng kanyang administrasyon. Sa kanyang pagkikipag-usap sa mga negosyante na banggit ng Pangulo na may backlog o kulang na 6 million units ng pabahay para sa mga Pilipino. Kaya naman, porsigido anya ang kanyang administrasyon na matugunan ang problemang ito. Aminado ang Pangulo na ambisyoso ang bilang na ito, subalit kailangan anya nilang gawin ang lahat para makapagpatayo ng 1 milyong bahay kada taon. Katwiran ng Pangulo, mas lumalaki ang problema at nagkakasangga o sanga-sanga pa kung walang disenteng bahay na matitirhan ang mga tao. Paliwanag pa ng punong ehekutibo sa mga business leaders, hindi lamang basta bahay ito kundi dapat komunidad ang kanyang maipagawa na mayroong eskwelahan. Hindi rin malayo sa lugar ng trabaho itong mga titira rito, accessible sa pampublikong transportasyon, may palengke at simbahan. Kung hindi anya, hindi rin ito praktikal na matirhan. Sa huling update ng Housing Agency, nasimulan nila ang konstruksyon ng ilan pang pabahay sa iba't ibang lugar na dito sa Pilipinas. Ibig sabihin, nalagdaan na itong Memoranda of Agreement sa pagitan ng mga lokal na pamahalaan para sa naturang proyekto. Nakatakda ring magpalabas si Pangulong Marcos ng executive order para tukuyin kung alin-aling mga lupain ng gobyerno ang nakatenga lamang at pwedeng gamitin sa pagpapatayo ng mga bahay. Samantala, inatasan na raw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Kamara na aralin ng posibleng pag-alis sa Value-Added Tax VAT sa ilang public utilities tulad na lamang ng kuryente. Ito ang tugon ni House Committee on Ways and Means Chairperson Joey Salceda nang matanong ng media kung ano ang reaksyon nito sa inihaing panukala ng Makabayan Bloc para alisin ang 12% VAT sa system loss ng kuryente, electric at water bills, pati na rin sa toll fees. Ayon pa sa mambabatas, sinimulan na nila ang pag-aaral sa VAT removal matapos na iparating ng Pangulo ang mensahe sa pamamagitan niya ng Intermediaries Secretary noong pangbuwan ng Oktubre. Isa niya ito sa nakikitang relief o kaluwagan na maaaring ipatupad para sa mga consumer. Paliwanag pa ng House Tax Chief na sakaling ituloy ang pag-alis sa VAT ay posibleng itaas nila ang franchise tax ng utility companies, partikular na sa tubig. Hindi na nagbigay pa ng ibang detalye sa Salceda ukol sa kautusan ng Presidente, pero sinabi nito na nakapagsumiti na siya ng rekomendasyon sa Office of the President. Samantala, mga kabombo, Castor Nation, sigurista ang mga nanay, kaya for their anak, game sila sa mga tulong sa Health Plus, proper diet at exercise. Ang Cherry Fort Tangkad Sagad ay may CGF, taurine, and lysine. Ang CGF ay tulong sa height, taurine tulong sa eyesight, at ang lysine tulong sa katawan. May Cherry Fort Drops for babies, Syrup for kids at PGM for teens. Cherry Fort Tangkad Sagad, available in leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Cherry Fort ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, yung pinagsamang panukalang batas para bumuraw ng evacuation centers sa bawat probinsya, syudad, maging sa mga municipalities, aprobado na ng House Panel. May buong detalye dyan si Bombo Annalise Soberano. Lusot na sa House Subcommittee on Disaster Preparedness ang panukalang batas na layong magtayo ng mga evacuation centers sa bawat probinsya, syudad at municipalities. Paglalaanan din ito ng pondo ng pamahalaan. Ang pagdinig ay pinangunahan kahapon ni Representative Zia Alonto Adyong ng 1st District ng Lanao del Sur. Si Speaker Martin Romualdez ang siyang principal author ng House Bill No. 16 kasama si Tingog Party List Representative Yeda Marie Romualdez at Congressman Jude Asidre. Ang subcommittee ay nasa ilalim ng jurisdiction ng House Committee on Disaster Resilience. Ayon kay Representative Adyong, layon ng nasabing pagdinig na magsagawa ng paunang deliberasyon
sa 26 na mga panukala na isinusulong sa Kamara. Pinagsama-sama ang nasa 26 na panukalang batas para bumuo ng substitute bill. Sinabi ni Agyong na ang House Bill 16 na isa sa priority measures ni Speaker Romualdez. Inihayag din ng mambabatas na mayroon ng kahalintulad na panukala na inaprubahan sa third and final reading niya sa mga nagdaang kongreso. Pero batay naman sa explanatory note ng House Bill 16 ng may akda, mahalaga ang pagtatayo ng mga evacuation centers sa 1,488 municipalities, 146 cities sa buong bansa na siyang magiging permanenteng lugar para sa maglikas nating mga kababayan sa panahon ng kalamidad, natural man o man-made disasters. Layon din ng House Bill 16 na magtayo ng standard-based evacuation centers nang sa gayon ma-decongest ang mga temporary evacuation centers ngayon, lalo na ang mga paaralang pampubliko na ginagamit at itong mga private facilities. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Zia Alonto Adyong at ni Director Mahar Lagmay. Particularly about the hazard maps to be used for evacuation centers, especially that we have climate change problems as well that are worse than the hazards that we have experienced. So we would like to reiterate the fact, the presentation given, that we need to project hazards that are bigger than the historical record. Yeah, in consolidation with the other 25, because Congresswoman Registro would like to deliver her sponsorship speech on her bill. So on the 25, so there was a motion, hearing no objection, the motion is approved. Yan ang naging pahayag ni na Representative Adyong at ni Director Mahar Lagmay. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Inahiya po ng Gilas Pilipinas sa kanilang home court ang bansang Jordan sa score na 74-66 sa ikalimang window ng 2022 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Hawak ng Jordan ang kalamangan sa pagtatapos ng first half sa score na 41-37 hanggang mabaliktad ito ng National Basketball Team ng bansa. Umabot pa sa 8 puntos ang lamang ng Jordan hanggang naipagana ng Gilas itong kanilang depensa at nakuha ang kalamangan 58-51 sa pagtatapos ng third quarter. Pagpasok ng last quarter ay napanatili ng Gilas ang momentum kung saan umabot sa 13 ang lamang nila at ni minsan ay hindi na nakalamang pa ang bansang Jordan. Nangula sa panalo ng Gilas Pilipinas si Kai Soto, itong higanteng player ng Pilipinas na mayroong 16 points habang mayroong 13 points naman si Ray Parks, 11 puntos kay CJ Perez at 8 points, 13 rebounds at 8 assist naman ang ginawa ni Scottie Thompson. Mayroon ng 4 na panalo at 3 talo ang Gilas habang ang Jordan Falcons sa mayroong 3 panalo at 4 na talo. Susunod naman na makakaharap ng Gilas Pilipinas ang Saudi Arabia sa araw po yan ng Lunes. Samantala, nasa 30 government agencies at mga opisina sa ngayon ang itinuturing na aprobado na ang pondo para sa proposed 2023 budget. Ito ay matapos na hindi na questionin ng ilang senador ang kanilang mga pondo para sa susunod na taon. Ayon kay Senate Majority Leader Joel Villanueva, wala umanong senador ang nag-interpellate sa budget ng mga sumusunod na mga ahensya. Ligtas dito ang Commission on Human Rights Violations Victims Memorial Commission, Dangerous Drugs Board, Mindanao Development Authority, Movie and Television Review and Classification Board, National Historical Commission of the Philippines, National Intelligence Coordinating Agency, National Library of the Philippines, National Archives of the Philippines at Philippine Competition Commission. Kabilang paborito itong Presidential Legislative Liaison Office, ang Credit Information Corporation, Cultural Center of the Philippines, Inter-Country Adoption Board, National Council on Disability Affairs, itong Presidential Commission for Urban Poor, Advanced Science and Technology Institute, Food and Nutrition Research Institute, Industrial Technology Development,
Institute, itong Metals Industry Research and Development Center. Kasama din dyan ang National Academy of Science and Technology, National Research Council of the Philippines, Philippine Health Council for Research and Development, Philippine Institute of Volcanology and Seismology at Philippine Science High School Science Education Institute, Science and Technology Information Institute, Philippines Institute for Traditional and Alternative Healthcare, National Commission on Muslim Filipinos, Philippine Public Safety College, Intramuros Administration, National Parks Development Committee at gayon din ang Philippine Commission on Sports Scuba Diving. Kahapon po nang aprubahan ng Senado itong proposed 2023 budget para naman sa Office of the President at Department of Justice. Noong Miyerkules, nang simula ng Senado ang kanilang plenary debates sa panukalang 2023 budget na nagkakahalaga ng 5.2 trillion pesos. Plano ng mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso na ipresenta ay itong aprobadong pondo kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ikalawang linggo ng Disyembre. Inaasahan naman ng mga mambabatas na pipirmahan ng Pangulong Marcos para maging ganap na batas itong panukala bago po magpasko. Samantala, plano raw ngayon ng Department of Justice na pansamantalang putulin ng komunikasyon sa loob ng New Bilibid Prison o NBP. Sinabi din ng Justice Department Secretary Jesus Crispin Remulla na ikinukonsidera raw kasi ng Bureau of Corrections na putulin ang lahat ng communication lines sa lahat ng New Bilibid Prison sa susunod na 30 araw. Binigyang diin din ng Justice Secretary na ang lahat ng correction institutions sa buong mundo ay bawal daw talaga ang telepono. Anya, sa Pilipinas lamang nakakalusot ang mga cellphones sa loob ng mga piitan. Kaya ngayon, mayroon daw silang tinatrabaho na mga bagong namumuno sa Bureau of Corrections tungkol dito. Una rito ay na-recover nga ang mga computer, wifi hotspots at telepono sa loob ng National Penitentiary. Iniuugnay naman ngayon sa investigasyon sa pagpatay sa broadcast journalist na si Percy Lapid sa communications sa loob ng piitan dahil sa mga transaction gamit ang Facebook Messenger. Ang Bureau of Corrections ay naging sentro nga ng kontrobersiya dahil nakaladkad ito sa mga testimonya ng mga bilanggo mula sa New Bilibid Prison dahil sa pagpatay kay Lapid. Itong nakaraan naman, nagpresenta ang Bureau of Corrections ng mga assorted na kontrabando na kanilang nakuha sa loob ng pambansang piitan, kabilang na dyan ang kutsilyo, baril, cellphones, drugs at nasa 7,000 mahigit na mga beer. Anumang oras naman ay isa sa publiko na raw ng Department of Justice ang pangalan ng mga bangkay ng mga inmates na namatay sa loob ng New Bilibid Prison na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nakukuha ng mga kaanak ng mga namatay na bilanggo. Ang naturang mga bangkay ay kasalukuyan pa rin nasa Eastern Funeral Homes. Sinabi po ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hawak na raw niya itong listahan ng mga inmate na namatay at nananatili pa rin sa naturang funeral homes. Magbibigay daw ito ng instructions sa kanyang staff bago tumulak sa Geneva, Switzerland ngayong araw para dumalos sa United Nations Human Rights Council Periodic Review. Sa ngayon, nasa 176 na bangkay ng mga inmate ang nasa Eastern Funeral Homes. Ito lamang po yung nag-iisang accredited na funeral home ng Bureau of Corrections sa Muntinlupa City sa Alabang. Mula pa yan noong December 2021. Susupukan din umano nilang kumontak sa kaanak ng pamilya ng mga namatay na mga inmates. Una rito, sinabi po ni Remulla na siyam daw sa mga hindi nakuhang bangkay ang inilibing na kaya't mayroon na lamang naiwan na 167. Ililipat daw ito sa University of the Philippines College of Medicine. Sinabi rin ni Remulla na bibisita raw ang forensic pathologist na si Dr. Raquel Fortun sa naturang establishment kasama ang DOJ staff para i-check ang status ng mga bangkay. Para naman kay Remulla, irregular daw itong maraming mga bangkay na nanggaling lamang sa iisang piitan. Samantala, sa karagdagang balita, yung kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas o KBP umaasang tutugunan ng pamahalaan ang mga suliranin at usapin na may kaugnayan yan sa industriya ng pamamahayag sa Pilipinas. May detalye pa si Bombo Marlene Padiernos.
Umaasa ngayon ang kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas o KBP na matutugunan ng pamahalaan ang iba't ibang mga usapin at suliranin na may kaugnayan sa industriya ng pamamahayag sa Pilipinas. Ito ay sa gitna ng patuloy na paglawak ng mundo ng media na nagiging dahilan paminsan ng umunoy pagkalat ng fake news at disinformation, gayon din ng iba't ibang suliraning kinakaharap ng ilang broadcasting firms sa bansa. Sa ginanap na 48 top-level management conference sa Tagaytay City ay sinabi ng Pangulo ng Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas na si Bombo Herman Basbanio na magpapatuloy sila sa pakikipagtulungan sa gobyerno upang makamit ang reformang hinahangad para sa pagpapanatili ng katatagan ng broadcast media industry. Narito pa ang dagdag na pahayag ni Bombo Herman Basbanio, ang Pangulo ng KBP. We will continue to work with government to achieve whatever reforms are necessary and to help maintain stability within the industry. One of the things we need to prioritize is the resolution of long-standing regulatory issues. The problem of illegal stations is still unresolved. New issues have come up with NTC's memorandum orders on commercial transactions and block time agreements. We had a dialogue with NTC sometime before this TLMC to air our concerns on these matters. Hopefully, these concerns can be addressed under the new NTC administration. We will continue to work with Congress to help our members who are seeking renewal of their franchises, as we have done so in the past. We have established a good working relationship with the 18th Congress in this regard. Following our meeting last month with the new chairman of the House Committee on Franchises, Congressman Gus Tambunting, this good working relationship will continue under the present Congress. But this is only part of our job with Congress. In addition to the renewal of expiring franchises of our members, we also have to make sure that the interests of our members are fully represented in deliberations on bills affecting the industry. Sa kabilang banda naman ay inamin din ni Senator Grace Poe, ang chairman ng Senate Committee on Public Services, na imposible talagang masugpo ang agad ang pagkalat ng fake news. Ito ang dahilan kung bakit mahalagaan niya na mapalakas pa ang paggamit ng traditional media. Pakinggan pa natin ang bahagi ng naging pahayag ni Senator Grace Poe. Alam mo, gusto man natin pigilin lahat ng fake news. Imposible yan. Kasi ngayon, lahat ng merong account sa YouTube o kaya sa Facebook, kung anong gusto nilang sabihin minsan, kahit hindi naman nila sinaliksik ng tama, nasasabi nila. Kaya importante, bagamat meron tayong new media, dapat patuloy pa rin palakasin ang traditional media. Kasi yung sa traditional media, halimbawa, radio station, TV station, meron kayong desk, research desk, meron kayong editorial desk na tinitignan bago sabihin sa TV, bago basahin sa radyo, sigurado ba kayo, chinek nyo to, tama ito, ganyan. May pananagutan. Ang mahirap, yung wala kang pinananagutan, 'di ba? Dahil kung ano na lang ang naisip mo, yun ang sasabihin mo minsan. Bilang isang kawani ng gobyerno, napakahalaga po para sa akin na mapagpatuloy ninyong inyong trabaho kasi napakahalaga na ang katotohanan ay ang manaig. Samantala, bigumang makadalo si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa naturang pagtitipon ay nandoon naman si Undersecretary Marlon Purificacion mula sa Office of the Press Secretary bilang kinatawan nito. Dito ay binahagi niya o binigyang diin niya sa ngalan na rin ni Office of the Press Secretary Officer in Charge Cheloy Garafil na nananatiling pinaka-prioridad ng pamahalaan ang pagkapakalat ng dekalidad na komunikasyon at impormasyon na mapagkakatiwalaan at maaasahan. Narito pa ang kanyang pahayag. We, at the Office of the Press Secretary, assure you that we are taking great measures to ensure quality communications and information dissemination. A credible and reliable communications is our topmost priority. We appreciate our President's engagement and are looking forward to future collaborations with our press, journalists, media workers, broadcasters, and most of all, KBP in engaging the citizenry and ensuring that every Filipino will benefit from a better tomorrow. Yan ang natinig ni Undersecretary Marlon Purificacion mula sa Office of the Press Secretary. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Todo paliwanag si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa pahayag nitong hindi pwedeng gawing state witness itong suspendidong si Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag kaugnay pa rin ng pagpatay sa mamahayag na si Percy Lapid. Ayon kay Remulla, malaki umanong bagay ang pagiging state witness at dapat ay least guilty ang isang individual. Ito raw ang isinasaalang-alang ngayon ng Department of Justice. Nagpapatuloy din umano ang investigasyon sa pagpatay kay Lapid at hindi raw fit si Bantag sa main criteria ng pagiging least guilty. O narito sinabi ni Remulla na mayroong mga bagong revelasyon ang susuporta sa findings na naglilink kay Bantag sa pagkamatay ni Lapid. Ang pahayag ni Remulla ay kasunod na rin ng naging pahayag ng kapatid ni Lapid na si Roy Mabasa na gawing state witness si Bantag kapag nais o desidido itong sabihin ang lahat ng kanyang nalalaman. Iginit naman ni Remulla kay Bantag ang kaligtasan nito at ang kanyang protected rights sa sandaling maisipan itong sumuko sa mga otoridad. Nakatakda na rin daw mag-issue ang DOJ ng subpoena sa dating Bucor Chief at required itong sumagot sa alegasyong ipinupukol laban sa kanya. Naniniwala rin po si Remulla na nasa bansa pa itong si Bantag. Kung malala, noong Lunes nang maghain ng dalawang magkahiwalay na murder complaints ang National Bureau of Investigation at Philippine National Police sa Department of Justice laban kay Bantag at iba pang isinasangkot sa krimen dahil na rin sa pagpatay ni Lapid maging itong sinasabing middleman na si Crisanto o si June Villamor. Kaugnay niyan, makakasama po natin itong counsel ng Mabasa family, si Attorney Danilo Pelagio. Magandang umaga, Attorney. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide po tayo. Magandang umaga sa inyo at sa inyong mga tagapakinig. Opo, una po sa lahat, Pelagio or Pelagio po, sir, itong inyong apelyado po? Tama yung unang banggit mo, unang sambit mo, Pelagio. Okay po. Oo, una sa lahat po, syempre maki-update kami, lalong-lalo na yung preliminary investigation. Ano na po pala itong nangyari dito sa preliminary investigation kaugnay dito sa pagkamatay ng broadcaster po, Attorney? Yes, unang-una, iyon ang dapat nating abangan. Mamayang alas 10, pagkakaroon ng third preliminary investigation hearing sa pagkamatay ni Percy Lapid at saka yung kay June Villamor. At ang bago ngayon ay yung DOJ ay nagtatagna ng 3-member prosecution panel. Dati isa lang yung state prosecutor na nag-handle ng preliminary investigation, pero ngayon may tatlo ng state prosecutors na mag-handle nitong preliminary investigation. At mamayang mga 10 or 10:30 ay inaasahan natin na magpa-file or mag-i-issue na yung counsel ni Bacoto ng kanyang counter affidavit. Sana, kasi yan ang pangako niya nung last week. Opo, sa attorney, yung binuong 3-man panel, sa tingin niyo po ba malaking bagay ito para mapabilis itong pagresolba dito sa kaso ng pagpatay sa broadcaster? Malaking bagay yan at pwedeng ma-expedite yung pagresolba nito kasi maraming akusado. Unang, meron na tayong 4 na napailan na ng kaso. Meron pang 6 dito sa ugnay sa pagkamatay ni Percy Lapid. At meron pang 10 na mga akusado doon sa pagkamatay din ni June Villamor. So mas maganda yan, 3 silang magtatrabaho. Opo, dahil dumarami itong mga testigo, dumadami itong mga lumalabas ngayon. Sa tingin nyo, itong isasagawang preliminary investigation mamaya, last na po ba yan at masasubmit for a resolution na? O may susunod pa dahil sa dami na ng mga lumulutang na mga testigo, Attorney Pelagio? Sa aking tingin, hindi pa yan matatapos kasi kagaya nung sinabi rin ni Secretary Remulla, i-issue pa lang daw ng subpoena yung mga bagong kinasuhan. So magbibigay pa sila ng in the spirit of due process, magbibigyan pa sila ng pagkakataon marinig by filing their counter affidavits tungkol sa kasong ito. From there, pwede nang i-resolve yung case, yung kaso at makita kung meron probable cause na sampahan sila ng kaso sa korte. Attorney, ito lamang dahil itong
kapatid ng broadcaster si Roy Mabasa. Ang sabi niya ay kung pwedeng gawing state witness itong si dating Bucor Director Gerald Bantag, kung gusto niya para masabi niya yung kanyang saloobin at kung mayroon pang mas mataas na tao dito sa nasa likod ng pagpatay. Sa tingin niyo po ba pwedeng gawing state witness itong si dating Director ng Bucor na si Gerald Bantag, at sa tingin niyo po ba may mas mataas pang taong involved po dito sa naturang kaso? Okay. Unang-una, sa aking pananaw, hindi state witness si General Bantag, considering na he is now tagged as the most guilty, being the mastermind dito sa kasong ito. Medyo absurd naman na yung mastermind, itatag niya yung ibang mga sangkot. Malabo yan. Hindi pwede yan. Hindi yan sang-ayon sa ating rules on the state witnesses. So, pangalawa, yung tungkol sa tungkol sa pananaw namin, kung merong pang tao na mas mataas pa kay General Bantag, ay we are also dependent on the investigation conducted by the authorities. Although, we are not discounting the possibility. Still, we are not discounting the possibility. Apo, bago yung aking susunod na katanungan, ito ang aking partner si Bombo Everly. May katanungan din, Attorney Pelayo. Bombo Everly, go ahead. Yes, Attorney Pelayo, dito po sa more than 100 po na mga natukoy na persons of interest, may mga naabsuelto na po ba dito, Attorney? Yes, hindi naman natin masasabing naabsuelto kasi hindi pa naman sila na nakasuhan. Pero they were considered. And right now, tinitingnan pa yan, pero na-limit na lang nila sa palagay ko yung persons of interest related dito sa kasong ito. Okay. Attorney, sa ngayon po ba, kamusta na rin po yung sa kampo po ni kapatid po ng sa Mabasa family? Sa ngayon po ba, kamusta po yung kanilang security? Wala na rin po ba silang mga death threats na natatanggap po so far? The death threats persist, but and also the Mabasa family through Roy Mabasa is appreciative of the offer of security by the police and the NBI. Appreciated nilang maigi yan. Pero sa ngayon, hindi pa nila ma-address o matukoy itong issue on security kasi hindi naman basta-basta nilang pwedeng tanggapin yung security. Kailangan ma-screen din nila yung security kasi hindi natin ngayon alam kung sino talaga ang kalaban nila. And so far sa ngayon, they are being protected by some religious groups. Attorney, dahil ito nga sinasabing nandito pa sa Pilipinas, naniniwala silang nandito pa sa Pilipinas itong si dating Bucor Director General o suspendidong Bucor Director General na si Gerald Bantag. Sa inyo po ba, hindi nakikipag-ugnayan or wala pa bang paabiso or hindi nagpaparamdam sa inyo itong si Bantag po, Attorney Pelayo? Wala, no indication of any attempt to contact us. Okay po. So, patungo na ba kayo doon sa Department of Justice ngayon na attorney para sa isasagawang preliminary investigation po mamaya? Yes, I'm supposed to go there, kaya lang may hearing ako ngayon dito. Kaya magpapadala lang kami ng representative doon. Anyway, may instruction naman kami na kung ano man ang mga papeles na i-submit mamaya, mag-furnish naman kami as a representative of the Mabasa family. Okay po, Attorney. Maliban na lamang po, kapag mayroon pa kayong karagdagang impormasyon or may karagdagan pa kayong sasabihin, lalong-lalo na dito sa mga suspect, yung mga nagtatago at hanggang sa ngayon, hindi pa nakikipag-coordinate, kaugnay pa rin dito sa investigasyon ng pagkamatay ng broadcaster. Go ahead po. Well, ang masasabi ko lang, and I'm very hopeful na mag-cooperate na si Bacoto na represented ngayon ng isang lawyer na kakilala ko rin. Sana mabigyan siya maisiwalat na rin niya yung kanyang participation sa kasong ito. Yan lang naman.
Okay, with that, maraming salamat po. Attorney, napatigil pa yata kayo dyan sa kalsada para sa interview na ito. Maraming salamat. Tama, thank you very much. Okay, yan po ang counsel ng Mabasa family, itong si Attorney Danilo Pelahio. Samantala po, itong pangunahing mass transit sa National Capital Region, wala raw ipatutupad na extension sa operasyon ngayong Pasko at ito nga si Bucor Director Chief Gerald Bantag ay sinasabing gagawing state witness pero hindi raw ito payag ang Department of Justice. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ilinaw po ng Department of Education na hindi pinagbabawalan ang mga guro na gumamit ng social media. Ginawa po ni Department of Education spokesman Attorney Michael Powa ang naturang paglilinaw sa gitna pa rin ang kontrobersiya po na naglutangan sa inilabas na Department Order number 49. Ayon kay Attorney Powa na sa naturang Department Order, ang mga guro ay hinihimok na iwasan na i-follow ang kanilang mga estudyante at panatilihin itong professionalism. Sinabi rin ng Department of Education official sa pagkikipagpulong kasama ang mga opisyal ng DepEd sa Tacloban na magkaroon ng puwang sa pagitan ng mga guro at mga mag-aaral dahil sa oras na ma-overboard ito ay magre-resulta ito sa maraming problema. Una rito sa ilalim ng Department of Order number 49, ang mga department personnel ay dapat na iwasang magkaroon ng relasyon, interaction, komunikasyon, kabilang na itong pag-follow sa social media sa mga mag-aaral sa labas ng school setting, maliban kung sila ay magkakamag-anak. Ipinaliwanag din ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na layunin lamang ng naturang Department Order na iwasan itong biases sa bahagi po ng mga guro at maiwasan din itong criminal incidents na mangyayari. Sinabi din ni Attorney Powa na sa nakalipas na sexual abuses incidents sangkot itong mga guro at mag-aaral. Ginagamit po yan sa private messages bilang ebidensya. At ito ang nais ng ahensya na maiwasang mangyari. Sa kabilang dako po, sinabi din ni Powa na maaring maging friends pa rin sa social media at gumawa ng group chats. Subalit kailangan istriktong matalakay muna ang school-related matters. Samantala, inanunsyo naman ng iba't ibang mass transit sa Metro Manila na wala silang ipatutupad na extended operating hours ngayong Kapaskuhan. Ayon niyan sa Department of Transportation, kasunod naman ng inaasahang pagdagsa ng mga tao sa lansangan dahil sa Christmas rush. Batay sa abiso sa kanila ng pamunuan ng Metro Rail Transit o MRT3, hindi sila mag-extend ng operasyon dahil may nakaschedule na maintenance activities tuwing gabi. Ayon naman sa pamunuan ng Light Rail Transit o LRT2, Hunyo pa lamang ng taong ito ay nag-extend na sila ng oras para ma-accommodate naman ang mga uuwing estudyante. Sa kasalukuyan, alas 4:40 ng umaga hanggang alas 10:16 ng gabi ang operasyon ng MRT3, habang mula alas 5 ng umaga hanggang alas 9:30 naman ng gabi ang operasyon ng LRT2. Bagamat walang abiso kung mag-extend din sila o hindi ng kanilang operasyon, kasalukuyan namang tumatakbo ang LRT Line 1 mula alas 4:30 ng umaga hanggang alas 9:30 po yan ng gabi. Nakapagtala naman itong Department of Health ng mahigit 1,000 kaso ng COVID-19 sa bansa sa ikalawang sunod na araw.
Ayon po sa Health Department, ang bagong kaso ng namatay dito pa rin sa virus ay 1,267 habang ang kabuang bilang po naman ng active cases ay 16,526. Maging itong active case tally ay tumaas din sa 16,526 mula po yan sa dating 15,989. Ang nationwide tally ngayon ay mahigit 4 na milyon. Pero ang bilang naman ng mga recoveries ay nasa 3.9 milyon matapos madagdagan ng 627. Pito naman itong naidagdag na namatay kaya ang death tally ay nasa 64,329. Samantala, kabilang sa mga rehiyon na mayroong pinakamaraming bilang pa rin ng kaso ng COVID sa nakalipas na 2 linggo, ang National Capital Region mayroong 2,925 cases. Sinundan ito ng Calabarzon na mayroong 1,716, ang Western Visayas na mayroong 1,332, ang Central Luzon na mayroong 992 at ang Davao Region na mayroong 919. Sa mga sandaling ito po ay tunguhin natin itong Quiapo Church dahil itong traslasyon. Ano na kayong update? Matutuloy kayong traslasyon sa susunod na taon. Nandyan po si Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, live tayo ngayon dito sa Quiapo Church kung saan itong simbahang ito ay isa sa pinakatanyag na simbahang Katoliko. Gayon din ang sentro ng itim na Nazareno. Ngayong ang chairman of service, saan ay papaliwanag niya ang kaugnay pa rin yan sa pagkakansela o yung pagpapaliban ng Traslasyon 2023 dito sa ating bansa. Brother Michael, magandang umaga po. Sir, maaaring ibang ipaliwanag sa amin kung bakit po ito kasing Traslasyon Brother Michael, paliwanag sa amin kung bakit po ngayon financial po ulit na milyong-milyong mga deboto ang nag-aabang po ng traslasyon. Yung pagkakansila naman, considera kasi sa pandemic, hindi pa rin kami normal, kaya patuloy pa rin na kumakapat. Palagyan natin itong linya po ni Bombo JC Galvez dyan pa rin sa Quiapo Church dahil itong traslasyon pala ay ipagpapaliban po sa susunod na taon at hindi pa rin matutuloy itong sinasabi na natin yung traslasyon na dinadaluhan ng milyon-milyon po yan ng mga deboto at nagtatagal yan ng hanggang 19 hours bago itong maibalik yung poong itim na Nazareno doon po sa Quiapo Church. At nagbabalik sa linya si Bombo JC Galvez. Bombo JC. Mamaya abangan natin itong update dyan pa rin sa traslasyon. Samantala, Bombo Everly. Asahan na sasalang pa ang ilang testigo sa susunod na pagdinig kaugnay ng drug possession case na kinasasangkutan ng anak ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na si Juanito Remulla III. Kasunod na rin ito ng pagtestigo ng dalawa pang chemist mula sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa ipinatawag na hearing ng Las Piñas City Court kaugnay sa naturang kaso. Maliban sa mga chemist, bitbit din ng PDEA representatives ang box kung saan isinilid ang kosh o high-grade marijuana na siyang ebidensya sa investigasyon. Dumalo naman ang nakababatang Remulla sa pagdinig ng Las Piñas Regional Trial Court Branch 197 sa pamamagitan niya ng video conference sa loob ng Las Piñas City Jail kung saan ito nakapiit sa ngayon. Pero ang kaniyang abogado naman ang naging representative nito sa korte. Si Remulla nga ay nahuli sa isinagawang controlled delivery operation ng PDEA ng Ninoy Aquino International Airport Interagency Drug Interdiction Task Group doon sa may barangay Talon, Dos Las Piñas doong Oktubre 11. Naghain naman ito ng not guilty plea sa drug possession charges noong nakalipas lamang na linggo. Naharap din si Remulla sa kasong importation of dangerous drugs at paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act. Ang dalawang reklamo ay parihong sumasalang sa preliminary investigation ng Pasay City Prosecutor's Office. Sa isinawagawa namang pagdinig noong Miyerkules ay hindi ito nagsumiti ng kanyang counter affidavit.
Samantala, nilinaw ng Philippine Space Agency itong PhilSA na mayroong namataang unidentified flying objects or yung UFO daw dito sa Pilipinas. Itong inihayag ng PhilSA sa pamamagitan ni Senator Francis Tolentino na siyang dumidepensa sa proposed budget ng ahensya para sa 2023 sa plenary deliberation sa Senado. Kasunod na rin ito ng pagtatanong ni Senate President Juan Miguel Zubiri kung repository din ng UFO phenomenons itong PhilSA. Nauna rin kasi anyang ibinunyag ng National Aeronautics Space Administration itong kanilang UFO records. Subalit sa pagkonsulta sa mga opisyal ng PhilSA na present din sa session hall ng Senado, sinabi ni Tolentino na sa mataas na kapulungan na wala pang natanggap na report na mga namataang UFO dito po sa Pilipinas. Pagbibiro naman ng senador ay posibleng natakot ang mga ito sa bagyo sa ating bansa. Matapos ang pagtatanong naman ng Senate President, idineklara ng kapulungan ang budget proposal ng PhilSA na submitted for consideration. Samantala, target naman daw mabuksan ang unang bahagi ng North Luzon Expressway South Luzon Expressway Connector bago magpasko. Ang naturang connector ay mag-uugnay yan sa Caloocan hanggang sa Spania sa lungsod ng Maynila. Ang connector project ang magdudugtong din sa NLEX Balintawak at SLEX Alabang. Kapag nabuksan na ito ay iikli na lamang sa 20 minuto imbes na sa mahigit 1 hanggang 2 oras ang biyahe mula yan sa Caloocan hanggang Alabang. Sinabi naman ni NLEX Corporation Project Manager Edward Castro, nagsagawa na sila ng traffic simulation at hindi gaanong maapektuhan ang daloy ng trapiko. Sa umaga, 3 lanes ang bukas sa Paligarda sa Maynila at Cubao sa Quezon City. Sa gabi, 2 lanes lang ang bubuksan. Isusunod naman sa buwan ng Pebrero sa susunod na taon ang pagbubukas ng ugnayan sa pagitan ng Espanya at Santa Mesa. Pero ang mga timeline na ito ay masusunod kung matutugunan ng Department of Public Works and Highways ang mga issue ng right-of-way sa kahabaan ng elevated expressway o ang mga matatamaang mga bahay at infrastruktura. Target naman na buksan ng DPWH ang buong NLEX SLEX connector bago matapos ang taong 2023. Ang Light Rail Transit Authority nangakong walang taas sa pasahe ngayong taon po yan at ang National Grid Corporation of the Philippines nakatakdang umapela sa Energy Regulatory Commission dahil sa ipinataw na multang 5 million pesos. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mayroong 8 playing venues sa 65 games ng 32 teams ang inihanda ng Qatar para sa FIFA World Cup na magsisimula sa susunod na linggo. Gaganapin ang unang laro sa Al Bayt Stadium habang ang final games ay sa Lusail Stadium. Kamakailan ay binuksan ang Lusail Stadium kung saan mayroong seating capacity ito na 80,000. Sa nasabing stadium, gaganapin ang 5 group matches, isang round of 16, isang quarter-final games, isang semifinals at final games. Ang Al Bayt Stadium naman na matatagpuan sa Al Khor ay merong seating capacity na 60,000 na ito ay binuksan noong nakaraang taon. Ang nasabing stadium, gaganapin doon ang 5 group matches kabilang ang opening match, isang round of 16, isang quarter-final at isang semi-final game. Ang Al Hanoub Stadium na matatagpuan sa Al Wakarab ay mayroong seating capacity na 40,000 na binuksan noong 2019.
Lalaroin dito ang 5 group matches at isang round of 16 habang ang Al Ahmad bin Ali Stadium na matatagpuan sa Al Rayyan ay binuksan noong 2020 na mayroong capacity na 40,000. Gaganapin dito ang 5 group matches, isang round of 16. Ang Khalifa International Stadium na matatagpuan sa Doha, Qatar na siyang pinakalumang stadium ay mayroong 40,000 seating capacity na ito ay binuksan pa mula noong 1976. Dito gaganapin ang 5 group matches, isang round of 16 at ang laban para sa 3rd place. Sa Doha rin makikita ang Educational City Stadium na binuksan noong 2020 na mayroong 40,000 seating capacity. Dito gaganapin ang 5 group matches, isang round of 16 at isang laro para sa quarterfinals. Binuksan noong nakaraang taon din ang Stadium 974 sa Doha na mayroong 40,000 seating capacity. Gaganapin dito ang 5 group matches at isang round of 16. Sa Doha din matatagpuan ang Al Tumama Stadium na binuksan noong 2021 na mayroong 40,000 seating capacity, mayroong 5 group matches na gaganapin dito, isang round of 16 at isang quarterfinal na laro ang matutunghayan sa nasabing stadium. Yan ang ating FIFA World Cup trivia sa oras na ito. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mang tiniyak ng Light Rail Transit Authority sa mga commuters na walang ipatutupad na fare adjustment sa Metro Manila train lines LRT1 at LRT2 ngayong taon. Good news po yan. Kasabay nito, pinasungalinan naman ng LRTA Administrator Hernando Cabrera ang mga lumabas na balitang mayroong namumuong fare hike sa buwan ng Disyembre. Anya, kapag mayroon mang plano na fare increase ay dadaan muna ito sa mahabang proseso at kailangang i-evaluate lahat ng factors. Sinabi din ni Cabrera na ang proposal para sa fare adjustments ay isa lamang exercise sa isinagawang annual corporate planning sa paghahanap ng mga ito ng daan para magkaroon ng augmentation ng gobyerno sa subsidiya sa public transport. Isa raw sa mga ipinanukala ay ang pagdaragdag ng 5 pesos sa kasalukuyang basic fare na 11 pesos at 1 peso and 50 centavos para naman sa karagdagang kilometro. Sa ngayon, nasa 30 pesos ang nagagastos ng LRT passenger sa isang railway line. Kapag wala raw ang subsidiya na ibinibigay ng pamahalaan ay malamang aabot pa yan sa 80 pesos hanggang 100 pesos ang madadagdag sa actual cost ng pamasahe. Ipinaliwanag din ni Cabrera na ang proseso para mapayagan ang pagpapataas ng pamasahe ay ang publication at pagdinig para sa fare hike na nangangailangan ng mahabang oras. Una nga rito ay nagbigay na rin ng direktiba sa LRTA si Transportation Secretary Jaime Bautista na huwag aprubahan ang anumang fare hikes basta't kaya pa ng train operators na bayaran ang operating costs. Ang pasahe sa LRT1, LRT2 at MRT3 ay hulingang nagkaroon ng increase noon pang taong 2015. Samantala, kung maalala nyo, may bumagsak po na tulay doon sa Pangasinan. Ngayon naman, mayroon ding tulay na nakitaan daw ng bitak dyan at hindi na pinapadaan yung mga bibigat na mga truck, mga sasakyan para sa seguridad din ng mga commuters. At may report ang Bombo Radio Dagupan. Isinara ang isang tulay na matatagpuan sa barangay Bokbok West sa bayan ng Aguilar dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ang kay Police Major Mark Ryan Taminaya, ang OIC Chief of Police ng Aguilar PNP, natuklasan ang butas sa mga barangay officials sa isang lane ng tulay na tinatayang nasa 1 meter diameter ang luwang ng butas. Ang tulay ay nagkokonekta sa bayan ng Aguilar at San Carlos City. Sinabi ni Taminaya na magsusumite ang Municipal Engineering Office ng Aguilar ng kanilang report sa probinsya para sa gagawing inspeksyon at dito malalaman kung tuluyang ipapasar ang tulay habang ito ay aayusin.
Dahil dito, pinayuhan ang lahat ng malalaking truck na wag munang dumaan sa nasabing tulaya at maghanap ng alternate road kung pupunta sa lungsod ng San Carlos at bayan ng mga Tarama. Nabatida na maraming dumadaang motorista sa tulay mula nang masira ang Wawa Bridge sa bayan naman ng Bayambang. Nagdadaan po dito araw-araw sa bridge na ito, yung bridge na Kiray Bridge na nagkukonekta ng Aguilar at San Carlos, na mag-ingat po tayo dito. Yung mga may malalaking truck na dumadaan dito, maghanap na lang po sila ng alternate road kung pupunta sila ng San Carlos o pupunta sila ng mga Terem at magpo-cross sila sa bridge na ito. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Justin Fantanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radyo Bombo! Bombo International News. Nakatakdang magkita ng personal si US President Joe Biden at Chinese President Xi Jinping sa araw ng Lunes. Kapwa kasi nagpahayag ang dalawang leader na dadalo sa G20 Summit sa Bali, Indonesia. Ayon kay White House Press Secretary Karine Jean-Pierre, natatalakayin ng dalawa ang pagsisikap para mapanatili at mapalalim ang linya ng komunikasyon ng bawat isa. Kasama rin tatalakayin nila ang ilang regional at global issues na napapalibot sa dalawang bansa. Magugunita ang nagkaroon ng tensyon ang Amerika at China matapos ang pagbisita sa Taiwan ni US Speaker of the House na si Nancy Pelosi. Itinuturing kasi ng China party na rin na parte na rin ito ng kanilang teritoryo mula noong magkaroon naman ng naturang tensyon. Samantala, isasagawa naman sa Nobyembre at 30 ang halalan para sa House Democratic Leadership. Kasunod ito sa espekulasyon na nanganganib ang pwesto ni House Speaker Nancy Pelosi base na rin sa resulta ng midterm elections. Gagawa ang halalan sa pamamagitan ng secret ballot gamit ang web-based applications. Base sa bilangan kasi ay hawak pa rin ng Republicans ang kalamangan sa ilang estado. Nauna nang sinabi ni Pelosi na pinag-iisipan na niyang mamahinga sa politika matapos na atakihin ang kanyang asawa sa loob ng bahay nila. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines ay katumbas ng 58 pesos at 19 centavos. Para sa ibang currencies naman ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 39 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 40 centavos, ang Saudi Arabian Rial 15 pesos at 44 centavos, habang ang euro 58 pesos at 15 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinarap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers.
glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Star Nation, mahilig ka ba magpunta sa mga isla? Alam nyo ba na mayroong tinatawag na Christmas Island? Matatagpuan ito sa Indian Ocean. Bagamat ito ay isang Australian territory, mas malapit ang Christmas Island sa karating nitong Indonesia. Kilala ito sa yamang dagat gaya ng red crabs, whale sharks, spectacular coral reef at meron ding mga seabirds. Pinangalanan ng isla na Christmas Island matapos madiskubre ni Captain William Minors ng British East India Company noong 1643 sa mismong araw ng Pasko. Sa ating Christmas countdown, 44 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 44 días sa banwa na bilin, antes ang adlaw sang Paskwa. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa takdang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa patunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Biyernes sa petsa 11 sa bulan sang Nobyembre sa montig 2022. Ikaduhang adlaw sang Biyernes sa ka-11 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po na walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pumunta kita sa Lasan Wave Media nga atak na sa mga aga. So dalawang sa inyo sa dalagkong mga balita lokal, mga balita national. Mga balita sa lawasang pungso sa mga balita sa batagas sa Ginampang, kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubig ko nga mangina sentro sa aton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional 6 Maya Statement angot sa ning pila ka mga sentimiento sa nga traditional jeepney drivers operators diri sa Bacolod angot sa Public Utility Vehicle Modernization Program nga ginapatuman sang Department of Transportation. Naibalwan naton na pila naman ka mga operators kag mga transport group ang nag-ako nga hindi gina mo na yakadamo ang willing nga magasulod sa kooperatiba bisara pa ginatagana sila sa nga duha ka semana nga ligwa para nga makabiyahe. Pero iga proseso gidapat ang ining pagpamiyembro kon pagasulod sa cooperative. I-check at na karon sa report ni Bombo Carla May Defensor. Sa iba na pang mga balita lokal, mga opisyal sa kagasabang mana sa mga pumuloyo, dara sa may barangay Mandalagan na subong, may pila naman ka mga tikang kasunod sa ning latest nga kaso sa nga cholera nga na-record. Abon ni ka 18 nga kaso diri sa aton sa syudad sa Bacolod.
So, dapat kada isa sa ato naghalong agid kung nagaduda o kung hindi sigurado sa kalidad sa tubig. Mas maayo gid nga ini siya mapabukalan antes sa imnon. Kaya sa buong bisan sa mga refilling station ni bala, ini siya ang ini kita mo na gani kakampante. So, why man sang malain kung pabukalan nato na sa sulod sa pila ka minutos aga tubig antes sa imnon o kung nabisan isabaw bala. However, kung na siya contaminated sang bacteria nga nagadala sang cholera, kung ihugas mo sa pinggan basi makalusot man gyapon, no? Pero balikan nato na karon adra sa may barangay Mandalagan or diri sa barangay Mandalagan, kasunod sa ning na-record ang kaso 12 anyos nga estudyante ang naga-positive sa cholera. Grupo sa mga manunodlo mayroon man sang komento kasunod sa desisyon sang Division Office sang Bacolod nga balasahon na lang ang mga principal sang public elementary school sa diri sa syudad. Atis masaylo na si Mama Cristina Himora, ang principal sang Rizal Elementary School, kay sa kinandan na may reshuffling mga ginapatigayon sa mga principal nga nagkadugay na sang 2 to 3 katuig sa eskwelahan nga ilang ginapamunuan. Kasunod mani isa ka kabulan matapos ka nagreklamo diri sa Bombo Radio ang 30 ka mga manunodo dira sa Rizal Elementary School. At least sabisan na paano ginamatian man na diri ang yamo sa mga manunodlo dira sa Rizal Elementary School, bato ka sa principal nga si Mama Cristina Himora. However, doon nagagwa sa buong sa iluhan ko ng eskwelahan ni Himora, doon preparar naman to petition ni nila pagbatonon. Ay nanot itinala niya makadto si Mama Himora. Isariyanta na karon with Mr. Richard De Langre, ang presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation, at the same time ang principal sang Bacolod City National High School. By the way, gina-congratulate nato ang bagon naton nga mga midwives sa diri sa pungsod sa Pilipinas sa ginanunsar sa Professional Regulation Commission kabugosan nga 1,768 ka mga examinees ang nakapasar sa ginpatigayon nga midwife licensure examination subong nga bulan sang Nobyembre. Sa mga balita nasyonal, si President Bongbong Marcos sa unang adlaw niya sa Cambodia, syempre ay ni siya puno ang schedule. Kadungan na sa meeting sa mga miyembro sa mga heads of state diri sa may Southeast Asia, kagiban na pa nga mga dialogue partners. Ginimbitar sa presidente ang mga negosyante nga mag-invest diri sa Pilipinas. Kadungan na sa ilang pag-istoryahan ay kahapon ang adlaw. Naka-istorya naya naman na si President Bongbong Marcos kag Prime Minister sang Cambodia si Han Sen sa sideline sang ASEAN Summit sa Phnom Penh, Cambodia. Pero do masubon sa buong nagwa nga reporto, nagahingyo ang Cambodia sa Pilipinas. Dito naman kita ma-import bugas. Siling sang Deputy Prime Minister and the Foreign Affairs Minister Prak Sokon, nagahingyo kami sa inyo sa Pilipinas. Upo da kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, kung na pwede dugang-dugangan nyo pa ang importan ninyo nga Cambodian rice. Sa iba na pang mga balita nasyonal, bawatiway na sang damo pa rin mga kuskus balongos sa intelligence and confidential funds sa Office of the President sa masunod nga tuig, nagalupok nga 4.5 billion pesos ang ginaprobahan sang Senado. Kalaki pa naman na diri ang iban pang mga pondo nga nagadangatan na sa 8.9 billion pesos ang proposed budget sang Office of the President for 2023. Ginaprobahan man sang Senado ang pondo sang Department of Justice. Abisar pa nga timayara sang oposisyon ang pila ka mga senador.
Sa iba na pang mga balita lokal, kinanglad no nagida silingas ang Department of Agriculture nga magasaka ang sweldo na naman sa masunod nga tuig kay nagasaka ang presyo sa mga nagapangunang mga balaklon. In fact, subong nga presyo gani sa nga prutaso, so sa Luzon nagpilo na samtang nga nagahilapit ang Paskwa. Kung Noche Buena products sa digorong nga prutas, kadamo na sa mga nagbakal mas temprano pa mo no, kay para sa 13 fruits, 12 fruits, 15 fruits, pagusto lang ka muna. Ipan kayo, di maisipan, importante yung mga bilog-bilog. However, di man kita makabakal temprano, kay magkaladonot man lang kanugon man kwartata. Sa bongo, muna rin nga presyoan na Luzon nagadoble banwa ang presyo sa prutas. Sa balita international, palayo na subong nga pag-isip sa mga boto sa bilog ang mga Estados Unidos kasunod sa ginabatigayon ng midterm elections. Ang mga Republican subong short sila of a majority in the House of Representatives with 211 seats. So, ginabulabantayan na ini, pero nagbabotyag ng daan si US President Joe Biden nga mayara sa kasanagana para sa mga Democrats. Sa aton na sining FIFA World Cup trivia, aton na sining pagkilalahon ang nangin champion sa makalima gid ka besos. Grabe, no? Amo ning makabig nila banwa makalima ka besos na nga nakakuha sang kampiyonato sa FIFA. Sa FIFA, banwa amo ang Brazil National Football Team. Sano sila nangin kampiyon kag mabawi ayhan nila ang ining titulo matapos ang 20 katuig kay subong 2022 last sila nga nag-champion sa tuig 2002. Isaryan na karon adre sa ato sa ning FIFA World Cup 2022 trivia. Sega, iban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posibleng magaluntad samtang nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 14 minutos sa nagaligad sa tanang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Sa ato na sa nga pagpanumbalik banwa manginakapod nato ng presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Anong ingyaman sinimahambal kaya mo na ning desisyon sa Division Office makaliga ng isa ka bulan. So, nagpatakagid ika-Diabs man kahapon, October 10 sila nagreklamo diri sa Bombo Radio, makaliga ng isa ka bulan ang ning desisyon sa Division Office. Sa iluhon na lang ang principal sang Rizal Elementary School o pwede pa man iban nga mga school principal sang public elementary schools diri sa Maya Syudad sang Bacolod. Kaya mo ning reklamo kay Mama Cristina Himora nga daw hindi gid nagakaangay ang nga pag-handle sang sining pag-reprimanda binadra o kon pagsaway sa pila ka mga manunodlo nga matsyagan mo do nigid madala bala pero teka bugat ang sala nila ginapakawian sila kuno kinaya ilaman nga pasuni sa sini mga nagreklamo nga nagpirma sa nga petition for the ouster of the school principal. Istoryanta sa pagbalik sang Bombo Hanay Big Time. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madug 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga. Pabalik na sa aton sa pagpangalaga na dredge sa palatuntunan Bombohanay Big Time.
Kagabi ginakompirmara sa aton OIC Schools Division Superintendent diri sa may Division of Bacolod City or DepEd Division of Bacolod City nga may nasang reshuffling o kung natalanda nga pagbalasa igasaylo naman sa lain nga eskwelahan ang mga public elementary school principal diri sa may syudad sang Bacolod. Ilabi na ko na naggalawig na balasa nga duha atau diba 3 ka tuig sa school nga dra sila subong including na ang principal sa Rizal Elementary School. Kumadumduman ninyo ginreklamo na isang 30 ka mga manunudo nga nagapirma sang petition nga hindi nagakaanga yung sa nga pag-handle sa mga manunudlo. At the same time, ginapakahawayan sila nga pwede man lang ipatawag sila sa principal's office nga sila ang istoryahon kung ano man na ang nasawayan niya abi nga hindi lang yang ara kaya sa public address system hindi gani sa flag ceremony lawagon mo ang ngalan sang manunodlo kagasubong man pakahuyan na sila kay tiket may kita huya mo. At the same time, mo na siling nga bisan walang kita kwarta nga dabo, importante may kita sang dignidad. So amo man lang ni ang importante kay sa mga alagi na nga mga principal dra sa may Rizal Elementary School why maninila na agyan. Kag hindi gaman ni siya nagakaangay. Nga maning paagi sang pagdisiplina sa isa ka principal santo diri sa ila man yang alegasyon nga hindi sila mapatawag sa principal's office kundi nga amo ganay na oyunan ko no. Amo nang ila yang alegasyon ni Mrs. Cristina Himora nga kun damo sang tawo dira niya na i-call out ni ang manunodlo bisan pa nga doon naman gid siguro mo na yung kabug at sang sala nila kadamo man niya bisang mga ginikanan at the same time bisang mga alumni gani dira sa Rizal Elementary School nga nag-attest sa kaayo man niya kag why gid sila may masaway sa abilidad abe kag sa competence ang sila mga manunodlo sa pagdudlo. Nga hindi nagkakaangay nga mo ng pag-handle sa ila sa nga school principal. Kaya anyway, ang school principal come and go man lang ni sila mo. Hindi man niya nga halin sang teacher 1 ka, sabi nga nag-principal ka kung sa kada ka eskwela da, pasa ka sa imo yang rank, nakapasar ka sa principal sa exam, dra ka na lang yamin trust tanto. Ang mga school principal, pila ba lang sila katuwig sa isabi ka certain nga school, and then mayroon naman sang reshuffling, makadto naman dito. Dito, why man niya sang problema, abe, sa mga nagliligad nga mga school principal. Ang common lang yung subong nga mga nabaton naton nga impormasyon diri sa Bombo Radio, ang isa common nga reklamo ang feedback against sa kay Mora nga inaamo gina yung gusto niya bala amo ginang saho niya yung obrahon nga ginapakawian ng mga manunudlo nag-eskwela ka dira 4 years nagbaka-baka ka review makapasar ka sa licensure examination nagparang ka sa nga ay agwanta kada kung sano ka makasulod nagtudlo sang maayo sa nakasulod na sa Department of Education pero para sa ila daw wala gid sila bili para sa kay Ma'am Himora. Subong abo ni ang konfirmasyon sang OIC Schools Division Superintendent naton sa Division of Bacolod City nga mayra sang reshuffling sa mga school principal nga nakatender na sang 2 to 3 years sa amo na nga eskwelahan including na diri si Ma'am Cristina Himora. So para man niya sa mga manunodlo dira sa Rizal Elementary School, nagpasalamat sila at least bisan paano matapos nga nagreklamo sila diri sa Bombo Radio. Kaya banti pila nakabulan na nakaligad nagsulat sila sa aton nga division office daw wala gid sang nahimo nga tikang. At subong a month after nga
Padulong nagdangop sila diri sa aton amo ning desisyon sang Division Office. Nagligad ato ginpasalig sa Bacolod City Public School Teachers Federation nga siguraduhon nila nga mayara gini sa nga tingog. Kung mayara man niya matarong si Mahimora nga magdepensa man niya sa iya nga kaugalingon, at least mayara diri sang tingog gid mga manunodlo para maibaluan sang Division Office kung bala ini siya matuod o kung hindi. Yara sa pihak kalinya ang principal sa Bacolod City National High School at the same time, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, Mr. Richard Hilangre. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Ernin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin, sa tagpalamati sa Bombo Radio, mayong aga sa inyo. Anong mahambal ni mo sir kay pagkatapos ng reklamo sa mga manunodlo dara sa Rizal Elementary School at isubong ginakalipay naton may tikang na Division Office may gari shuffle nila mga school principal Sir Hilangre. So we hope na that will bring lasting peace relationship for the future principal of Rizal. And then tikon din man makakalabot si Ma'am Himora ng kung may mga lapses on her part, she can also make an adjustment. And then we hope na ang Rizal as one of the biggest elementary also school in the division of Bacolod City can continue its achievement. It brings the name of our national hero mo, no? So kabay pa nga makapanugod naman sila liwat sa pag-insindihan ay dira. Tikalimtan lang nila guro ang mga kwanin ng na inablang something at dito kaga pabor kay ma'am or what. So as what our superintendent has told na ang principal including ang superintendent come and go. So they will remain. And then ang friendship nila dira ang malawig na panahon kaya kung may mga differences sila ang ila common denominator, they will serve the studentry, the pupils, the community. So amo nang ilaya guro nga dapat nga fokusan ay ti ang mga relationship kung kisa daw kakwanan mo daw pasiling naton nga may ara relation kung kisa nga daw hindi mayo or daw naglainay buot. So they can start anew, no? Panumdumon lang nila permi nga ang estudyante mo ilang nasabihan kay I myself as a teacher before may ara gid man nga maka-conflict kaya sa imong boss, no? Galing kay sa ako naman ang experience bisan may mga differences kami, nga ako nga ginapangibabaw daw hindi na siya nga akong ginaalagaran ang mga estudyante. So wala na blood para lang nga mabulong ko lang akon kisa nga may ara man nga you really want this or that. Sa iya nga punto di vista lain naman niya mo meet halfway na lang guro para nga hindi ma-compromise ang serbisyo sa mga estudyante. So we hope nga we are very glad nga nakaara natabuan na ni nga inog kwa nagid gali inog i-exchange na ang mga principal ng mga 2 to 3 years. So timely na gid man and then daw maayo man na opportunity nga maka-change sa sila dira sa leadership nga amo man ang ilang napangayo. So we hope sa dason they can work well with the new principal Bumboy. Kaya kanamo manabi sir sa mga nag-testify bala, nag-attest man yang okay man lang sa mga manunodlo dira man sa Rizal Elementary School. So siguro kung ikaw principal sir kay total ikaw pagpangay sa imo halin ka sa Andumanan nagkadto ka sa Bacolod City National High School. Amo na sila nga medyo pangipi-kipi guro danay sir no magsaylo ka bala sang eskwelahan. Kay ikaw yan di ka man magpermanente dira mo sila ya sa bilogan nila guro nga service sa Department of Education dira na sila nagsugod. Ti mga manunodlo nga niya di mo man na mabindihan ang ilang kapasidad kag competence nila bala magtudlo. Okay. Sige, ga-fluctuate ang aton na internet connection with Mr. Richard Hilangre.
ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Siguro na makakuha ka lang gamay. Makapulo pa nila ganay bala. Hindi yang i-impose mo gid ko na nung para yan sa imo. Kahit kung kaisa mo ng common ng mga problem mo. Hello sir, nautod kita sir. Ay, oo, nautod kita. Oo, amo ganina ang ating principal kamango mo lang ni siya. So, we hope na maging harmonious kay ting ang ila tong mga accusation kag allegations kay daw hindi mayog lang ang pagtinamdanay nga daw wala man sa taas gid nga issue magluwas dira. So, we hope nga makahimo sang panugod naman no pag closure sa sinang issue kag learning for the good of the students no kag ang pag-insindihan nila way na sila uro tulo kayo sakit sa piyak nga kwan no faction kung isa may bitar nga may mga amo ni may dito ka o kamo baw gimbirahan mo kami so malikay na lang relationship puro kay kabalo kita nga mga professional dira ang mga teachers kag they are very rational man no kag daw hindi man sila guro makeri mas nila emotion. Oo. Pwede gagwa gali subong sir nga information nga ang sailuhan ko nung eskwelahan ni Ma'am Himora na nag-prepare naman to petition mga manunudlo. Ngayon din nila yung pagbatonon. Anong advice ni mo sa ila, sir? We will give the chance to anybody kasi Ma'am Himora track record din ang school nga nakaptan niya naka-award kag naka-outstanding mo damo sa mga awards man. So meaning we will put that admittedly bit pagka-stricta siya kung naka-achieve siya. So yung ang mga pag-relationship puro ma-adjust malang na kay we will not prejudge anything or anybody parang maging tayo yun kay karon muna na sa karon butang sa division office kay principal na iya item kay ano na dahon niya sa division office karon niya kung magamos na pagtapos wala man sang pan wala man siya ginakusar gid niya formally sa pan sa pan gid bla ng administrative case nga napamatmatan siya so meaning may due process siya kag she has all the rights no nga presume innocent para nga hindi na lang guro anay pagkuan para nga we will give her the chance kay track record niya mayo man kag naka-achieve ang mga schools nga naagyan niya. Oo. Anyway, sir, kada isa sa ato, miso na ba kadako sa lahat, may ragigita chance nga magbag-o mo? May ara niya nga kuan niya pagbago gataga ni chance so inibati nga mga pertigid ng mga daw hindi naging magbago lang ang mga tao nga bisan ara sa pisuan hindi na chance tato inayang maayo ang pagtinamdanay mga nadang ilang nga diferensyanay so pwede na sila maka tote wa mahalin naging man to si ma'am sa dason niya nga mga kuan I know she is also reflecting of her experience no pag I know nga she is very rational. Pag kuan man ni considerate man kay way man niya sang tao nga daw way gid pagbago or whatever. Correct. Sir Richard Hilangres, sir, salamat gid sa time ni mo diri sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga. Thank you very much Umerdin kag sa Bombo Radio mayong aga kag damog salamat. Madamang salamat sa principal sa Bacolod City National High School at sa same time presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Para sa yayati time na niya, matis meron na sa closure dira sa reklamo sa mga manunodlo sa Rizal Elementary School. Idabin nato na ma-way kung sino kinadre ang husto o kung mayara gid man sang nakasala dre kay ang principal sang Rizal Elementary School nag-refuse nga magatag sang iyang statement. In fact, daw pila lang naka mga inadlaw man or semana ang nagabalik kadra sa Rizal Elementary School si Mama Cristina Himora. Amo nang hindi gid naton siya matimingan. Kay do naka-leave siya, dason na do abay ginatugyanan lang bala ginatulinan lang sa pag oversee abe sang Rizal Elementary School Banawa amo nang hindi ta wanyo gid siya nabatian diri sa aton but we tried our very very best para nga makahatag sang side niya man ang principal sang Rizal Elementary School. However, ginarespeto man niya naton, ginarespeto taman ang
iyang kinamatarong kung magapabilin na siyang silent kag hindi magatag sang komento sa sining reklamo sa mga manunodlo. However, initaman mahambal nga hindi man tuod ang reklamo sa mga manunodlo given nga almost half sang population or number sang faculty dira sa Rizal Elementary School ang nagpirma sa sining petisyon nga i-transfer nyo lang palihog. Palinan nyo lang na diya si ma'am. Kaya hindi kami gusto sa iya for mga grounds to nga mga ginpatpata nila. Agin napakahuyan sila, wala na sang purpose sang principal's office for the Rizal Elementary School. Kaya imbis nga patawag kami ni ma'am sa isa ka private session nga pwede niya kami da tapatapaho na da sang pagreprimand dabi kung ano gidya kadako ang amon niya nga sala. Why na? Purpose. Ang principal's office kay may public address mo. May public address system. Bisa sa kuwanan nila dara ng flag ceremony, hambal ka na diyan sa megaphone nga amo ning sala mo, blah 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 blah. Hindi nagakangay because we are all professionals. May katas ang dignity nato na bala nadula na why gin hatagan ni sang why man na naghalong ang principal na siya sa akusasyon. In fact, meron din kita sang recording bala nga ginatag diri sa aton isang mga manunodlo, but you opted din na lang ini siya pagipabati. Kakadamo sa mga manunodlo amuning mga sentimiento nila even sa mga ginhalinan nga mga eskwelahan ni Ma'am Cristina Himora sa diri sa may syudad sa Bacolod. Amo man ang ginapadangkat nila nga feedback sa aton nga mahilig ban magpanami man sa yaman niya nga pangalan, pero ayawan man niya gani mga manunodlo ka contribute sang inugasto man niya ko do. Sa baylo nga gamiton ang maintenance and other operating expenses sang school. Kagang hindi pag nila nauyunan, amo nang number 1 yung ginapakauwian kaya sa madamo nga tao. Yung iba na dira, nag-30 anyo sa sila sa serbisyo. Kadamo naman sa mga na-achieve and accomplishments nila. Depende kung anong coordinatorship mo dira, anong ginauyatan ni mo. Bato wala gid sila bili para sa kay Mama Cristina Himora. Hindi man nato nung sinima din na yung track record sa school principal. And mga award nga na nabaton niya naman. Siguro hindi man na siya ma-awardan kung hindi man siya nagkakaangay. Although kung kaisang award, pwede mo man madayaan. Pati given, wala na naguna question na mga naghatag sa iyasang award nga body. Kaya mo na yung pag-assess nila para kay Mama Cristina Himora. Tiwayag dyan nakasalapo sang amo na kuno nga principal ang mga manunodlo subong dira sa Rizal Elementary School. Abisar pa nga sin any workplace kung kaysa may ginaya duwa ka mga grupo. Ang grupo nga same man na yung ilaya nga mga sentimiento man, pareho man ang mga nabatyagan nila kag mga prinsipyo man nila sa kabuhi, and may another man yung faction. At in fact, subong ginapakontrol na ni DepEd Secretary and Vice President Sara Duterte ang pagambit man ganis ang social media kay bisa na draga ilinaway ang mga manunodlo. Ilinaway ko ng mga manunodlo bisa sa group chat. Ang ilinaway nga na istoryahan na lang. Ang isa gilinaway ka mo sa social media, sa messenger ka mo balang gilinaway. Balaan na sang tanan nga ra dara sa grupo pagkadugay-dugay blank left the group. Left the group. Na bobolets. Anyway, may rasang information subong nga nagagwa nga ang butangan ang sailuhan ko nung school somewhere dira sa Sumag. Do dira ko na butang sa Cristina Himora but inaya mga kuan na pa man lang na. Mga nagatuluhaw nga mga information. Nagapreparar naman ako no nga doon nila pagbatunon si Ma'am Cristina Himora kung dira butang dira siya ibutang. Diba na nag-ayo si Sir Ilang Grias, President ng Federation, hindi na lang magamo na. Kay
Imbis nga magatutok ka mo sa inyong nga trabaho bilang mga educators, ang inyong ang inyong hingabuton na lang ang morning school principal. Anyway, siguro sa sining natabo may lesson naman nga natun-an si Ma'am Christina Himora. Bisan pa nga wala siya naghatag sang statement sa aton, sa piyak sang aton sa nga pagtinguha, nga kun ang mga manunudlo sa previous to nga mga eskwelahan nga agentod again na pamunuan niya wala gid may nagreklamo. Kun kaysa kung sobra-sobra na gid ang tawo do masuka kaman mo. Sa maning nagresulta nga nagtigob ang pwersa sang madamo nga mga manunudlo dira sa Rizal Elementary School nga nagreklamo sila. Diba si kumay natunan naman siya nga lesson nga do ang ako na bing nga pagpamuno nga dito ni gidya nagakaangay sa competence wala gidya sa question. Kadamo man sa mga nagadayaw sa pagka-strikta man niya binihimora. But siguro sa iban nga aspeto do dira siya nagkulang. Sometimes sabi hindi talang as a leader hindi naton kinang lanon puro IQ lang gid mo. Hindi puro nga takita mo gid nga do ikaw gid pinangkaalam taas gid imo intelligence quotient, imo IQ. But most of the time siling pagani sa mga successful businessmen and leaders, we need emotional quotient. EQ nga ba nang kulang sa iban nga mga leader because okay, isa nagasalig ka lang, I am the smartest person nga amo ni magapamuno sa amo ni nga institution or sa amo ni abing workplace. Tino ako lang ginayan, dapat ako gid ang gusto. Ini sa tanan nga tiyempo, IQ lang gid ang aton nga pagpangibabawon mo. Sometimes our emotional quotient is more important than our IQ. Manilag-nilag ka man dre kung anong sitwasyon, kung paano mo niya handle ang ini mga tao nga under sa imo, because it does not necessarily mean nga kung ikaw na gidyang leader, hindi ka na mag-follow. Because ganing daan nga ang hambalan doon, the old adage, bala nagasiling nga ti, a good leader is a good follower man niya ko, no? Because yung ibang dara nagreklamo, kikin patawag kami, do ikaw malang gyapo niyang mansunod. So pakahuyan mo pa na kami dara. So, anyway, ito isa kung ano man nga mga sitwasyon nga nagakatabo sa aton sining kabuhi, mayroon ang ginileson nga ginatudlo. So, sometimes, ini maybe kinang landon gid man matabo because sometimes ang blind bala kita kung ano gid kita. That other people kinahanglan nga hambalan kita nga dumam do hindi na ginahimo yan nagkakaangay. Kami principal sa office no, ipatawag man kami. Bisa nakigan mo pa na ko dira, basta ako lang yan, kag ikaw lang yan nakabalo, kag nakabati. Ginawa ko gani ka eskwela. Nagkamang-kamang ko to sa licensure examination for teachers. Ano gay pasang tambay ko para nga makasulod sa DepEd. Tidiri gali, duwagi ko ya bili para sa imo. So, maning mga siguro mga take away man diri sa sining natabo. Agabay pa sa mga manunodlo dira sa Rizal Elementary School, maka-move on naman na sila. Kaya mante ko na kaysa, hindi naton malipod manigara, traumatic ning experience man para sa ila. Karamo na sa mga nag-leave. Nag-leave ka naglain ng ilang suning pamatyag, nag-transfer kay doon hindi naging nila yung masarangan. Because kung kaysa ang alam tayo, hindi na yung madumduman mo, no? Mabalits, conforme ka na. Ang alam mo, hindi madumduman sang iban nga tao kung wala ka na. But how you treat them, amo nang nagatatak sa paminsaron kag sa balatyagon sa mga tao nga bayaan mo. Wala na,
Si ma'am to, si sir to, perdi to kalam. Why na ya? Bisan ganyan patay kita nga ton nga mga inimuan na bala nga do inigidjaya malabot sang iban. Hindi na nila madumduman, but ano kita kaayo. So bisan why ka na dira, dumdumuan nila si ma'am to, yung nami to sa iya, wanyo ko to yung pakahoy, ana to, yung malawan to yan, kag nami ito nga tawo. Pero kung why ka na gani, kag hindi bala mayong pag-treat ni mo sila, amo nang hindi nila yung malipatan. Sinigani ni Jack Ma, bala may favorite Chinese businessman. Hindi ka mag-hire sang smart people. Nga tanan gid sila na dira smart, sometimes you need to hire sang do mga low lang bala but passionate sila mag-perform sa best gid nila. And sometimes you need to hire ko na mga stupid man. Kasi ko puro alam na lang nandakaroon, hindi na sila hindi sila may niya magpasugot nga dumalapawa na sila. Tingko may mga award kita, hindi na guro rason gidya nga hindi ka na balaya mamati. So hindi mo pagkatagan sang kredito, ang inimuan man to yung sang previews, kasi abo ng iban nga mga legasyon against kay memora ginapang kakasino ko ng mga pinatindog sa iban. To sayang, ma'am, ang gasto sang gobyerno. Sa mga schools nga mga ginhalinan ni ginbuslan dara, di ma'am Christina Imora ba ng common nila nga reklamo. Kung anong ginpatindog sang previous nga principal, kakasun na niya sang ni Ma'am Himora. And ina siya nga it's either ano man nga facility na dira bisan wash area lang nabla para sa mga estudyante, gingastuhan na sang gobyerno. Di ko ni pakakaso mo na karon ma'am, kanugon sang gasto sa ato na gobyerno because yung gamitan na sang maintenance and other operating expenses. Kaya man, hindi may arabi tawo nga do, ginadiscredit mo na to blang previews because you believe you are the best. Ano, ikaw lang gidyang maayo, abi. Di ko magamukit na sina, wagi kita kauswagan sini, wagi kita asenso. Ubra lang bala, pagpungko sa pwesto. Again, bala, classic example, Mayor Isko Moreno. Bisa ano paman to yung mga previews to nga mga records ang ginalina, ginbuslan niya, pagpungko, ano bala, ubra bala dayon. Obra kung ano ang dapat mo nga obrahon, kaya ara ka na nadara. Because sometimes ang mentality nga nga doon ito bala gusto malapawan kasi outstanding kuya ako gidya pinakanami. Harmful nga attitude ina siya. Kagkabay pa nga tini nakatudlo naman sang lesson hindi lamang sa principal but man sa mga manunudlo and iban pa nga mga natungdan sa division office. Sa division office kadamo gid sa mga reklamo. Kaya gid sila ya kontento kung paano i-handle ang ini mga reklamo kay pagdadangat sa grievance. Do ginakapan ka pa naman lang nga nandara, why man gyapon sa nagakaigo nga tikang nga why ni kuntani naglala nga nagpirma na sila petition nga i-oust dira ang principal kung ginaktuhan dayon sang division office. Sometimes sabi do na huya kita nga mamusingan ning ngalan isang DepEd. However, hindi tanan nga mga tawo nga nakasulod nagakangay siguro sa posisyon. So kinanglan ko may dapat na i-rectify na dira. Hindi na pagpadakuon ang sungay kag pabayaan lang balang ati mga tawo nagreklamo because iba ni naglala na ganing kahimtangan. Pero sa itong natabo, I think, inubaan na to nga, I'm sure nagreklamo naman itong maestra nga to, pero gimabayaan man sa division office. Di ka may painitan na pagulaton nga maglala pang sitwasyon. May makapaniro na dira, may mga tiruho na dira, may mga gina-abuse dira sexually, verbally, emotionally. Mayroon naman complaint sa division office, pero tignan pabayaan man lang. Because sometimes sabi di, ang neuropsycho ni guro do kinanglano ni guro every 3 years kung para ma-check pa ng mga utok sang mga ara sa gobyerno.
kung ano okay pag-iba ni sila, masi-stress ni sila, kinanglan nila mag-ano-ano, mag-ulo-unwind, mag-therapy, mga psychiatrist, mga mag-istorya sa ila, kung mga naano. Kay ang the way mag-handle kati, apektado na gidyang kalabanan. Sa iluhan naman yan ni Mami Mora, let us give her a chance. Basi magpetisyon naman ang kamot na pa sa iluhan ng isa. Tinadaw gusto yung optional retirement na lang sa Mami Mora. No, bata pa ni siya. Sige lang, ang kada tao may raman yung chance nga magbago mo. Ang mga yara gani sa bilibedo. Gawago gani, no? Kagapatawad man gani kita. Regardless kung ano pa ka dako ang sala sang tao, ang ginakondener nato ng sala not the sinner mo. So, tagan ta chance kay, diba, si kondisinido man ang isa magabago, kung ano nagakaangay dra para sa mga professionals ti amoning iga-exercise niya. 4 minutos ang nabilin nantas ang alasan wada saga. Kumusta na dra sa may barangay or dre sa may barangay Mandalagan? So, gapang butang na subong nga dra sang sang chlorine because dira sa Purok Luhod Banwa mo ning na-record nga latest nga kaso sang cholera diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Santo sa data sang Bacolod City Health Office nagadangatan na sa Jesse Ocho ang kaso sang cholera diri sa aton sa syudad. Aga pinakaulihi amo ning na-record dira sa mga area sang barangay Mandalagan. I-check nato na sa Bombo News team kaya subong aga magapangabotang dira sang chlorine. Siguro sa pagdamo ng iban sang populasyon, no? Sa pagdamo sang populasyon ng sang una nga pwede mo pa maimnan subong duini inagid. In fact, sang una pwede ka man ang ganda maka kwa tubig sa mga higad sang sapa ni bla pero subong tindi na gidya pwede. Siyempre, pala naman katuwig ang mga nagliligad. Pero, subong dapat gahalong nga gida kita kay karamo na sa mga masakit nga mga nagagulawa. Cholera, gastroenteritis. However, kung kamudra nag-eksperyensya sa mga sintomas sa ngani, mayroon na sang dugo sa inyong higko. At the same time, minang loose gidya ang inyong bowel movement. Dapat magpa-check agad. Kung kayo sabi, ito ginaulo, gwantata lang mo, no? Okay lang man na siya kung common nga diarrhea, balang okay man na ganit ko, no? So lang sa mga iban, pila ka mga doktor, at least baka detox kita. Kung once in a while kita naga-diarrhea, bala, may loose bowel movement kita, huwag ka man lang ganit ko, no? Katuante, pabayaan mo na lang, magwa man lang na yatanan, na may nakao na ka lang dabi, or whatsoever nga rason. Pero kung cholera, hindi tayo dapat pagbabayaan, yung basi ma-dehydrate, kita balakang magresulta sa aton nga kamatayon. May pila na ka mga instances, may rasang ginwawian na sa kabuhi, bago da sa sining nga nasambit ang balatian. Habang nga matapos nga na-record ang kaso sa cholera, 3 nagligad ka mga kaso dara sa may barangay Mansilingan, no? Amaning nagdeklarar sang outbreak sang cholera diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Te subong sa kadabuhan gimantuad sang tawo and maybe sa kabigaduhon man din kita maka-afford magbakal sang purified water abing pila naton sa ka mga kauturan. So ang ginainuman nilang drama lang sa palibot nila. Diba si kung na siyang contaminated bala tama ka delikado. Kung sa bagay, bisan pa gani mga refilling station na sabong hindi tanan ang masaligan gid. Kaya mayara pa sa mga nagatuluhaw pero at least okay na lang na ya. Makabakal kita dira sa mga water refilling station hindi kita magindo mabala sa bubon nga lang sa palibot ata. Kay syempre iba nga dana dira why gidya sang mga Poso Negro gidya balayang safe nga hindi makapenetrate ang ato niggo sa source of water. And
Tiban, hindi man nga dan responsable sa pag-dispose ng ilang basura. Tiabo ni kalabanan ng mga nagkatabo. So i-check na ton dira sa may Proclod Luhod, Barangay Mansilingan, kay may pagbutang na subong aga sang chlorine sa mga bubuo na dira. However, hindi pa na nila pwede magamit sa sulod sang 24 oras. Ini pwede lang mga panghugas-hugas sabi na dira sa pinggan, pero siguro kung isabaw naton sa ano bala? Isabaw mo dira sa uta na tinula mo kag inang ihugas mo pinggan basi delikado man. Kay magkapabili naman na dira ang bakterya sa magkaon na karama na gyapon. Bisan na pagani mabakal kita sang tubig sa refilling station ang abiso gyapon bisan feeling ta dito safe na siya kay nagalabay na sa pila ka mga filters pero tiba sini man bala mapatay kung ano ang bacteria nga dara nga makahatag sa aton sang masakit. Sige, direkta sa Proclod Luhod, Barangay Madalagan, o kamusta dara mo Gracelyn Labaton. Kamin. Yes, Bomba Erlin, live kita sa buong sa Proclod Luhod, diri sa Barangay Madalagan, kung sa diin may ara sang cholera case, no? So buong Bomba Erlin, kuhaan ko lang, madali lang gini, ang RD, ang nurse, Bomba Erlin, no? Si Ma'am Vida Antipuesto, no? Live kita sa buong Ma'am sa Bamboradyo, Bacolod. So, ano aton sining paghahimuon sa buong adlaw, Ma'am? Actually, ang health, maano kami subong bali mahulog sang chlorine sa ilang mga bubon kay mostly di sa ila ang ginagamit nila is bubon ang ilang source of water, pero ang drinking water nila nagabakal man sila mineral. Actually sa drinking water na manage na to namon kay kagapon nagkagto na di gabi nagkagto na ding prime water kag nanghatag man di ang DRMO sang mga container. Pero today i-sealed namon ang ila bubon nga para hindi na nila ani magamit for 24 hours. Ibutangan namon label kaghulugan sang chlorine para ma-disinfect. Do amo na siya subong ang aton nga pinakahimuon anay sa ila for the meantime. Oo. Mga piladri ka bubon, Ma'am, ang inyong pag-asin? Na-survey ko kahapon, almost 11 guro ka bubon na ditanan sa kabilugan diri nga purok ang ila nga ginagamit. Sa di na nga bubon ang may arasang cholera case, Ma'am? Amo na di siya, Ma'am. Oo. May-ari na di sa likod, amo gina di siya ang amo gina ding una-una gin nga case namon nga diri sila tanan do naga LBM kag naga suka. Then ginkagtuan na din na sang aton nga environmental sa City Health gin-check amo na ding nagpositive sa cholera. Oo. Kaya amo pa malang ni nga bubon ang tatlo ka bubon ang gin-test pero do amo ni siya ang nagpositive. Okay. Mga alas ano ka mamabutang sang chlorine? Actually ara na kaming naman si Kagawad Anyebi para nga siya to ang nag-purchase ang barangay sang chlorine. Amo na nga ginawait ko man siya para ihulog na namon ang chlorine. As of this time, Ma'am, may ara pasang nga balalatsyag sa diri sa Barangay Madalagan? After this, maproceed ko guro sa Abkasa kay do may report ko to nga do may 8 families naman to, may 8 naman to ka person nga LBM. I-check ko naman to after diri tapos ko di. Okay. So ano ni mga dala mo? Amo ni siya ang i-cover ko sa amon nga bubon. After nga kati doga improvise na lang kami anay ikubiran ko lang anay sa mga Manila paper kag libilan nga kung what time ko siya ginhulugan din kung what time nila pwede naman nga magamit. Oo, so sa bubon gina siya itapik or sa tubad lang? Right after nga mahulog ang chlorine. Okay. Oo, so siya nahulugan 24 hours. Kaya dapat kasolusyon, Ma'am. Ang ginaano na siya the 1/4 nga chlorine nga 75%, then warm water tunawon mo na siya na ang chlorine sa warm water kag amo na siyang ihulog mo sa bubon. Oo, hindi pwede nga gamay lang ang solusyon abi. Hindi pwede. Kay kinahanglan strong gina. So 75% nga chlorine. But more than that, okay lang man. Mas mayo guro kay usually ang chlorine daw amo na siyang required nila. 75%. Okay. So tomorrow yes, morning, tomorrow mga past 9 a.m. pwede na magamit na ang bubon.
Mga tomorrow, ma'am, mga past 9 a.m., pwede na magamit ang bubon. Yes, oo. Basta sa time paghulog ko karon 24 hours after, pwede na nila mahulog. Pwede na nila magamit, I mean. Bobo ang bubon. Grace. Yes, Bombo Arlene. Ang tubig ang gana dara kung mabutangan na siya sang chlorine, pwede na ipanghugas ang pinggan. Ang tubig na dra, ma'am, kung mabutangan siya sang chlorine bala, no? After na 24 hours, pwede na siya pahugas pinggan. Safe na siya. Kaya kung baga na disinfecta na siya. Okay. Doon mo na siya. Pero hindi lang Kaya mo nila- na ang aton nga way of disinfecting the water. Okay. Pero hindi lang guro pag isabaw sa mga tinola na blang kag tinigang. Pero hindi lang pag-isabaw sa tinigang kag tinola, ma'am. Wala gid man na di sila nagagamit para sa ila food. Ang ila nga bubon ginagamit na nila sa ila panglaba, sa ila nga mga sa CR nila pangpaligo. Ang ila nga sa ila nga food daw mineral water gabakal sila. Okay. Damo na siya. Mayo Tapos man. ginhulugan naman namon sang aquatab para nga mag-safe pag ang ila nga ano. Pila ka bilog na, ma'am, ang weight bala sang ihulog niyo nga chlorine? 1/4 1/4 kilo. Okay. Sa bawat isa ka bubon. Oo. Amo na siya ang ratio. Ano na siyang chlorine nga naman? Nagdo para sa ginagamit na panglaba. Ano na siya? Ano na siya, ma'am, klase nga chlorine? Hindi na siya pareha sa paggamit panglaba? Hindi. Nang lain na siya kay do mas taas na ang iyang kundi ang kaya I don't know kung ano na siya pila na sa ka percent. Pero ang ginahulog nga ginagamit siya is 75%. Oo, So, sa lead drugstore man lang siya, na no? bakal. Sa drugstore. Pero do kaiwat na siya bim. Gani. Oo. Pamberlin? Solid man na siya, no? Solid na siya, ma'am, no? Oo. Itsura na chlorine man siya galing kung kita mismo mag-ano do ka akluon ta na kay isog-isog gina sa iyo. Isog na Kay siya. ka strong gid sa iya. Mo na. Okay. So, Marlene? ano to ang sabkasa ko, no? May nagwa naman nga report. Saan nila nabaton? To verify pa ni sa abkasa, ma'am. Saan nyo nabaton? Subong lang may report ko sa akon nga health worker nga daw may walo to kuno subong nga naga-suffer man sang LBM kag ano pero i-clarify ko pa after the rim proceed ko sa abkasa. Sige, Okay. sige. Ang abkasa, layo na? Ipil-ipil. Dira Hindi pa man lang sa matabo pa lang Mandalagan. di sa circumferential. Then amo na dayon amo na diretso lang na di. Sige, sige. Bakit maupod Pamberlin? na lang ka mo Ipil-ipil. karon sa iya? Yes, maprosita to karon. Para matutulan Thank you, naton. Ano pa man Pero- namon i-check ko pa to. Oo. Pero dira sa luhod-luhod. Sa subong do report pa man sa worker ko nga may atoto nga mga nga naganinupot man ko na. Okay. Pero diri sa luhod-luhod, ma'am, okay naman. Ang diri sa luhod-luhod so far do wala nagdimandi kami cases kay do may ara kami dito last time nga pregnant atong nagpositive. Pagkagto ko na siya balay gani wala na di siya kay nagsaydo naman to siya sa may purok I think sa bata. Di pagkagto to namon sa ila balay sa bata kagapon wala to siya. Subong naman balikan naman siya namo. Okay. Para ma-check tagid kung ano. Siya ba malaki sa, no? Oo, pero last time may ari kami di isa ka case nga death pero wala to siya examine kay pag report nila do wala na di sa ka do ginadala to sa do ga arkilamba lang na di sila do kan po wala pa man ta kabalo kun ang case to amo gid to kun hindi kay wala to siya na examine. Pero ano ko nang experience, ma'am? Amo mo na do nagsuka man siya kag naglupot. Then guro wala sa guro nag-hospital. Wala ba lang. Bamberlin? Ano to ang 12 years old nga estudyante? Pero wala to hindi confirm. Amo to ang 5 years old nga Lain na iya ang 5 years old. Ara pag wala itong sa hospital. Okay. Ano to ma'am? Case? Amo man na usually LBM man di. Okay. Anong advice ni... Ato yung ang napatay do 37 years old. Pero wala na di sa subong kay ila nga balay padlak na gani. So dumadala ko no lugar kilala na di sila pero wala man tato kabalo kung ano gito nga case kay amo to pag survey din namon nga gaano wala na to di siya. Oo. Kaya amo na to gani ang balita. Di wala taman to na confirm kung ano to nga case gid. Pero so far isa lang gid ka case. Isa lang gid ka case amo tong pregnant Sa Purok Luhod. sa Purok Luhod. Isa Dili nga ka bubon. case nga
Isa ka case nga bubon, kag isa ka case nga person nga nagpositive gid sa cholera. O, sa dara man nga bubon. Ang iya balaya sang nagpositive dito sa piyak ko. Ah. Ti ang iya bubon karon yan malo. Oo, dila ina Chikon, bubon. wala nga bubon. Yes, ibutan Marlene. naman nila chlorine ang sa pihak. Yes, Drio nga bubon. Amo na yung butang nila karon. Dason dito man sa pihak. Okay. Tanan ni nga bubon di sa bluhod i-sealed gid namon subong nga aga. Pila ka bilog. Wala na lang gid kabilugan na lang gid sila. Mga pila kay kapilog, ma'am? Mga 11 ka bubon. Subong nga aga, no? 11. Kaya mo na di source of Yes, water. subong nga aga. Laban. Okay. Kaya mo ginadi na source of water. Oo. Open lang siya, mo, no? For the meantime, mudline sila, ma'am, kung Oo, kagabi nagsulod na din prime water, nagdi-deliver sa ila water. Yes. Nang din pangtagaan naman di per household. Kag ang DRMO nangatag na sa container sang mineral water nga pag-digit. Oo. Nangatag na di per household. Ate Mayo. Mm. Marlene? Bombo Grace, okay. Anong ngalan gali ni ma'am? Mga pangalan taliwat, ma'am. Maria Vida Antipuesto. Nurse ko ma'am sa City Health. Ako in charge diri sa Barangay Mandalagan. Maria Vida. Yes, Maria Vida Antipuesto. Antipuesto. Nag-si Sir Pabi ba sila? Yes, oo. Ada ba si ani na si Kagawad? Ang chlorine. Ang chlorine, Ma'am Arlene. Bantayan ta. Okay, thank you, ma'am. Sige. So, may nakita ta dali nga Supot-supot gali mga bubuon na dira Bombo Grace. Ini abiyati wala na siya jetmatic pampadari mo, no? Inang open lang siya tamborong. Oo. Sakto gina kaga diri sa area namon sa mga Berlin. Amo ning bubon nga pinakadalom, pinakadugay kag kung mag-summer may ara sang tubig sa gihapon. Kaya iba na bin nagkahubas man mo, no? Kahuwas, especially kung mag-summer bala Berlin. Oo. Unlike ya sa kaso, no, sang cholera. Okay. Dali lang gid Berlin kay mahina ng signal ta. Aton danay checkeron. Sige. Oo. Sa piyak tabi. Para maka-check man na kita karon na dito sa may Purok Abgasa. Mayo naman lang gani kay at least sumasalalaman na lang bala because delikado kung sige man gamit ang mga pumuluyo. Kung nakaisa siguro makalusot na siya because nag-toothbrush ka bala. Dason amuning gamit nila nga tubig. So dapat siguro mas mag-toothbrush ng purified water ginang gamiton. Mga ginbakal na bala sa water refilling station naman na dapat gamiton. Bobo Grace. Yes, Pumbarley. Yes, Pumbarley. Sige. So, ang tuwin nga ginbakal ni Kagawad niya, ari now. Kaso doon ito makapalapit pa. Dari lang gid. Nagabot na siya. Oo, but before wala siya pangita. Umberlin kay ga-communicate man kami sa Asia. Kay Katol-tol. Oo, pila naka drugstores ang iya nakatuan, wala sa pila ka mall man gani or pila ka dagko nga balaklan bala. Oo. Yawan sa kay may ara tuod. Oh, may ara tuod pero 75% gid. Oo. So, tiabo na dapat ihulog dira si 75. Oo. Okay. Ay, natin nakabakal siya sa Kagina, ara sa Burgos na high. So, bago base sa bata, may ara ba na? Ay, Kagina po sa pangita, aga suroy sa sila ka mga dalanon sila sa Bacolod. Dati kagapon dapat ari na ni. No, kaso kay wala gid sila nakakita. Subong lang. Aga. Ari mo wala para si Kagawad, ari na niyo. Si ma'am. Anong pangalan ta, ma'am? Si Jolie Shagan. Jolie? Shagan. Shagan. Okay. Ma'am Julie, din ka-guest ka rin na yun? Oo. Kamusta man? Kahit isa ka kaso, diri na yun sa mga bubon na bisit. Subong
Palapit be. Ang mga tao. Oo. So, Wala na ko idea kung pero subong daway naman okay naman tanang tao di kay na bulong man sila. oo. Sa pulo ka tuig nga mo ana ang bubuan na dira first time lang gid. Subong lang gid niya. Wala man ligan nga matibag wala man. Subong lang gid ni. Kaya wala man kami kabalo kung ang bubo na higko sinmo. Oo. Kay tigamo naman kami. Dugay na kamo de. Oo, dugay na. Mga pila na ka years? Mga na ko di, 7 na ko di katuig. Diri sa ila. Oo, pero ang ginagamit yung gijalin sa una, yaga mineral gid kamo. Oo, mineral gid man. Way kami kagamit nga itigang namon Hindi man magasto. Hindi man kahit kung may kwarta ka amo lang na pagbakal mo mineral Oo, ti kung magtigang kamo dira man kamo kapa. Way kami kagamit sa bubon. Abali ang bubon na gamit na lang panglaba, pangbuhos sa CR, panghugas amo na. Pero sila nga itigang namon wala kami gagamit. Iti damo kami gagamit sa tubig. Sa isa kadlaw, pila man ka jar or container magasto nyo sa mineral? Mineral. Bali sa isa kasi mana kaduwa kung magbakal. Mineral kay ginatigang namon. Kag kisa ginahugas sa mga sudan bala. Sa isa kapag bakal pila ka container? Duwa lang. Duwa lang. Sa isa kasi mana. Duwa lang gid siya. Hindi man makulang sa inyo. Duwa man lang kami. Duwa man lang kamo. So magtigang ting banay. Nang matigang sa aga, amo na pagkagabi, pagkaaga naman liwat. Wala ka mong gatig-angod to. Wala na ko gatigang, ako lang guys mo. Oo. Pero ang ginakilis nyo nga tubig din halin. Mineral gid. Oo. Mineral gid. Oh, bisan kilis lang. Ay, gusto gamit siya. Oo. Yan lang sa iba kung gamit sila ako yung wala ko yung gamit. Ang mineral. Hindi nga wala ka gagamit, mama, wala ka nag-try. Isa maligo sila daan, dira gamit sila timba. Gabalik man gyapon ang tubig. Tigo na amo na nga way kay gagamit sila daan. Para safe na lang gid. Pero sila kay time nga nagpuli ko di. Ito ko halinsan dumanan. Nagkalupot na sila ya. Pagkatapos pagkaabot sa wibis nag-amuman ko na pero duwa lang kabisis ko nagbalik sa CR pagka gitap na ko man dayon na inom ko bulong. Nakabatsyag ka man gali sa kitchen. Di Kuya Ed na LDM ka? CR kadua. Ti wala ka nagpa-check sa doktor? Wala man naginom ako dayon bulong kag-arib lang mamang sarapon naglaga ko na. Amo lang na nakapayo sa ako ng sarapon na sorbet tubig ko. After sito wala na kaya na sa subong way na. Amo lang noong giminom ko ang sarapon when ako nagbakal-bakal bulong. Oo. Sino pag masinyo balay, ma'am? Akong bana Duwa lang ka. Ang mga bata wala di ka tener. Huwag harap sila sa dumanan. Kami pamilya naman. Ang iban, ang duwa ko kabata mga nag-eskwela. Buti, wala ka plano magsaylo danay. Basi udlay sa inyo. Wala tubig karon ng gamiton nga pang ligo or pang ano? Hindi man. Mga ba? Hindi naman. Okay lang nga 24 hours mo lang, no? Oo. Okay lang kayo nagsupot naman kami to tubig. Kay ambal nila, may ari man yung madulong ko ng tubig. Kaya nga basiwa. Oo. Pwede naman ba, sumakwa lang kami pang isa container bala, pang tigaan lang bala. Oo. Sakto na. Merlin? Amo gid na kay subong hindi ka nakasalig sa na din na lang bala nga tubig. Correct. Sakto gid. May man kay sa pag-close ni karon sa 24 hours no nga matinluan gid siya bala. May nagka-support man just like ang masiwa, di man pabaya sa mga katawhan dire. At least may gamiton sila danay samtang nakasilyo ang mga bubon nga butangan sang chlorine. Okay. Sige, maupod lang kita to karon sa may abka sa Bombo Grace. Thank you, Gid. Yes, Bombo Erlin. Live ito diri sa Puro Claude Lohod. Ini si Bombo Grace in Labaton para sa Masang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton na direkta dira sa may Puro Claude Lohod, Barangay Mandalagan. Kay na-report na naman ang mga pumuluyo nga nag-LBM man sa may Purok Abcasa. So, maprosili kita karon na dito sa area para kamustahon na naton ang sitwasyon sa sinimang kanatungdan. Pero butangan na ginaya chlorine ang mga bubon on Senetanan Kabilog dira sa may Purok Claude Lohod, Barangay Mandalagan.
20 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga ato ng kinalahon ang team sa Brazil sa batagas sang football may kangtaran sa FIFA World Cup 2022 sa Qatar sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Fast Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin. 40 minutos sa nakaligad sa tanang kalasan weather sa aga. Pabalikan na sa aton sa pagpangalaga na dre sa palatunturan na Bombohanay Big Time. Ginato sa ka mga best player sa bilog nga kalibutan ang aton nga masaksihan sa Qatar kadungan sa nagailapit na nga 2022 FIFA World Cup. Ang tagsa ka mga pungsod nga magapasako pa diri sa torneo, allowed sila nga magapili sa 26 ka mga players. Makapadala o makabutanga sila sa 26 player squad. Subong tuig, mas madamo ini sang tatlo. Kung ikumparar sa usual nga pagpatigayon sa FIFA World Cup. Kadungan sining increase sa numbers ng mga players mayara sa mga nagapanawagan man ilabi na sa mga coaches sila nga nila pilion nyo lang hingadlan na kung sino gidang inyo dara yang napilian and amuning pampangon kahit mayara man niya sa mga changes depende man ako na ang madesisyonan sang federation antes ang hinampang ginapatigayon every 4 years. So giningadlan na ni sang mga sporting website and syempre amo na ning ginatutukan nato na banwa ang nagkalain-lain ng mga hinampang or nagkalain-lain ng mga pungsod nga magapadala sa ila sining mga players from goalkeeper at the same time defender nila ang midfielder and ang forward. And syempre mga kilala nga mga pangalan sa patagal sa football. Ito naman sila masaksihan dito sa Qatar from November 20 to December 18th. Isa sa ginabantayan syempre ang makapila na kabeses. Makalima na gidya kabeses. Grabe, no? 5 times nga champion sa FIFA World Cup ang Brazil National Football Team. Yari ang aton sa nga pagkilala ang pagpanalaw sa dugang mga trivia nga preparado sang Bomba Radyo Bacolod para sa inyo para sa aton nga FIFA World Cup 2022. Ano ang ikasarang mga record nga ginuyatan sa sang Brazil National Football Team? Yari ang trivia with Bombo Fons Espino. Isa pa kabalantayan sa palabuton nga 2022 FIFA World Cup amo ang naging kampiyon sa makalimagid ka beses o kung nakabi ang kampeonato sa FIFA 5 times ang Brazil National Football Team nga naging champion sa FIFA World Cup sa tung tuig 1958, 1962, 1970, 1984 kag 2002. Sa karon ang Brazil squad ang ginapangunahan sang ila head coach nga si Taita kag sang ila kapitan nga si Thiago Silva. Sa nabuloan nga diri sa Brazil National Football Team nagalin ang nangin pinaka-famous nga footballer sa bugos nga kalibutan. Ang retirado nga si Pelé nga amuman ang top scorer sang sidi nga Brazilian squad. Sa karon ang Brazil yara sa Group G upod sa Serbia, Switzerland kag Cameroon sa nagahilapit na nga 2022 FIFA World Cup nga hiwaton sa pungsod Qatar kag magasambuwa sa Nobyembre 24 batok sa Serbia sa match 16. Samtang sa Nobyembre 28 sa match 31 batok naman sa Team Switzerland kag sa December 2 batok naman sa Team Cameroon sa match 48.
Ang Brazil squad nga bantog sa hayo nga asilikaw o kon the national team ang ginakabig bilang most successful national team sa FIFA World Cup, being crowned winner 5 times. Kag inyo nabatian aton sini nga FIFA World Cup trivia. Ini si Bombo Ponce Espino para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Ponce Espino. Dugang kapagadasan ng mga team sa magpasako pa sa FIFA World Cup. Pagagilasan ng mga dugang mga background. At na sa patpata sa inyo sa ibang mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 44 días na lang banwa na binin. Nanda sa adlaw sang Pasko. Kulabo sa nang aton nga tiyampo, diri sa pagapangalagad sang panatunturan Bombo Haray Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Haray Saudo. Dirigid lamang sa matutuod nga numero 1. Upda na kita buwas sa man sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. There's 'Cause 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 '
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi.
nagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Hari na ako sa sulod sa akong kwarto. Bukas ang bintana? Paano? Wala pa akong malipat. Ginsira ko ina kaina. Haring bintana. Paano hindi nabuksan? Sa unan, nakita ko mapigura. Tao? Kagara. Nagapalapit siya sa bintana. Haran siya. Dahigos ang kasanag sang bulan ng lawas niya. Hindi. Wala siya sang nawong. Kalahin sa pamatyag ko. Mahalin ako dito sa bintana. May nag-uyat sa kamot ko. Kagayami katama. Ang iya kamot. Nagalambot na sa akong liog. Tabak! Tabak! Hindi! Paus ang akong tingog. Padalagan ako sa perta. Hindi! Hindi mabuksan! Nay! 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 Tabang! Tabang! Nay! Oh, Diyos! Oh, Diyos ko! Oh, Diyos ko! Mamuhog siguro ang tulog sa ginikanan ko. Wala silang makabatis ang panawag ko. Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Diyos ang mabuwang ako sa kahadlok. Hindi! Ang figura nga nakita ko, hari na sa tubang ko. Amat-amat ko na nga makita ang yanawong. Hey! Susana! Paano ka nakasulot dire? Anong buot silingon sila? Nagpangako ka nga ako lang ang higugmaon mo. Nagpangako ka nga wala sang iban nga babae sa kabuhi mo, kundi ako lang. Apang ano ang ginbuhat mo? Gitunto mo ako. Ginluiban mo ako. Nalimtan mo ng ginsumpa mo sa akon. Sang ginbaton ko ang paghigugma mo. Amo kilain ang rason kung nga nga daw nalipat ka na sa akon. Pila ka adlaw nga ginhimo mo ako nga tanga sang sagad paabot sa imo. Apang bisan ang anino mo, ang landong mo, wala ko na makita. Kalik kay may lain ka na nga ginabuangan. Ginsakit mo ang balatyagon ko, Andro. Ganit nga sa tiun nga ini. Sukton ko ikaw sang pagtanto mo sa akon. Hindi, Susana, hindi. Ginhampangan mo ang balatyagon ko. Kinhigog mo ko ikaw sa tuman. Habang kinbaliwala mo, kung wala pa nag-abot ang kaadlawan ko, wala ka pa nagpakita sa akon. Habang ulihin na ang tanan, Andro. Anong buot mo silingon, Susana? Ano? Sa
Sa mismo nga kaadlawan ko, kinutas ko ang kabuhi ko. Ano? Hindi ko mabata ng ginhimo mo sa akon. Kininto mo ako. Ganigin pa ka maayo ko nga tapusan na lang ang kabuhi ko. Kag pagkatapos ito, ginsukuran ko na ang pagpanukot sa imo. Susana! Nagpasalamat kita ko sa akon mga ginikanan. Tungod gintudloan nila ako kung paano magtimalo sa pagsakit. Kag pang-into sa mga tao sa akon. Kag subong, amat-amat ka na nga mapatay. Mapatay ka tungod sa mga ginsimpon ko sa pagkaon mo. Susana? Susana? Kinhungod ko na sa pagkaon mo lang makadoto para ikaw lang ang makaakong sang kabayaran sa pagtunto mo sa akon. Kun mo, patay ka na? Hindi! Hindi ba ito din eh? Hindi! Diyos ko! Kung nagadam ko lang ako, gusto ko na nga magbugtaw! Gusto ko na nga makabugtaw! Napinsaran ko nga mas maayo kung sa akon kakamot mapatay. Hindi mong lubos ang akon kalipay nga maangkon kung sa akon pagtimalos. Kung napatay ka lang sa hiwit. Kung sa iban nga paagi nga hindi man ako makakita. Kani subong, nagpakita ako sa imo para mas matangis ang akon pagtimalos. Patsyon ko ikaw. Ha? Nadula siya sa hinalay sa akong natubang? Hinali lang nga naghuhot ang akong dughan. May unano nga mabugnaw nga bagay nga nagpantal diri. Hindi ako bakagin hapa. Alang lulong ang panulong ko. Si Andro, nag-augayong siya? Si Ma, naano ka? Si Andro, nabatian ko nga nag-augayong. Wala man? Ay, hindi Mathagad yung nabatian ko kay Ina. Ay, karika, kantuan naton siya. Kaya hinali lang nga nagkubakubang dughan ko. Sige, dali ka. O Diyos ko, Temyong, ang aton anak, tulog ka. Hindi. Nagahigda siya sa salog.
Kag nagamundo ang mga mata niya. Kag may mga sapat-sapat nga nagagwa sa baba niya kag ilong. Kag wala na siya nagaginhawa. Patay na nga aton anak. Hindi! Apa nga mo sina? Kalain sa kimtagan niya. May mga sapat nga nagagwa sa lawas niya. Do kasubong ba hiwitan siya? Andro, anak ko! Diyos ko! Anak ko! Peter, daw hindi ako makapati nga matabo ini kay Andro. Kagano atong nabatian ko nga sugilanon. Nga ginhiwitan siya. Sinong naghiwit sa iya? Sino? Bisan ako, daw hindi makapati si Nerimia. Apang natabugid sa amigo ko. Kagayan ti unagod nga makaibaro ka. Nga hindi lang ikaw ang nobya ni Andro. Kung di may harap pa. Si Susana ang ngalan niya. Oh, Susana? Oo. Gusto ko siya nga masugilanon. Gusto ko siya nga sukmatan sa natabo sa kay Andro. Wala na siya? Oh, ano nga wala? Napalagyo bala siya? Matapos ang ginbuhat niya kay Andro? Wala. Patay na si Susana. Oh, ano? Lagi ko gali siya eh. Matapos nga naibalaan niyang bahin sa inyo ni Andro. Bugtong na siya nga anak sang iya mga ginikanan. Kag masakit para sa ilang madulaan sa anak. Gani nagtimalos sila. Kung nakahibalo lang ako, nga may nagakasubo. Kabaylos ang kalipay nga ginaangkon ko sa luyo ni Andro. Kung tani, ako na mismong nagpalayo. Wala pa kung tani sang kabuhi nga nausik. Wala kung tani. Magabiang, diri natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein.
Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron,
sa kasugpon sang kasaysay ni Jerlin nga iyaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa kahandom. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Abi ko, ano ko nag-mature ka na? Daw bata jute ka manggali gihapon? Dari ka magsunggod? Sige na, pakauna na ako. Bisan ang cake na lang. Tugod gina siguro ko sa imo nga hindi ako maghalindiri mientras nga hindi ako mabusog. Damol guyag ng tuntoy ako. Kado kabalastan ko pa sa iya nga matilawan ang luto ko. Ha! Kung hindi ka lang apo ni Lola Asuncion, kaina ko pa ikaw ginbuyayaw mo. Come on, sige na, Jerlin. Gutom na bisita mo. Hulat ka na nga buwisita ka. Makalilingaw ka gid bata ka ha. Ka-cute gid sa imo. Siya lang ang kalingawan na mo ni Jerlin. Bation pa tubtod diri ang pagsugilano nila. Bala ka mo da. Tamaran ko mag-atubang sa tikkalon nga si Dalton. Manilhig na lang ko digani sa gwa. Tubtob sa biyernes na nagani ka mo diri sa inyo karinderiya ngayon Siring ni Weng? Oo. Bit-bit na niyangin padala ko nga pagkaon para kay lola niya. Gubo ng karinderya nga ini sa Sabado. Siguro, nakaibalo ka na sang plano ni lola mo nga matukod ka magbukas kami sang isa ka restaurant diri antes matapos ang tuig ngayon. Ano pag naging chismis ni Weng sa imo, ha? Well, sa Lunes ko no, dito na kamo maganagad sa balay ni Lola. Tugod kamo ko no mangin manugluto dito, tubtub nga magbukas ang restaurant. Kami ni Weng ang ginkuha ni lola mo para mangin chef sa restaurant niya. Well, excited ka ba ba? Ha? Disappointed ako. Ano? Taga. Sa paghatag ni lola mo sang trabaho sa akon, disappointed ako. Tugod na hibalan ko. Mas gusto ko mo pa nga mangin jobless ako para mas mangin makaluluoy pagid ang kabuhi ko. Ano? Abi mo, Jerlin, kung sa imo lang, wala na ako sang labot. O galing may anak ka eh. Gani, hindi ko man siguro pagpamantukan ang plano ni Lola. Kag wala labot sina, wala ko ginapahilabtan si Lola sa mga negosyo niya. Kag ang buot silingon sina, mas amin na kita nga magkita ay. Kag ina ang pinakamanami nga premyo sa pagkuha ni Lola sa imo. Excited ka malabahin sina? Wala ko sang dapat ki-excite. Sa mangin masami nga pag-cross ang banas naton tungod kay lola mo. May choice ka bala, ha? Wala. Tungod kinahanglan kong trabaho. Good luck ko na mo. Kinpangilayan pa ako sang buang. Kung tani matindugan mong pagkapaborito nga cook ni Lola, I'll be watching you. Go to hell.
Nagyuhom-yuhom pa siya. Antes mang surod sa iya sa lakyan. Nagbabay pa? Tikman. Kundi, ginmudluan ko sa sangakon mga mata. Siguro, kinakadlawan ako sang tunto nga to mo. Ungay pa. Masulod na lang ko sa balay, Jerlyn? Wala gid ako maguna ang hula nga si Dalton galing ginasiling mo nga kontrabida sa kabuhi mo? Ay, to hindi man siya kanawong ni Paquito Diaz. Wala ka ganis ang masaway sa itsura niya Macho, kanami sang panit. Kagahamot-hamot pa ya sa iya. Ay, do makadagdag. Pantigan yung kagwapo niya, girlie. Hindi ka mang padala-dala sa kagwapo niya. Nga ahaw. Tungod kung ano ka perpekto sang itsura niya. Amo man sinakalain sang batasan niya. Sobra ka naman niya ya. Siling mo. 4 ka tuig nang nakaligad. Diba si ko nagbago naman siya Kita mo ha? Nagustuhan gani niyang luto mga chocolate cake. Kagang pansit palabok. Kagwala gid siya nagakomentar. Kadamo pa gani sang kaon niya Pakitang tao lang ina. Ano? Over ka na ha? Paano niya magustuhan ang luto ko? Kaya akig siya sa akon, aber? Ha? Akig siya sa imo? Kung akig si Dalton sa imo, nga nakalambot siya sa pila ka oras diri sa balay mo. Kung tani nagdali-dali na siya pauli matapos nga makuha niya ginpadala ni Lola Asuncion. Wala na iya. Nagtineran siya diri para yagot taon ako. Nga ahaw? Tugod na kay balo siya Nga wala ko maluyaging presensya niya. Sigurado ka? Oo. Naga-enjoy siya kung makita niya ako nga ginabudlayan. Ay, hala. May amo na? Basta magpamati ka lang bala sa akon, Weng. Kilala ko siya Nabulag ka lang sa good looks niya. Gani abi mo kung maayos siya nga tawo. Apang hindi magdugay, matampad gihapon sa imo ang kaimpakto niya. Well, kung matuod nga akig pa siya sa imo tubtob subong, pareho ka mo galis ang ginabatsyag mutual feelings. Kay ara ho, nagahulong nga ginang ilong mo sang pangakig. Weng ang matuod. Isa ka bes. Abi ko kung napatawad ko na si Dalton. Malawig naman abi nga panahon na nakaligad Apang kaina sa makita ko siya. Napatod ko. Minabilin pagaling ang kaakig sa kasing-kasing ko. May mapait nga handurawan nga nagabalik sa akon kaisipan. Pamatsyag ko daw kahapon lang. Madugin tapak-tapak niyang pagkatao naman ni nanay. Kadaw kahapon lang
Kagin palayo niya sa ako ng unang nga lalaki agin higugma ko. Friend? Hilwayan ang kaugalingon mo. Kabudlay bala sina nga maghupot ka sang kaakig sa kasing-kasing mo. Hindi pa ako handa, Weng. Hindi ko pa kaya. Ha? Kag nga Napatay si nanay. Kado halos malumos kami sa pagyubit ni Dalton sa amon. Kagang lalaki ang ginpakamahal ko. Wala sang kaluoy niya ginpalayo sa akon. Nagahigugmaan ay kami ni Kent sa adto. Kadamo sa ginbalay namon nga mga handom. Apa nagpauli sa wala ang tanan. Tungod lang kay Dalton. Ginkuba niya ang amon boss damlag. Ang amon handom sang kaugalingon niya nga utod. Kinwasak niya ang kasing-kasing ko. Kagbadala ko na siguro tubtob sa kamatayan ko. Ang kaakig ko sa iya, Weng. Pero wala man natapos ang kabuhi mo sang madula si Kent, hindi bala? Girl, mahimo ka pa nga magigug maliwat. Hindi na siguro ako maghigog maliwat. Siguro, si Kent na gila ang una. Kagkatapusan nga higugmaon sang kasing-kasing ko. Ginpamangkot mo bala si Dalton? Kundi inasubong si Kent? Wala. O nga Imposibleng isugid niya sa akon. Kundi insubong ang utod niya. May kwarta siya Kag mahimo niyang tanan. Para hindi kami magkita iliwat sang utod niya. Si Lola Asuncion. Ay, kung may nahibalaan siya, sigurado nga, hindi man gihapon siya magpanugid. Bisan pa nga malapit ako sa iya. Hindi niya pag-isugal sa akon ang ilang maayong relasyon sang apo niya. Pero, apo man niya si Kent Si Dalton, ang paborito sang pamilya. Tugod abilidaran siya Samtang si Kent, average lang. Malayo gali siya kay Dalton? Oo. Pero mas tao si Kent sang sa iya. Tugod balatsyago nini Kag makibalo mang palangga. Kag maghigugma. Ang buot mo silingon. Wala pa sang ginhigugma nga babayi si Dalton? Duka imposible man na iya, girl. Wala sang balatsyago ng lalaki ngayon Gani hindi ako matingala. Kung nga madali na lang siya nga madula sa kalendaryo, apang wala gihapon siya sang asawa. Tugod wala siya nagapati sa paghigugma, Weng. Apa? Pero sobra naman kay mo, iya. Amo mo gid sina kakilala si Dalton? 3 katuig kami nga nagpangalagad ni nanay sa ila. Gani abot ko ang tanan nga baho niya. Demonyo siya. Ay, kanugon. Kagwapo pa naman tani sa iya. Babaida. Kung magtigulang ina, malaway man na siya gihapon. Hindi ko ya magpati ya. Wala sa itsura niya ang posibilidad nga magbukhang lolo, no? Pwede bala? Dulugin ang pagpangapin sa iya? Ano? Diri ka matulog? Malisensya lang ko kay mamang Mabalik ko dayon. Diri ko na lang ulaton si Weng sa veranda sang apartment kay ini. Ay, katugnaw sang kagabiwan. Ba? May 2 ka tinugang nga naglabay. Kung hindi ako magsala, pagkahagugma sila. Kasweet sa ila.
ginaagbayan sang lalaki ang babayi. Kag sang ginutikan sang lalaki ang babayi. Katamis gid sang yuhom sini. Ay, dugin ko siyang kasing-kasing ko. Madugay ko na nga, wala inin eksperyensyahan. Ang maagbayan, ang mauyatan sa kamot. Nagahuti ka na sa mga matamis nga tinaga sa paghigugma. Ari naman. Hinalik ko naman nga nadumduman si Kent. Masami nga nagkakatabo sa akon. Kung nag-iisahanan ako kasubong sini. Paano na iyan siya? May iba na iyan nga nagapanag-iya sang kasing-kasing iya. Ay, do hindi ko gid siguro mabaton. Kung isa kaadlaw sinha, mabalitaan ko na lang na nakasalapo na siya sang iban nga ginahigugma. Samtang nagadugo pa ang kasing-kasing ko. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso dagit ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn nga iyaman gid pasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa kahandom. Direksyon Marnie Mungkal. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me,
when flowers and dewdrops wet, and if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Will sing my Wala na ako sa may nabatian. Masulod na ako sa opisina. Kaya basi kung makita pa ako ni Ras dire. Nakaibalo ako. Na siya nagbulos kay Iman bilang manager sa lumberyard ngayon eh. Oh, ba? Ato naman. Nakabati naman ako sa ginulas. Hindi ko mahangpan. Sino'y na da? May tao da? Sabat! Anong ginabuhat mo dira, Pastora? O ba? Si Ras Amador. Ang anak ni Leonard Amador. Ari na siya sa tupad ko. Nabatian ko nga nagahambal ka nga nagaisanon lang. Kakwan. Nakabati ako sang kulas sa sulod sang payag ina. Ilaga ina. Inang kanal sa unhan, puno ina sa mga ilaga. Amo matuod. Ang mga nagapang dakop sang ilaga, nakadakop sila sang ginatos sa sulod sang factory. Gastos lang ina. Dako nga kwarta. Agi naggasto dira. Agi nasuhol sa manugdakop sa mga ilaga. Ginsilingan ko si Daddy nga isa lang ina kagasto para sa factory. Apang si Iman, hindi ang magpati. Kadamo sang manugdakop sang ilaga. Apang masubra pa dira ang mabulos, bangod nagadamo ang mga ilaga sa kanal nga ina. Kagahugali, malapit na lang ang oras sa pagtrabaho. Sulod na. Malaway sa mata sa mga obreros nga ang ila supervisor ulihi pa sa ila sa pagsulod. Wala ina nagakatabo sa akon, Mr. Amador. Wala ako nagaka-late sa akong trabaho. Mas maayo pa nga akong mauna sa malate ako sa akong obra. May napulo pa ko kaminutos o galing manirbato bilang tanda nga masugod ang trabaho. Madugay na ako nakasulod o galing magpanirbato. Kinahanglan kid. Kung kinaulikdan mo ang imo trabaho, kinahanglan buhaton mo ina. Dra ka na. Masulod na ako. Balik doon ko abisya. Bah. Nagatindog yapon siya kung nagapadalom sa niya pinsar. Pastora, nagabantay ako sa imo, ha? Magsala ka paliwat. Mahinulsol ka. Gani magbantay ka sang maayo sa ginahulag mo.
Wala gid ako nagsala. Nakita ko si Ras nga nagapanilag sa akon. Samtang nagapalipod sa kortina. Nagapanilag siya. Nga basi ko may makita siya. Nga sala sa akong trabaho. Nakuha gid niyang batasan sang yamay. Siya gid ang nagsunod sa batasan ni Leonard Amador. Adlaw na. Nakita kong kasanag nga nagalusot sa jutay nga giha sang payag nga kahoy. Nadamduman ko na. Katugnaw kaayo kagabi. Kag naisipan ko nga diri matulog sa payag nga ini nga ari sa sulod sang lumberyard. Ang plano ko, mahalin ako diri nga madulom pa. Agod nga wala sa makakita sa akon. Kasakit pa sang ulo ko Bangod ginlampusan ako sang tindira nga nagabaligya sang prutas. Kinpiknikan ko abi siya mo. Ay, paano ini man? Naadlawan ako sa pagbugtaw. Pasi kung may makakita sa akon nga diri ako nagtulog. Kag maakig sila. Kinahanglan nga makalin ako diri. Apang, paano? May nagbukas ang perta. Nagatalikod siya. Kani, hindi ko makita ang yanawang. Ara, nagatubang siya. Kag nagahimutan siya sa akon. Bay, sino ka? Kag anong kinabuhat mo dire? Bay, kalabugo sa imong mga bata ka, kag ang buhok mo, gumon. Kag may go! Hoy, halin! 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 Kinasipa-sipa niya ako sa iyatiil. Halin! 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 Halin diri ha? Magaling ka diri nga basura ka. Imo giday. Si Pao naman niya ako liwat. Dako ko iyatiil. Hindi dako mo nga kontiil. Hindi madulaan ako sa balanse. Hindi mataba ko. Aragoy. Inimal ka, natumba ako. Natumba ako sa madamo nga kahon. Kagkadamo pa diri sa lansang. Aragoy. Ang akong binagtong. Ari, palagi ako diri. Hoy! Magbalik ka diri nga, animal ka. Balik! Animal, matindog ako. Kaglagson siya. Kahon nga to? Ano ina? Nakita kong isa ka bata nga lamugo. Kag nagadalagan? May ginapalagyuhan siya? Kag si Ras? Nakita ko nga nagapagwahalin sa jutay nga payag. Ang bata nga itong iya ginalagas. Pwede ako magsala. Siya ang nagtugas ang gahod sa sulod sang payag. Ramel, bungki siya! Bungking bata nga ina, hindi pagtugting na makalin! Makaluluoy man ang bata nga ina. Kung maabtan siya ni Ras, Ramel! hindi ko siya magpunggan. Pabayaan ko siya makapalagyo. Salakyan? May nagapadulong diri nga salakyan? Kag madasig ang pagpadalagan? Mabungguan ang bata nga ina! Ang bata! Nakanasma pa? Hindi! Mabungguan siya! Maipit siya! Hindi! Nagdulong sa hinala sa salakyan? Basi naipit ang bata!
Si Daddy na. Tapos kinang bata nga to. Palapitan ko siya. Mapalapit man ako. Salamat. Wala manong bata. Tugon nakadulog sa hinali si Mr. Amador. Pa, yutayan na ako maipit. Yutayan na ako mapungkuan. Pa, ara, nanaog ang nagasakay sa auto. Nakita ko nga akig siya. Mahalin ako diri Malagyo ako. Sabihin ka ba kanto? Ha? Mangawat ka, no? Ha? Nakita ko ikaw nga nagwahalin sa lumberyard. Ano? Nagapangita ka sa sarang mo nga makawat, no? Ha? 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 May kasuguan ngang silot sa mga makawat nga pareho sa imo. Kagpat oron ko man nga hindi ka na makapalagyo, kag hindi ka na makapangawat-iwat sa mga tao nga disente nga pareho sa amon. Wala ko yan nagapangawat ya. Mabutig ka pa? Mabutig ka pa? Ras! Ano gigawat sa bata gini? Daddy, wala sa sangging kawat. Kaya nadakpan ko siya. Nakita ko siya nga nagalibot-libot pa lang sa lumberyard. Amo na nagdalagan siya. Ganigin sunod ko siya pakadto dre. Mangawat na sa kuntani sa atong propiedad, mayo lang kinadakpan ko. Maayo. Maayo ka nagabantay ka sa maayo. Maayo gid. Maayo posisyon mo nga akong ginhatag sa imo. Gusto ang akong ginbuhat sa paghatag sa posisyon sa imo. Sir, excuse me. Oh. Nakita ko nga nasakitan ng bata ngayon na. Tanawa ho. May nagamala pa nga dugo sa likod sa ulo niya. Nga ang hindi siya natin pagpamangkuton kung anong ginahimo niya sa sulod sa payag. Ano? Ano ka gago? Ha? Pahambalo naton siya? Agad nga makakita sa sang iyang mga kabutigan? Ha! Wala ka ba na sang pensar? Kawatan siya. Kag sa dalan siya nag-istar. Kawatan, ina! Daddy, dalong ko siya sa sulod ha. Gapuson ko siya. Agud hindi na makapalagyo. Dason manawag ako sa otoridad. Amoy nang gusto nga buhaton sa iya, hindi bala dad? Agoy! Agoy. Dad? Ginahanot mo ko sang baston mo sa likod? Isa ka pa. Wala ka sang husto nga pensar. Hindi siya pa ipadala sa sunod ha? Wala mo bala makita? Ha? Nga kadamo sang virus siya. Kag kung ano pa nga sari sa mga baratian nga nagtapik sa iya. Pa! Kabaho sa iya. Uti, anong buhato na ton siya, Dad? Pastora! Sir? Dalaan siya liwat sa payag, ha? Kag pat ora nga indigid siya makahalin dito. Kag ikaw naman, Ras, magpahibalo ka sa mga pulis nga may kawatan dire kag dapat ni nagatakpon. Oo, Dad. Masakay na lang ko sa auto mo, Dad. Hindi! Hindi ka makasakay sa auto ko. Kibasi ko may virus nga nakatapik sa ibo, kag pati ako, malatnan pa. Gani magdalagan ka na lang pakadto sa estasyonan sa mga pulis. Ati udad, sumunggid! Pastora, dala siya sa sunod sang payag. Gapuson mo siya, ha? Kag isiragin ang puwertahan. Tungod hindi ako maluyag, nga makabuhi pa siya, tub-tub hindi makabot ang mga pulis diri. Yes, sir. Dali ka, day. Dali ka. Dali. Masulod kita sa payag. Presohon ko ikaw. Agud ka hindi ka makapalagyo. Hindi na ka susulod. Isa na akong portahan. Liliyon ko anay si Leonard Amador. Ato na siya sa sulod sa pabrika. Ang bata, naganasok siya sa higad. Tag nagatulok sa sakon nga may kahadlok. Aloy ka sakon. Wala ko yung nagpangawat niya. Nakaibalong Diyos nga wala ko nagapangawat. Wala.
Amo inang siling sang tanan nga nadakpan. Malain ka mo! Malain ka mo tanan! Ginagkaros niya ako, kaya ginasumbag-sumbag. Uy, wala tanay! Wala tanay! Wala tanay! Mga malain ka mo! Ikaw! Malain ka man! Ginasilingan ka husto na ina! Boy, ako! Boying kamot ko! Hindi ako pagbaklira! Magpamati ka na isakon! Boy, ako! Hindi ako pag-idasok sa dingding! If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Haula nga Pulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Naval. We'll sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos sang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahula? Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio.
Kag sa ato naman Christmas countdown. 44 days na lang, 44 dias kag Pasko na. Philippine Standard Time, 20 minutos ay nakaligad sa tagna nga alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. It's 11 sa bulan sa Nobyembre ito 2022. Biyernes karon nga adlaw, Biyernes ing edisyon sa aton nga palatuntunan. Liwat kita magadulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subungon to pag-update kita sa aton nga mga Bombo reporters. Sumuman sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Sumuman sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa, makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live. Kag sumuman sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita sa aton nga mga top stories of the day. Una kita sa balita lokal. Agin abi-abi sa LTFRB Region 6 ang pagpatukod sang opisina diri sa siyudad sang Bacolod. Samtang abo ni Cap Baby Parino ang pagadalon mga kabyanan sa Manila. May mga karon dugay-dugay ang report ni Bumbuan Sindol Sorilla, may kang tanan sa pagpangalipay karon sa mga manunudlo sa Rizal Elementary School matapos nga finally nagsailo ng ila dito nga principal. Sa balita national, na record nga unang economic growth sa nga Marcos administration, hindi kuno ni Chamba. Kag sa balita international, Biden kag Xi madayon na ang ilas ni pagkitanay sa mabot nga adlaw sang Lunes. Amo natin mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato rin pangalagad karon sa pang-Biyernes edisyon sa nga palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Samtang sa piyak kabahin, sa pila ka mga dalagko nga mga balita nasyonal ang ginatutukan naton karon, ining kontrobersyal nga pagpatay mga kabyanan, kontrobersyal nga pagpatay sa isa ka midyaman dito sa Manila. Amo ning si Percy Lapid nga karon do gamat-amat na sanag kung sino ang nag-mastermind sa sining pagpatay. Matapos mga kabyanan nga sang nagligad, nagagawa ang triggerman kag nagtudlo nga ang middleman sa sulod sa New Bilibid Prison. No, kag sa ulihi pagtudlo nga sa New Bilibid Prison, pagkaaga agin report na lang patay na ang middleman. Kag sa autopsy report nagapakita banwa nga ang ining ginakabig nga middleman napatay ini bangod sa suffocation kay gintabunan ini sa sang plastic ang iya sini nga ulo nga mo nagresulta sa iya sini nga kamatayon. Pagkatapos sini may pila pa ka mga nagatuluhaw nga mga witnesses kag sa uligin na tudlo ang mismo ang chief sa nga Bureau of Correction. Yamo ning si Director General Gerald Bantag. Matapos mga kabyanan nga ginatudlo ini siya kadamo sang mga nagkala-diskubrihan sa sulod sang New Bilibid Prison. Pero antes sinabanwa, ini siya ang gin-suspend, no? Gin-papanawgan sang suspension order. Kag ini siya ang ginapasakaan man sang kaso bangod sa sining kamatayon ni Percy Lapid.
Apang sa karon may pinapagid ka mga nagaguluwa man nga anggulo nga mahimo ining si Director General Bantag, hindi gid siya ang mastermind. Kaya may ara pagid kuno tigulang nga amo pagid ang naga-diriher kag nagamando sa kay Director General Gerald Bantag. Ang pagkaintindi banwa, ang pagkaintindi sa mga inmates nga ara sa New Bilibid Prison nga may ara sila sa ginatawag nga si tanda. Magsiling ka nga tanda, butsing ganon tigulang. Nga daw mo gini ang ginakakulbaan, ginakadlukan, nga basi mapigar bla si tanda. Kag pudyoto na lang sila sa tangkungan. Daw mo ning nagaguluan na subong istorya, daw nga may ara pagid tigulang nga yara sa likod ni General Bantag. Di ko may ara sang tigulang nga tawag nila si tanda. Nga ara nga muning sa likod ni Bantag, sino ining si tanda? Sino ining si tanda? Daw nagamat-amat mga kabyanan lapuyot, nagamat-amat dalom, amo ni matutuod nga pagpadalom gid. Ang ining nga kaso nga pagpatay sa kay Percy Lapid nga sa karon ang ginatudlo nga mastermind amo ning si suspended Bucor Chief Director General Bantag, nga hindi naman gani makita subong nga ginangkat siya ni Department of Justice Secretary Rimulya siya magpakalalaki ka at tubanga ang imo nga kaso, no? Magpakalalaki, hindi magpanago. Di wala labot si di Banwa, wala labot si di kadamo pa sa mga nagkaladiskubrihan pagid sa sulod sang sa sulod mga kabyanan sang nagakatabo sa sulod sa New Bilibid Prison, no? Ang mga nagakatabo ang sa diin ginatudlo karon o kung ginatumod Banwa nga ang may kailabtanan sa sining mga madamo nga nagakalamatay dira sa New Bilibid Prison, amo mga kabyanan si General Bantag, no, ang Bucor Chief. Sa subong nadiskubrihan nga may ara sang mga wala pa maklim ganing nga mga nagkalamatay sa sulod sa prisuhan kag iban sila diri mga high profile nga mga inmates. Mga kabyanan ang wala maklaim pa sa pamilya kag kay balo kamo ang ining mga nagkalamatay nga mga priso o kung ini mga inmates nga nagkalamatay, sumugod pa to sa pagpungko ni General Bantag. Di paano ni ma-explicar karon? Ini mga nagkakalamatay kay daw agin pang kuha na to sa isa ka funeral parlor nga mo ang accredited sa Bureau of Correction nga maghandol sa sining mga nagkalamatay nga mga inmates, mga kabyanan agin o kung agin pangkuha na to karon kag ipaidalom sa autopsy o agin mga bangkay sa mga inmates dito ya sa New Bilibid Prison. Tidak ko nga pamangkot anong natabo, paano nga dogin sekreto lang ini sa panahon o kung sang time, no, ni General Bantag ang ining pagkamatay sang pila ka mga inmates, mga kabyanan dira sa New Bilibid Prison. Amaning isa sa mga balantayan, no, kag ginatutukan karon Banwa kung sino ining ginatumod nga si tanda gini si tanda mo, no? Tanda gini si tanda kay bati ko to kuno do si tanda subong do nagakuha naman do nagabatsyag naman gani kuno man mo. Sino ay ni si tanda? Sino ay makatumod kung sino ning si tanda nga ara pagin sa likod di Bantag? Dumagalapuyot di ang pagpatigayon sa investigasyon sa sining natabo, no, nga pagpatay kay Percy Lapid kag ayning pagtudlo sa kay suspended Bucor Chief Director General Gerald Bantag.
amo ning balantayan naton banwa ang ining pag guwa sa ngalan ni Bantag nga mo karon nga ginatudlo nga mastermind, pero sa pinaka-latest nga report naman nga investigation do may ara pagid mastermind. Kung mastermind si Bantag, may ara pagid sang direktor nga mo nagakumpas sa mastermind. 30 minutos banwa nakaligad sa tag ng alas 11 diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay sa Udto. Sa aton nga pagbalik, kuhaon naton ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Ang ining payag karon sang LTFRB ang ilang pag-abi-abi no, sa pagtukod sa opisina diri sa siyudad sa Bacolod. Siling mantuya sang isa ka leader sang transport organization nga FIBACDA. Siya okay na nga may-ari di opisina ang LTFRB sa Bacolod. Pero taga Bacolod lang ibutang ang personel daw may ara ya sang hindi mayong history ang mga transport operators sa Bacolod daw. Sa opisina sa LTFRB dito sa Iloilo nga daw hindi nila gusto yang mga taga Iloilo ang magman sa LTFRB office diri sa siyudad sa Bacolod. Balikan nato ni na pagkaligig lamang sa pinaka-importante nga mga panumdum. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization, 36 minutos sa kaligid sa tag ng alas 11. This time ko report ni Bombo Carla May Defensor ang ining pagtukod sang opisina sa LTFRB diri sa siyudad sa Bacolod, ti ginaabi-abi ini sang LTFRB kag maayo ini nga development para sa aton nga mga pumuluyo nga dapat diri ang opisina sang LTFRB or may opisina diri ang LTFRB kay kabudlay magsagad patatabok-tabok dito sa Iloilo nga kung isa bala makuha ka pa, masablagan ka pa sa pagtabok, magastuhan ka pa, pero kung may ari naman lang diri, hulas na lang. Diri na lang iproseso ang pila ka mga papilis, ang pila ka mga permits, ka mga prangkisa nga kinanglanon sa mga nagabiyahe sang di pasahero nga salakyan. Tingkag amo ni ang pagpanikasugman ni Congressman Griga Sataya nga mabutangan sang LTFRB office diri ang Bacolod. As in opisina gidyan at hindi iyang satellite office lang. Opisina gidyan sang LTFRB. Now, may interview mga kabayanan, si Bombo Carla May Defensor sa spokesperson sa LTFRB Region 6, si Attorney Salvador Altura. Ibalo natin kung ano ang pahayag sini, ang mahambal sini sa spokesperson sa LTFRB, si Attorney Salvador Altura. Sa piyakalinya, Bombo Carla, please come in. Yes, Babadan, ginabi-abi sa LTFRB Region 6 ang pagpatukod sa LTFRB office diri sa siyudad sa Bacolod, Bombodan. Susunod kay Attorney Salvador Altura, welcome gid nila Bombodan no kung si Congressman Greg Lasotaya na gid ang magambal nga pasado na no sa committee hearing ang pagpatukod diri sa LTFRB office Bombodan. So una may-ari na diri Bombodan no nga natukod nga LTFRB office baligay ti sa kulang man pala sa ila sini nga pondo budget Bombodan. So wala ini natigayon o kung wala na ini nag-continue sa pagserbisyo diri sa siyudad sa Bacolod Bombodan. So kumbaga kulang ang ila sini nga budget nga magpatindog sa office Bombodan. So amo man ni kani ng workout Manila nga kung sa Congress na niya Bombodan o kung sa Congress na nga magpatuman nga magpatindog ng sa LTFRB office, si goods gid no, okay gid kay may maka-provide sa ila para magpatindog sini nga LTFRB office Bombodan kag sa Region 6 nga daan duwagi kadako gid diri nga mga syudad ang ari diri no, ang Iloilo City kag ang Bacolod City Bombodan. So, hindi lang ini sila sa isa lang kalugar. Ang ilan siniya nga natungan is tubig. Malayo gid Bombodan, no? Era pa sobra isa ka oras ang pag-travel antes ikaw makatabok dito sa area ng Iloilo kag dito makapasa sa LTFRB Region 6. So, Bombodan, ninaulat-ulat ini nila nga base kung wala pa ini sila dialogo Bombodan, no? Ni Congressman Greg Casataya kag sa LTFRB Region 6. So, by next week o kung sa
mga dason nga mga sinemana bumada das may update na kita kung base kung patukod na gid sa LTFRB office diri sa syudad sa Bacolod. So mas maayo bumada nga may-ari kita diri sa ng office diri sa syudad sa Bacolod para at least nga hatod niya nga makauturan hindi niya magpadulong pa sa Iloilo pag didto process bombadan kiti kung kaisa hindi mo man mahambal nga sa isang adlaw matapos mo lang imo sini nga pagproseso ti kung kaisa nga daan na siguro tanan gid no wala sang madayunan nga madayonan ka dito ti mga hotel na pwede mo madayonan dito sa area sang Iloilo babadal so magudlay spend ka gid sang kwarta nga dako para at makaproseso ka sa imo sini nga mga papeles dito sa CFRB Carla. Yes, may lang kung pag-abot mo ba sa LTFRB office process na yung mga papilis. Yes. May arap yung ka-standby na damo man ginaproseso. Kaya mo na nga kabudlay gid kun dito pa yung opisina. Or wise ang opisina diri kag dito lang sa Iloilo. Kay tinsakto na hambal mo pag-abot nila to bisan alas 8 pa lang adto na to sila. Pero sa pagkadamdamo sang gina-attender damo pag ito nakauna sa ila to. Pagkahapon or magabihan ka do ka kuan naman do ka trasado naman nga mapuli ka naman pagkahapon no tapos balik naman ka to pagkaaga. Sakto gid gani madan pertigid ka atrasado no. So amo man ini ang ginareklamo man no kag madugay naman nga ginapanawagan sa mga transport federations diri sa syudad sa Bacolod ang magpatukod o kung magbutang diri sa LTFRB office para sa ila mismo hapos na ya magproseso bombadan galing kiti wala sang budget amo na isa na sa rason bombadan no na hindi gid kapatukod diri kay tungod nga kulang sa budget ang pagpatukod sa LTFRB region. So kung ini bombadan na matayuyo na ini no sa pagpasal sa pagpatukod diri sa LTFRB office so mas okay gid para sa tanan bombadan. So bombadan pamatian bala nato na pakayagi kan kay Attorney Salvador Altura. Kinahanglanon nga extension office or district office for that matter dira sa Bacolod sang LTFRB dugay naman na nakita nga necesidad. In fact sang managliligan nga mga tinuig may mga extension office kami dira no. Pero hindi to sustainable bangod una we have limited funds for that purpose. While we see the need our capacity to meet that need is hampered by our lack of finances. So, we are trying to find a way nga makapangita sila sang finances if only to cover the expenses ang amon overhead lang kag the personnel. Pero kinahanglanon man aside from that ang operation ang maintenance and operations ang physical needs ang office. May offer na ang Ayala center sa amon pero we are still in the process of finalizing it. And napalabot naman ni namon sa LGU sa Bacolod. In fact, Carla, hindi malang niyang Iloilo ang LTFRB Region 6 ang ga-encounter sini nga problem. All other LTFRB regional offices are having this are faced with this predicament bangod kay siyempre ang amon departamento wala man nila ginatagaan pundo to create offices sa iban parte sang rehiyon. That is more relevant this aton especially ng Region 6 duha ng highly urbanized cities gagang ini nga highly urbanized cities are into different islands. No? So ang na-come up namon itong mga possibilities is base through congressional intervention. Base nakatindugan na isa sa district office. Kung ang bagay na congressional intervention, it should be sponsored in Congress. Agud to nga maka-allocate ang Congress mismo, maka-allocate ang pondo para sa operation sa among mga office. Ginahandom namon to sit down with whoever can help us in that respect. Agud to nga mapresentar kung anong mechanics, anong mga proseso sina
Oo. And we hope nga ang LGU sa Bacolod City will be there to help us along. So posible na maayo inang information kay kung mahalin kay Congressman Gasataya Butang Balon na dito na sa Congress nga level ina ang ila deliberation. So kung pasado na sa committee, there's a big chance na it will move forward from there. Okay. So, That is a very welcome information. Aha. Bombadan. So, welcome gid na no para sa ila kay para at least nga mabutangan niya sa pondo pag mabutangan man diri sang office diri sa syudad sang Bacolod, Bombadan. Tiyo, timayo gid no kag pabor ini sa mga bakulod nun kag sa mga transport operators. Sakto gid Bombadan no mas kung pabor gid ini kay ti less ang gasto ang ma-focus ka lang gid sa Bombadan sa imo sini nga pagproseso sa imo sini nga mga dokumento sang salakyan Bombadan. Aha, sige. Yes, sa Bombadan may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Parliament Affair para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant of number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Report gikan sa patrol nagdulong sinyo sa oras 45 minutos ang nakaligad sa taknang alas 11. Ginaanga na nga naton ang report man ni Bumbuan kay nagpadulong sa subong sa Rizal Elementary School no sa mga nagatutok sa sining issue ti ari na ni ang update no may update kita in fact kag ipaniyagin report kag talakay sa zona libre ang ining may kantanan sa may order na sa pag-transfer sa principal sang Rizal Elementary School si Principal Himora. Iga-transfer na ini siya sa iban nga eskwelahan. Kag may interview karon dugay-dugay si Bumbuan sa sining pila ka mga complainant nga mga manunudlo sang Rizal Elementary School. Kag hibalo naton kung ano ang ila siniyang mapahayag kay tinagmadilagwa ng ilang kausa. Bati ko to daw sa eskwelahan kapag sa Iloan daw kahisitan ang mga teachers dito. Hibaluon taman ni karon no kung sa diin gidi kung ano ni ang sa diin ni siyang eskwelahan kag ano ang reaksyon naman sa eskwelahan kapag sa Iloan niya. Kung ako sa ano kung ay gid man sang sa Iloan ibutang na sa division office no kaysa magkinarambulan naman ang mga manunudlo. Ay kabudlay nga sitwasyon ni. Magluwas na gilamang kung may mga modification nga himuon ang principal or may mga di pagka nakibalo ka naman nga daan nga ang problema nag-ugat sa imo nga hindi maayo nga pagtratar sa mga manunudlo. Imo ginasingalan, ginapakuyan, tiun taton mo na kay amo gini ang makabaldahan mo sa uli kung sigihon mo ni. Kay ang pagdala sa mga tao, kung principal ka o kung manager ka, hindi na madala sa pasinggit-singgit or pakuhian mo ang imo yang mga imong mga katawhan ang under sa imo, ang ginadumalahan mo. Kay pariho lang kita tanan nga mga tao, pariho lang kamo tanan, pariho lang kamo yang mga teachers. Ay hindi gali kay ang iba niya principal daw ay gani kagi teacher. Dura ka teacher lang niya tag pila ka bulan. Nagya principal na yon. I mean pareho kamo gyapon nga teacher ang inyong profesyon. Mga teachers kamo. Galing kay may lain-lain lang nga posisyon. Hindi kumong nga principal ka. Daw ginapanagyahan mo ng kalag kag dignidad sang kada manunudlo nga under si mo. Amo na nga nag-ibwal ang pila ka mga manunudlo kag sa nagdigay ko madumduman sa aton matag palamati 30 gid ka mga manunudlo ang nagreklamo batok sa kay Ma'am Himora. Sige daw ay paguro buhi. Okay, ga klase pa to ti siling ni Bumbuan. Siya mga 11:45 kuno no kag ma-available na mga teachers dito sa Rizal Elementary School. Kay hindi man pwede nga ma-disturbo kag utdo ng ilang klase para sa interview.
Balikan ta lang dugay-dugay si Bumbo An, pero kung daw hindi mahingagaw Bumbo An, kay dugay-dugay ara man abi ang Bumbo News Center, pwede man na karon, no? Pagkatapos ang Bumbo News Center. By the way, karon sa pagkatapos ng ating Bumbo News Center, may ara kita sa interview direct dito mga kabiyanan sa Cambodia. Ang aton nga Bumbo correspondent sa Cambodia si Che Barnuevo Rinoza, no, ang maga-report karon, no, sa kung anong update sa pag-abot o kung pagtambong man sa meeting dito ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos sa Cambodia. Balikan ta na karon dugay-dugay, no, ang pila ka mga interviews naton kaganing report ni Bumbuan direkta dito sa may Rizal Elementary School. Samtang sa piyagabahin mga kabiyanan, ginpahayag mga kabiyanan nga hindi tsamba, no, ang ining pagsaka sang aton nga ekonomiya diriya sa pungsod Pilipinas. Nagapati si House Ways and Means Chair nga kag Albay Representative Joy Salceda nga hindi kuno tsamba ang na-record nga una nga uswag sa ekonomiya sang pungsod Pilipinas sa dalom na sang Marcos administration. Sa pagpakita sa mga palatandaan na nga nagbaskog kita sa tunga sang sining international crisis nga pangatubang subong. Bilog nga kalibutan napiktuhan gid sa sining krisis tuga man sa pagilinaway sang Russia kag Ukraine. Ang pagsaka sang presyo sang gatong apektado ang tanan. Ginahimo ni Salcida ang iyang assessment matapos nga ginapagwa sang Philippine Statistics Authority o kon PSA sa nagligad lang kagapon ng adlaw ang pagsaka sang gross domestic product o kon GDP nga naglabot sa 7.6% gikan sa sumugod sa July tubtob September sa sining tuig 2022. Tinaw mo gining una nga mga binulan sa pagpungko ni Presidente Bongbong Marcos bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Una nga payag ni Salceda way pagid Bumbo lito si Bumbuan liog ko bisiya kon naara na siya. Una nga forecast, no, ginlantaw ni Salceda nga malapawan kuno sang Pilipinas ang expectations kag makarecord din sang mataas nga GDP growth o kung masubrahan pa sa 7.5% sa ikatatlo nga quarter sang sininga tuig. Kag amo ni ang unang ginpahayag ni Salceda sang way pa makapagwa sang payag opisyal nga payag ang PSA sa pagsaka sang aton nga domestic o kon gross domestic product, no, by 7.6%. Tiyan mo ni ginhambal ni Salceda siya by anticipation may prediction na yan, no? May prediction si Salceda nga manapawan ang aton nga 7.5% nga growth. Pero sa sininang ikatatlo nga quarter sang tuig 2022 natabugid nag 7.6%. Pila sa mga consensus mga kabiyanan ginpagigbahin sa pila ka mga ekonomista ang maka-record ng Pilipinas ang mas mataas nga GDP gani nga hambal ni Salceda ini tsamba, ini ang matutuod. Nagapati Banwa ang nagapati si Salceda nga amo ni ang bangod sa kay Presidente Marcos Jr. nga may dako nga kontribusyon, no, ang ginatumod yan ni Salceda, ni Congressman Salceda, amo ang aton subong Presidente Bongbong Marcos nga may dako kuno nga nangin contribution sa pag-uswag sa ekonomiya
bangod sa pagbukas niya sini sa pagkwanyabi tungod sa iyang patakaran, iyang pamaagi, no? Pamaagi niya sa pagbukas ng international cooperation, policy continuity, friendliness to business, kailangan business friendly kita mo, kag reaffirmation sa aton nga traditional international alliances nga mo magatag sang stability kag sa stability ba kabilang sa aton nga domestic kag international investors. Okay, why kita nagpangaway subong nag-open kita sang aton nga ginatawag nga international cooperation. May ara na sa international cooperation, why na kita magsigi pa muyayaw subong. May kagsagad pangaway sa iban nga mga pusuran kangay sa Amerika. Di nagbukas subong ang aton nga pungsod sa international cooperation, no? May ara na kita sa nga policy continuity, friendliness to business, kag reaffirmation sa our traditional international alliances, no? Sige. So hindi tsamba kay amo na ni ang ginbunga no sang liderato kuno ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Kag ginbase man ni Representative Salceda ang iyang positive economic outlook sa lima ka may mga rasones siya ginpagwa di mo nga ang nga mong iya ginabasihan no sa iyang paglantaw positibo sa aton economic outlook. Payag ni Salceda Banwa nga kung nga ang Pilipinas nga masarangan sa Pilipinas nga mas-sustain ang pagpasaka sang GDP growth, ilabi na nga amat-amat nga nag-shift ang pungsod gikan sa pandemic to end pandemic mode, no, tungod sa COVID-19. Paano kuno nakuan ini? Paano na-sustain nga na-sustain sa nga Pilipinas? Kay ti 2 years man nga lugmok gid ang aton ekonomiya sa nga ginabalda kita sa COVID-19. Ginbalda kita sa nga COVID-19 na sarurot man ang aton ekonomiya. Pero paano na sustain kuno sa Pilipinas ang pagpasaka sa GDP? So, tiyan mo na, no, nga tungod nga pag amat-amat lang, amat-amat man gin pangbuksan ang tanan nga mga posibilidad ang gibukas kita sa international cooperation kag iban pa. Amo ni ang pila ka mga ginalantaw mga kabyanan, no? Ginalantaw nga mga rason ni Salceda, that's why nga ginapayag niya nga hindi tsamba ang pagsaka sang gamay sang aton nga GDP, aton nga gross domestic product sa sining last from July to September of 2022. 2 minutos banwa ang nabilin kag magadangan kita sa tag ng alas 12. Sige daw alang-alang siguro ang signal to ni Bumbuan sa Rizal Elementary School. Balikan talang karon dugay-dugay ang report ni Bumbuan no, kag interview sa mga manunudlo ilabi na gid ang complainant against kay Ma'am Himora. Sa aton nga pagbalik banwa, mangin kaupo na naton ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet,
Ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Magandang tanghali Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Yun ng Biyernes, Nobyembre 11, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 44 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, grupo ng mga abogado sa Pilipinas naghain ng complaint sa United Nations Human Rights Council para panagutin ang gobyerno sa pag-atake laban sa mga abogado at hukom sa bansa. Ang Bureau of Corrections officials naman nadiskubre ang umano'y isang tunnel sa Bilibid. Sa iba pa nating mga headlines, ikatlong preliminary investigation ng Lapids Lake case ipinagpatuloy ngayong araw. Sinasabing middleman na si Christopher Bacoto Abay, present din sa pagdinig dyan naman sa DOJ. Maliit na oil adjustment naman, asahan na naman daw sa papasok na linggo. Samantala naman, problema sa work permit at bababang sahod, idudulog pa rin ng mga OFW sa pagharap ni Pangulong Marcos doon sa Cambodia. Sa sports news naman, Gilas Pilipinas head coach hindi pa masyadong kumbinsido sa panalo kanila ng Pilipinas laban sa bansang Jordan, pero pinuri pa rin niya ang mga players. At sa atin namang entertainment news, itong tinaguriang tatlong divas magsasama-sama sa entablado doon sa Amerika para sa konsyerto. Ang Korean entertainment industry naman bumoto para sa kanilang mga best singers daw and songs. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, naghain nga ng complaint ang grupo ng mga abogado sa Pilipinas sa United Nations Human Rights Council para panagutin pa rin ang gobyerno dahil sa patuloy na pag-atake laban sa mga abogado, yung mga piskal at hukom naman sa bansa. Inihain ng National Union of Lawyers and NUPL ang naturang na mga complaints sa Geneva, Switzerland bago nakatakdang Universal Periodic Review ng UNHR sa mga record ng human rights ng Pilipinas sa susunod na linggo. Ayon sa grupo, nasa 50 siya mula sa bigit isang abogado, mga huwes at fiskal ang napatay mula 1984 sa ilalim ng administrasyon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ikinalungkot din ng grupo ang harassment sa mga abogado at hukom ay wala ng tigil matapos daw umupo sa pwesto ang Pangulong Marcos. Kung kaya tinikayat din ng grupo ang Human Rights Council member na himukin pa rin ang Marcos government na ipatigil ang pag-commit down ng paglabag sa karapatang pantao laban sa mga human rights defenders ng mga Pilipino. Samantala sa pagbabalik naman ni Justice Secretary Jesus Remulla na nanguna rin sa high-level government delegation sa 4th cycle ng United Nations Human Rights na isang peer review mechanism ng United Nations Human Rights Council sa November 14,
Nangako ang Justice Secretary na kanyang ipaparating ang isang malinaw na mensahe na ang Pilipinas sa ilalim ng Pangulong Marcos Jr. ay nagsisikap daw para sa pag-deliver pa rin ng transformational reform ng hustisya at law enforcement sector sa bansa upang matamasa pa rin ng bawat mamayang Pilipino ang kanilang karapatang pantao base na rin sa rule of law at paggalang sa due process. Kanyang tatalakayin din ang mga komprehensibong reform program, yung tinaguriang Real Justice daw in real time ng Department of Justice, kabilang dito ang pag-decongest sa mga pitan sa bansa at ginarin sa iba pang pag-build up ng mas mabigat na mga kaso laban naman sa may mga kinasangkutan na mga krimen at ginarin itong mga investigador din at ng Commission on Human Rights ay pagpapalakas pa ng kanilang Witness Protection Program. Samantala, ibinunyag naman ng mga otoridad sa New Bilibid Person o NBP sa Muntinlupa City na nadiskubre na mayroon umanong isang tunnel sa ground ng National Penitentiary. Subalit hindi pa matukoy kung ito ay isang escape tunnel o kung ito ay ginawa ng mga dating opisyal ng Bilibid na naghukay umano ng gold o ginto doon. Paliwanag naman dito ni Bureau of Corrections o Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang Jr. ang naturang tunnel ay parte ng isang tinatawag na excavation project na malapit naman sa Director's Quarters, ang opisyal na residence ng Bucor Director General. Nagsimulaan niya ang naturang proyekto noong taong 2019, subalit hindi naman binanggit kung ito ay sa ilalim ng pamumuno noon ni dating Bucor Director General Nicanor Faeldon o ng suspendidong si Bucor Chief Gerald Bantag na umalili noong Setyembre ng taong iyon. Subalit malamang anya ay nagsagawa ng gold hunting sa naturang lugar sa nagdaang Bucor administration. Sinabi din ni Katapang na wala namang permit na inisyu mula sa Department of Environment and Natural Resources o DENR para sa naturang excavation project. Saad pa ng Bucor official na kanilang iimbestigahan kung sangkot sa naturang excavation project si Bantag. Subalit iginit nito na hindi naman anya maisasagawa ang naturang proyekto kung hindi ito alam ng mismong opisyal na nasa Director's Quarters. Hindi pa matukoy kung gaano kahaba ang naturang tunnel na patungo naman sa Director's Quarters swimming pool at ang dulo nito ay sa may Poblacion River sa Katarungan Village sa loob ng New Bilibid Prison Reservation. Samantala, sa puntong ito, malako muna tayo dyan sa lungsod ng Maynila sa Department of Justice dahil sa ngayon po ang ikatlong pagkakataon na magsasagawa ng preliminary investigation dito pa rin sa sensational case, controversial case na pagpatay naman sa broadcaster na si Percy Lapid. At nandun naman nakatutok si Bombo Gerald Olip. Bombo, Elmar Bombo Everly, hindi pa tinatapos ng Department of Justice itong preliminary investigation kaugnay ng pagpaslang sa broadcaster na si Percy Lapid. Personal ngang dumalo sa ikatlong preliminary investigation itong si Joel Escorial na umaming siyang pumatay sa broadcaster. Maging itong itinuturong middleman na si Christopher Bacoto ay present din sa pagdig at naghain ng kanyang counter affidavit. Ayon kay Attorney Salvador Quimpo, bagamat magkababata raw itong self-confessed gunman na si Joel Escorial at ng kanyang kliyente, pero matagal nang walang ugnayan itong dalawa. Kaya naman wala raw patunay na nakinabang si Bacoto sa sinasabing 70,000 pesos na cash na ibinigay dito sa mga involved sa krimen dahil sa unang salaysay ni Escorial ay hindi naman daw nakasali itong pangalan ni Bacoto na nabigyan ng pera. Sa pamamagitan ng counter affidavit na ihinain ni Bacoto, itong company Bacoto na siya ay kasali dito sa nabigyan ng cash ay ito hindi raw totoo dahil binago ni Escorial itong kanyang salaysay sa ika-4 na araw. Pagkatapos ng 4 na araw at dito na isinali itong pangalan ng sinasabing middleman na si Bacoto. Kaugnay niyan, pakinggan natin itong si Attorney Salvador Quimpo, itong abogado ni Bacoto. Nagdidemand na sa kanya ng payment dahil tapos na raw yung ano nila, yung trabaho, i-deposito na raw sa bangko. So ang ginawa niya, hinintay niya raw yung pangalan ng ibibigay ni Bacoto raw kung kanino i-deposit. And he presented a deposit slip sa pangalan ng isang Nancy C. So hindi rin, wala rin connection naman kay Bacoto yun.
So yan yung naging pahayag kanina nitong si Attorney Salvador Quimpo, ang counsel ni Bacoto, at medyo nakakalito raw dahil may mga lumutang na mga pangalan na sinasabing doon ihuhulog yung pera, pero hindi naman kakilala nitong si Bacoto. Kanina din mayroong lumutang dito, Bombo Elmar, Bombo Everly, na isang abogado, hindi nagpakilala, bagamat hinabol namin kanina para makuha ng pahayag, hindi ito nagpakilala, pero siya daw ay abogado nitong self-confessed gunman na si Joel Escorial. Pagkatapos ng preliminary investigation, maigsi lang, Bombo Elmar, siguro wala pang isang oras, agad umalis na talagang heavily guarded itong si Bacoto, na isinakay sa isang sasakyan na mayroong escort na sasakyan ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP bilang kanyang escort dito kanina, dahil talagang binabantayan itong si Bacoto dahil na rin sa posibleng maging banta sa kanyang buhay habang tumetestigo, o itong kanyang naging pahayag na talagang hindi daw niya kakilala na personal itong si Joel Escorial at nadawit lamang siya sa naturang kaso, Bombo Elmar, Bombo Everly. Bombo Gerald, kung si Escoto kanyang dinideny na hindi naman niya Escorial, hindi kakilala, anong implikasyon nito sa kaso dyan? Kung hihina ba o lalakas pa doon sa panig naman ng prosecution, Bombo Gerald? Oo, Bombo Elmar, dito kapag napatunayan na itong si Bacoto ay hindi talaga involved, ay hihina yung kaso, Bombo Elmar, sapagkat siya yung sinasabing isang middleman. Kapag siya ay naabsuelto rito, ibig sabihin kasi yung isang middleman ay namatay nga doon sa loob ng New Bilibid Prison, ibig sabihin ay hihina ito dahil lalabas na walang kinalaman itong itinuturong middleman sa ngayon, kaya posibleng maghanap sila ng iba pang pwedeng mag-testigo sa naturang kaso. At una nang sinabi nga ng National Bureau of Investigation na bukas sila kapag mayroon pa rin na mga gustong tumestigo dito sa krimen. So iginigiit nga ng abogado ni Bacoto na si Attorney Quimpo na talagang walang ugnayan, 4 na taon nang nakadetine rin itong si Bacoto at wala siyang komunikasyon mismo dito sa self-confessed gunman na si Escorial. So yan yung i-deny nila sa ngayon, dahil yung unang affidavit kasi ni Escorial, sinasabi niyang tumanggap ng pera, hindi kasali doon si Bacoto. So binago niya yung kanyang salaysay at isinali na after 4 days itong pangalan ni Bacoto, which is ipinagtataka raw ng kampo ni Bacoto kung bakit nakasali na doon sa pangalawang salaysay yung pangalan ng nitong si Bacoto. Kaya nag-file sila kanina ng counter affidavit para pabulaanan yung naging pangalawang salaysay ni Escorial na kasali na itong pangalan ni Bacoto, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates nga ng Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Department of Justice sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald B. Ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa iba pang mga balita, nagpahiwatig ngayon ang Department of Energy na meron na namang paggalaw sa presyohan ng mga produktong langis sa susunod na linggo. Nagpaliwanag ngayon si Attorney Rino Abad, ang Director ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, na masyado umanong manipis ang supply at demand sa international market, kaya naman ang indikasyon daw nito ay meron ding maliit na adjustment sa presyohan. Sa pagtaya naman ni Director Abad, posibleng umanong magkaroon ng kaunting oil price hike sa diesel at sa kerosina. Baka below o nasa 50 centavos, habang sa gasolina naman ay pwedeng rollback o price hike sa susunod na araw ng Martes. Sa ngayon ay hindi pa raw masigurado ang eksaktong presyohan, lalo na at hindi pa tapos ang trading ngayong araw. Napansin din daw kasi na bumubulusok ang demand, kaya ang Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC ay binabawasan na ang kanilang supply.
Samantala naman sa ibang balita, dinipensahan pa rin ng Office of the Solicitor General ang kanilang proposed confidential funds na nagkakalaga ng 19.2 million pesos. Ayon kay Solicitor General Minardo Guevara, makakatulong daw ito para sa paggampan ng kanilang mandato bilang isang epektibong counsel para sa gobyerno. Kabilang sa mga tungkulin na ito, ang ahensya ang reversion proceedings na tinatawag, yung naturalization cases at international disputes. Ginawa ng Solicitor General na turang pahayag matapos magpahayag din ng pagkabahala si Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III kaugnay sa 9.3 billion pesos na halaga ng mga confidential at intelligence funds na inilalaan sa proposed budget sunod na taon sa ilang ahensya ng gobyerno, kabilang dito ang mahigit kalahating bilyong piso at para naman sa tatlong ahensya na walang kinalaman umano sa national security, at maliban pa rito ay pinuna rin ng senador ang paglalaan ng kalahating bilyong piso na pondo para rin sa Office of the Vice President at 150 million pesos naman para sa Department of Education na nasa kabuang 650 million pesos para sa confidential at intelligence funds sa ilalim ng Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Mantala, doon naman si Kamara, si Speaker o House Speaker Romualdez nananawagan sa mga ASEAN members na magkaisa at bumuo ng isang cohesive, resilient, peaceful, progressive ASEAN community. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Anali Soberano. Nananawagan si House Speaker Martin Romualdez sa mga kapwa-miyembro ng Association of Southeast Asian Nation na magkaisa at bumuo ng isang cohesive, resilient, peaceful, and progressive regional community. Ginawa ni Romualdez ang panawagan sa isinagawang pulong ng ASEAN Interparliamentary Assembly kasama ang mga ASEAN leaders. Pinangunahan kasi ni Romualdez ang Philippine delegation sa AIPA kasama si Zamboanga del Norte Representative Glona Labad-Labad. Binigyang diin ni Romualdez sa pulong na dapat pagsamahin ang kanilang mga hakbang sa pagbuo nga para maging mapayapa, secured at stable ang ASEAN community. Muling binigyang din naman ni Romualdez ang strong commitment ng Pilipinas na suportahan ang AIPA para mas maging epektibo ito sa community building sa rehiyon. Nagbigay pugay si Speaker kay Chim Yab, ang chairman ng nasabing pulong at ang unang Vice President ng National Assembly of Cambodia kasama ang mga miyembro ng Cambodia Legislature at mga delegasyon mula sa ASEAN member nations. Sa mensahe naman ni Pangulong Bongbong Marcos, kinilala nito ang kahalagahan ng AIPA sa pagpapalakas ng kooperasyon sa pagitan ng executive and legislative branches of government. Samantala, aprobado na rin ng House Committee on Health ang panukalang batas na bubuo ng isang Center for Disease Control and Prevention sa bansa. Ayon kay Batanes Representative Siriaco Gato, chairman ng komite, itinuturing na isang mahalagang legislation ang Center for Disease Control Prevention na bill na layong palakasin ang kakayanan ng bansa, tugunan ang health emergencies tulad ng COVID-19. Aprobado na rin sa komite ang Committee on Science and Technology ang substitute bill para naman sa pagtatatag ng Virology and Vaccine Institute of the Philippines. Pamamahalaan ito ng Department of Science and Technology ang BBIP na siyang manguna sa pagsasaliksik tungkol sa virus at viral disease sa tao, hayop at halaman, gayon din sa pagbuo ng gamot at bakuna. Pakinggan natin ang pahayag ni House Committee on Health, Representative Siriaco Gato. This consolidated substitute bill, my distinguished colleagues, took into consideration and gives way to the proposal of the executive agencies, especially by the DOH, which ultimately will be the very lead agency that shall implement the CDC. Therefore, the chair shall be calling on the DOH representatives later to enlighten the committee on the proposed legislation. Please note that the consolidated CDC bill is basically an enhancement of the 18th Congress bill, which the committee and the authors thereof continue to support. The chair would like to stress that the CDC bill is a priority bill of His Excellency President Ferdinand Marcos Jr. and has manifested in his first State of the Nation. Pahayag ni Representative Gato. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Samantala naman sa ibang balita, lumagda na sa isang ceasefire agreement ang gobyerno at More Islamic Liberation Front o MILF upang ipatigil na rin ang labanang nangyari sa Ongkayapukan doon sa may Basilan. Ito ay kasunod na rin ng deadly clash sa pagitan ng pwersa ng 101st Infantry Brigade Military at mga miyembro ng MILF Bangsamoro Islamic Armed Forces. Itong 114th Base Command na nakinasawi ng 6 katao, 3 sundalo at 3 miyembro ng MILF. Sa isang statement, sinabi ng Office of the Presidential Advisor on Peace Process, Reconciliation and Unity na yung naturang kasunduan nilagdaan sa pagitan ng gobyerno at Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities ng MILF at ng Ad Hoc Joint Action Group at Non-Violent Peace Force. Kabilang sa consensus points sa naturang kasunduan, yung agarang pagpapatupad ng ceasefire sa pagitan dalawang kampo, agarang implementasyon ng pull-out ng reinforcement ng BEF MILF na hindi residente naturang barangay. Dapat manatili din sa kanya-kanyang bahay ang grupo ng commander na si Huram Malangka ng MILF na mga residente ng barangay Ulitan habang inaantay ang pag-decommission sa kanilang mga armas at yung paglalagay ng isang composite detachment na kinabibilangan ng Armed Forces PNP at ng MILF para matugunan ang mga lawless elements at mapanatili na rin ang kapayapaan at kayusan sa turang barangay. At dapat din yung mga issue at concerns may kinalaman sa More Islamic Liberation Front dun sa bayan ng Ongkayapukan, agad na may ulat para agad na masolusyonan. Pinuri naman ng Presidential Peace Advisor Secretary Carlito Galvez Jr. ang ceasefire agreement at umasang hindi na maulit pa yung madugong insidente sa pagitan ng militar at MILF nang hindi na mabaliwala ang nakamit na major gains sa ilalim naman ng Bangsamoro Peace Process. Abangan pa ang detalye ng mga balita. Sagot naman ng Bureau of Corrections Officer in Charge. Ito po naman sa aligasyon ng kontrobersyal na dating Bucor Chief na si Gerald Bantag. Samantala muna sa mga paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! DG, SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and Bunwich. 140. Just dunking yan, had a right choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19th. (2022) to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Isyong may kinalaman sa employment ng mga OFWs sa Cambodia, idudulog yan sa Pangulong Marcos Jr. May dagdag pang balita ang Bombo Radio Legazpi. Inaasahan na ang pagdalo ng maraming mga Pilipino sa isasagawang pagharap ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga OFW sa Phnom Penh, Cambodia ngayong darating na linggo, Nobyembre 13. Ayon kay Bombo International Correspondent Melanie Lacwayan, ngayon pa lamang marami na mga Pilipino excited ng personal na makita at makausap ang Pangulo upang maipaabot ang kanilang mga hinaing. Kabilang sa idudulog ng mga OFW ang matagal ng problema sa pagkuha ng mga employer sa kanilang work permit at ang mababang sahod. Panawagan din umano ng mga Pilipino na mas mapalakas pa ang suporta ng embahada ng bansa sa mga kababayang nagtatrabaho sa Cambodia. Nabatid na isasagawa ang aktibidad sa isang hotel kung saan maigpit ang ipatutupad na seguridad at cellphone lamang ang papayagang maipasok sa venue. Para sa akin na isang OFW din, maybe yung inaasahan ko na marinig din doon is like the support. We are here
na, bigyang pansin yung mga ibang OFW na kasama ko dito. Ganon. Ang bagay na naging pahayag ni Bombo International Correspondent Melanie Lacwayan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romeo Belardo Jr. para sa pambasang radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Samantala naman, Senator Grace Poe ay iginit pa rin na mas gawing reliable sources daw yung mga litimong mga media sa panahon ngayon. May mga detalye pa niyan si Bombo Alaysa Eclarinal. Iginiit ni Committee of Public Affairs Chairman Senator Grace Poe na mas dapat gawing reliable sources ng impormasyon ang mga kumakatawan sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas kaysa sa impormasyon na inilalabas ng ibang mga vloggers sa ating bansa. Ito ay kanyang inihayag sa ginaganap na 48th Top-Level Management Conference sa Tagaytay City ng kanyang talakayin ng issue sa Broadcast Regulation and Press Freedom Prospects for Reform. Ayon pa kay Senator Poe, bago bigyan ng franchise ang isang broadcasting company, kinakailangan muna nilang siguraduhin na ang kinatawan, liban nito Bombo Elmar, Bombo Ever, ang mga journalist din daw ay dapat napahalagahan ang kanilang role bilang tagapaghatid balita dahil dito ay mabubuo ang opinyon ng isang sumusubaybay na tagapakinig. Pakinggan pa natin ang kanyang dagdag na pahayag. It is really my pleasure to be here with you. Naging kaagapay ko ang KBP. Magmula po ako nag-umpisa sa serbisyo publiko. Sa MTRCB pa lang, pag merong issue, nandyan palagi si Mr. Nick Dao o si Mr. Basbanyo to help mediate. Kasi meron kayong code of ethics eh. And as a public servant, you're always, I feel, protected if the truth is on your side. And that's exactly what the KBP is trying to uphold and instill in its members. And even now, as I chair the Committee on Public Services, what I want is an easy way for you to obtain your franchise. Because the more we have media practitioners, the more the truth and facts can be known to the public. Nilinaw niya din na hindi maiiwasan ang kompetisyon pagdating sa media, ngunit mahigpit pa din niyang ipinaalala na iisa ang layunin ng kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas na makapaghatid ng mahalagang impormasyon para sa mamamayan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alaysa Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, officer in charge ng Bureau of Corrections na si retired General Gregorio Katapang Jr. abay may buwelta doon naman sa aligasyon ng kanyang pinalitan na si Gerald Bantag. At may mga detalye pa niyan si Bombo Marlina Padiernos. Bumwelta ngayon si Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Katapang Jr. sa suspendidong Bucor Chief na si Director General Gerald Bantag. Kasunod ito ng mga alegasyon ni Bantag laban sa administrasyon hinggil pa rin sa kasong pagpatay kay Percy Lapid. Kung saan siya ay nadawit. Sa eksesibong panayam ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ni Katapang na hindi na raw niya maintindihan pa ang takbo ng pag-iisip ni Bantag. Una rito ay nagbabala din kasi ang suspendidong Bucor Chief kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hinggil sa pagtitiwala kay Katapang dahil ito anya ay kakabagsak ng kanyang administrasyon. Ngunit ngayon ay inakusahan naman ni Bantag ang Marcos administration na siniset up umano siya nito para sa layuning palitan ang lahat ng tauhan sa Bureau of Corrections na kanilang mga tao. Sa palagay naman ni Katapang, ang kanyang pagre-relieve sa mga tauhan ni Bantag ang ikinagagalit nito sa kanya. Pag-upo raw kasi niya sa Bucor bilang isang officer in charge, ay agad naman niyang pinag-aralan ang sitwasyon at sistema dito kasabay ng unti-unting pag-asaayos sa irregularidad sa loob nito na alinsunod naman sa utos ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Narito ang bahagi ng kanyang pahayag.
hindi ko na siya maintindihan ngayon. Ang sabi niya una, President, mag-ingat po kayo kay General. Matapang, Ramboy po yan. Baka yan po ay kabaksak ninyo. O ngayon naman, parang biglang tumatakbo siya ng 120 kilometers per hour, bigla niya kinambyo ng paatras. Ano ba yan? Hindi ko na maintindihan kung anong takbo ng utak niya. And then, kaya siya nag-alis sa akin. Nung umupo ako, pinag-aralan ko estimate of the situation kagad kasi itong Bucor parang military rin ito Estimate of the situation, essential elements of information and intelligence. So nakikita ko, baka naman na pwede kong magkaroon ako ng free hand to put the people of Bucor na na-floating. Kasi ang lahat ng nag-occupy ng key position dito, seconded. Walang alam dito si Secretary Remulla. Ang sabi niya lang sa akin, Greg, ayusin mo yung Bucor. Do whatever, anything you need to do in order to reform, reorganize, and make Bucor efficient and effective. And then help us in the investigation. So, ang ginawa ko, nililib ko lahat yung mga commanders ng key position na BGMP. And then, yun ang kinagagalit niya. Bakit tinanggal ko yung mga tao niya? In the first place, key position yun dapat ang nagpapatakbo ng Bucor, mga taga-Bucor, hindi mga taga-seconded ng BGMP. Yan ang bahagi ng pahayag ni Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Katapang Jr. sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines. Samantala, bukod sa mga aligasyon na ibinato ni Bantag kay Katapang, ay tinawag din niya na kahihiyan, walang kredibilidad at dapat nang magbitaw sa pwesto si Justice Secretary Remulla kasabay ng kanyang akusasyon na si Remulla daw ang utak naman ng marijuana importation sa Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo ka Star Nation, 28 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. Ang oras na ito po sa atin na... The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Alright, madako muna tayo dyan sa Iloilo. May lechon na festival daw dyan ay para matulungan itong mga hog racers na nalugi ng husto. At nasa linya ngayon ang Bombo Radio Iloilo. Magsasagawa ng Lechon Festival ang bayan ng Santa Barbara sa Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Daryl Tabuada, Iloilo Provincial Veterinarian, sinabi nito nang nasabing hakbang ang naisip nilang paraan upang matulungan na makabangon ang mga hog racers na apektado ng African Swine Fever. Ang Lechon Festival ay isa sa gawa bilang parte ng isang linggong Kahilwayan Festival o Cry of Santa Barbara. Ayon kay Tabuada, 100 at 20 mga baboy ang ihahanda sa Nobyembre 20 at ilalagay sa plaza ng Santa Barbara. Napag-alaman na isa ang Santa Barbara sa mga bayan sa lalawigan na apektado ng African Swine Fever at isa sa pinakamalaking pork meat producer sa Iloilo. This is an initiative of our governor to depopulate or to reduce the population of hogs within the municipality of Santa Barbara. With considering na marami tayong mga threat na matamaan yung mga baboy natin with ASF. Mapansin na hindi na bago na makita ang mga couples na nagse-celebrate ng romantic Christmas together. Habang ang mga singles naman ay nagpa-party at searching para sa love of their life. Sa ating Christmas countdown, 44 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Inyo na batihan ang Bombo News Center sa aton nga Bombo Network News.
Pabalik sa ito na pagpangalagad sa panatuntunan na Bumbo Hanay Soto 20 o 32 minutos sa kaligan sa tagnang alas 12. Sa ito na pagbalik banwa, mangin kaupo naton ang aton nga Bumbo International Correspondent sa Cambodia. Si Bumbo Correspondent Che Barnuevo Renusa. Okay, balo natin kung ano ang makakita sa update dito sa pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos dito kung pagkato ni Presidente Bongbong Marcos dito sa Cambodia. Inataran pagkaligid lamang sa pinakaimportante ang mga panumdom. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sa Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Balik mga kabyanan sa aton nga pagpangalagad diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa 9 minutos sa nabilin. Kag magadahan kita sa tag na nga launa daw lang alang subong ang aton nga Bumbo international correspondent sa Cambodia, no? Pero kung ang subong ang report ni Bumbo Ann Sindul Sorilla ining may kaintanan sa mga sa kontrobersyal nga principal sang Rizal Elementary School kag ano ang mapayag karon sa mga manunudlo. Kaya tungod nga arina, no, daw may order na to nga i-transfer si Ma'am Himora sa lain nga eskwelahan. Daw hindi na ni guro magkalusot ang iya nga rason nga hindi lang siya pag-i-transfer. Kay may ara siya chronic asthma, no? Asthmatic siya.
Ti sa nagligad ganito, ginambal niya ti kun asthmatic kino ginahapo siya nga kung magpinangaki sa pamuyayaw sa mga manunodlo daw wala man siya ginahapo. Sige. So, timayo man kay ginaktuhan ini sa Department of Education. Di kung sa dason nga eskwelahan, amo man gyapon may reklamo magyapon sa iya. Ati siguro dapat i-ground na lang ni siya na isang kwan sa division office. Pero basi wayman basi hindi naman magluntad pa ang kung ano nga mga problema sa pagkasailuhan niya sining eskwelahan. Sa ako niya, may mga nagasiling ti okay gikuno si Ma'am Mahimura kay grabe ang improvement sa eskwelahan, grabe ang damo man sa kuno sa mga development no sa eskwelahan ng ginsailuhan. Kag insakto man kuno nga ang pag-istrikta niya sa pagpatuman abi sa dapat nga ulubrawon sa mga manunudlo. So ay gina-question kung id siya, damo siya sa mga development, damo siya sa mga ginapaobra, way gina-question, no? Very good. Saludo kuya kung amo nang isa ka principal nga masyado giblang kapisan kag damo sang development sa eskwelahan. Way gidya sang problema. Galing kay ang problema lang kung paano mo bala i-execute ang imo nga mga gusto nga i-improbar sa eskwelahan. Paano mo i-execute ini, no? Kay ang gindibatihan diri ang iya nga pamaagi mo. Halimbawa may isaway sa manunudlo, ti way ginapatawag ang personal nga hahambalan, nga istoryahon. Daw kung may hindi siya konforme. Ti kung may hindi ka konforme pang mimuhi da. Kag pasabta sa mimo. Galing kay iya nga style, hindi lain. Sa flag ceremony, gina-single out ang maestra nga daw may question siya. Kag dito, kulang na lang niya sa inablang, it seems nga daw ginapasipalahan ba ang manunudlo, ang teacher concerned. Kag kung may ara time nga sa tubang sa estudyante, ginataasan tingog, ginakiganti, ano na lang ano na lang ya abing dignidad ang mapabugal siya sa manunudlo sa iya nga mga estudyante nga makabig nga mga kabataan kung amugli na iya nga ginayaw kay imo iya sa tubang sa mga estudyante. Ti maguba man ang madula man respetasyon sa kabataan mag-amo sina. No? That's why banwa nga nagtubtob naglambot na sa punto nga napuno na ang pila ka mga manunudlo kag petisyonan ini siya, no? Ang ini nasambit yang principal. Pero sa akon lang, hindi niya siling nga basta na lang kay tungod may petisyon, may mga problema, isaylo mo sa ibang eskwelahan nga. Why ka lang niya ang division, bala, why lang sang himuon, abi nga pag-admonish, abi sa nasambit nga principal, paglaygay sa nasambit nga principal, sang ginatawag yang limitasyon sa iyang power. Kaya kung isaylo talang ni tapos wala man sang ginimo ang division, ang Division of Bacolod, ang Department of Education, magsiling abi nga i-kwan siya, i-admonish siya, abi nga hindi niya dapat himuon ng kaangay sining, amo na ning limitasyon siya nga power, nga dapat ang pagrespetar sa mga manunudlo, i-mintinar niya. Kaya mo lang nagyapon basi pag-abuto sa dason nga eskwelahan nga pagkasailuhan niya. Amo man nagyapon magpanghilamos magyapon sa mga reklamo. Kaya wala man sang pagbago sa iya nga ways. Kaya way man sa ginambalan basi, no? That's why nga dapat kung may mga hindi lang sa Department of Education, bisan sa diin nga mga departamento sa aton gobyerno, kung may mga reklamo da kay hindi maayo nga pag-handle sa mga tinawo, sa mga empleyado, hindi lang siya nga isaylo lang sa lain ng mga departamento, nga way gani masulbar to kung bala liwaton niya ng iyang mga ways nga hindi karapat-dapat. Ti pagsaylo to sa pihak, kundi amo mangyapon ng himuon, pero sa mga chief of police, may kapalpakan nga na himo sa iyang police station. Tapos kinalanon nga kuan ini siya, i-transfer. Ti asa lang sa pagda-transfer, pagkalabot to sa ibang nga police station, amo lang mangyapon. May mga cases, hindi giyatanan, no? Pero may
kung kaisa sa may mga kaso nga kaangay sina. Daw nga ang isa ka ginasuspender tapos ang isaylo sa lain naman niya nga kay may kaso ng pangatubang. Tapos isaylo naman sa lain niyang assignment amo magyapon matabo. This time ko na to report sa Piyang Linya Bumbuan. Please come in. Bombodan, si All Smiles na nalipay ang mga manunudlo sa Rizal Elementary School. Ang ginatumod naton ining 30 ka mga manunudlo nga nagpermagit ng isog sa sining ilang nga ginahingyo nga para sa ouster abe mapahalin ang ila sining school principal si Ma'am Christina Himora bangod sa mga aligasyon to nila Bombodan nga una hindi insakto nga treatment sa ilang mga teachers, ginapakahuyan sila amo to bala inhumane kag sa kadamo nila nga eksperyensya nga para sa ila educator sila nga pakahuyan sila especially ang isa gid ra Bombodan nga may mga instansya Bombodan nga nagaka-embarrass sila sa tubang sa mga estudyante or sa mga parents dira sa Rizal Elementary School. So pagkanto naton dito kay ano ni siya Bombodan lunchtime gid tungod nga hindi gusto nila hindi man maapektuhan ang pagtudlo nila sa ilang mga estudyante. So it's between after 11:40 until 12:30 kay iban Bombodan 12:30 gabalik na sila sa classroom kay subong nga daan Bombodan ang mga teachers magluwas nga nagatudlo ka kun recess kag kun lunchtime man nagasubaybay ka pa na sa imo nga mga nga mga students. Amo na sila subong no ang mga teachers. Anyway, nagtililipon liwat sila kag kun makitaan mo Bombodan sa video amo na kabahin sa mga teachers kay hindi na tanan iban Bombodan may mga may mga amo na gani may mga gina-attender pa even lunchtime pero tanan ni sila Bombodan nagpasalamat sa Bombo Radio nga napamatian gid ang ilang gusto nga matabo kay dibla nagapakalabot na gani sila sa Office of the Vice President atong during that time sa pagbisita diri ni supposedly mabisita diri si Vice President Sara Duterte sa Bacolod makadto siya sa Rizal Elementary School gusto gito tanin nila kay mapalabot nila sa Vice Presidente ang ilang ang para sa ilang problema no but then kagabi or kahapon na confirm sa aton ni DepEd Superintendent Reynaldo Hico nga due for reshuffling ining mga school principals nga kabahin si Ma'am Himora ini ginhimo sang division Bombodan in answer sa sining hindi na maayo bala nga relationship sa tunga sang school principal kag sa mga teachers dira sa Rizal Elementary School. Hindi man tanan yung mga teachers pero ining mga teachers nga nagareklamo. So para dalas-das na lang ang tanan kay man kun school principal kag Bombodan ang imo nga stay 3 years, 2 years due for reshuffling ka naman sina no hindi kaya gali pwede nga magstay sa sina nga school nga malawig-lawig gid bala Bombodan i-reshuffle kagid amo man ang mga DepEd superintendents ang mga school superintendents gina-reshuffle man na sila just like PNP kag iban pa nga ahensya sa ato niya nga gobyerno pwede kagid i-reassign maski di o bisan diin Bombodan no kun amo nang gina-warrant kag amo nang mando sang talatapan Bombo Daniel. So going back ambal ta na kay ina si ang mga teachers ngayon nalipay ang iban Bombodante syempre naghilibi man sa kalipay man nga ang relief na tawag ang inabalang na relieve bala sila Bombodan sa sitwasyon nila nga makakadto na sila sa eskwelahan nga wala na sang heavy heart makakadto na sila sa eskwelahan nga do wala na ginanerbiyos do wala na ginakulbaan kung ano naman ang pwede matabo sa sina nga adlaw para sa ila. Ang hambal gani sa ato ni Ma'am Evelyn Manangkil nga sila gid ni Sir Arnel Selvilla Bombodan sila nga mag-utod amo gining una nga nagkadto sa aton diri sa Bombo Radio nagsaka gina sila diri Bombodan sa Bombo kay during that time October 10 imaginable tapos November 10 may good news sila Bombodan so a month isa gid bulan so nangisog gito sila nga nagkadto sa aton diri sa Bombo that's why exclusive nato na ang gindala diri sa Bombo Radio ini nga concern kay
bombodan para sa ila during that time, helpless sila. May mga sulat sila, pero wala man napamatian. So hambal nila ti makadto kami sa bombo basi pa lang nga mabuligan kami. So hambal nila gani kay ina ni Mama Evelyn Manangkil, tiway gid sila sang nagsala sa ila man kuno gin palapitan. Nagpalapit sila sa aton sa bombo nga makabulig sa ila. Si Mama Manangkil bombodan 32 years na nasa serbisyo dira sa Rizal Elementary School, 53 years old, may 7 years pa siya, di ba? Nagkuha ni siya bombodan, nag-leave ni siya, sang nagahimugasa, gining issue, kay ang health niya affected naman. Gin-advise ng doktor, gatalaas iyang dugo, blood pressure, bala. Hindi na naman namin, kay na-stress na siya kaayo sa sitwasyon. So, naka-leave siya, may 1 month pa siya, so until December 30 ang leave niya, hambal niya nalipay gid ko nga pagbalik niya sa eskwelahan with the bag-o nga principal nga ginalauman niya nga fair lang ang treatment sa ila. Bombodan? Bumbuan gin-leave pila 1 month gid ang leave niya. 2 months, 2 months ginabombodan, ginsagad gid ang 2 months nga leave. Kaya mo nang advice ang doktor kay kita mo tong sa iya bla to dong gin-report naton sang tinalikdan bla bombodan nga nagtalalaas ang iya nga blood pressure ato bala bombodan nga kay anxiety mo, hindi siya katulog, disturbed na gid siya kaayo. So gin-advise gid siya for a 2 months leave. So naka-leave na siya bombodan. Pero kay ina, nagbalik din siya sa Rizal Elementary School, nagayuhom-yuhom na, nalipay na sa siniiya nga resulta. No? Kaya man niya maserbisyo pa kuya, may 7 years pa kuya, titapuson ko ni. Lawig pa no? Oo, lawig pa. Kay 53 years old si ma'am. No? So malawig-lawig pa. No? Ang stay niya, nga bilang educator, bilang manunudlo sa Rizal Elementary School. Bombodan, pamatian ta. No, sige. Ang si Ma'am Evelyn Manangkil, kaya bata shot ni bombodan kag iyang utod ni Sir Arnel, ang nagkadto duha gini sila bombodan upod ning bana ni Mama Manangkil, nagsaka gini sila disagdan sang bombo during that time, October 10 to bombodan, no, ang petsa, no. So pamatian ta siya bombodan. Okay, daligid lang. Okay. Okay daw hindi kanang iyang tingog dire, no? Paligot to abi Carl, no, kay daw hindi magwa ang iyang tingog dire, no, sa aton nga kwan ipaliguan ay save liwat, no? So bali sa din niya si Ma'am Himura i-transfer bumbuan. Bombodan sa why pagidya kay ina actually nagkatugid kuya sa office bala bombodan sa Rizal sa office nila bala sa Rizal Elementary School. May OIC sila dito pero hindi pa na iyang bag-o nga principal, may officer in charge. Actually ang officer in charge until na lang gid siya today. So which means, expect na ron natin, kasi Sir Hiko, di ba na merma siya kagabi, very fresh from antong gidyang balita kagabi. Kaya gapang perma pa lang to si Sir Hiko, bombodan, sang kin-announce niya sa aton sa bombo, nga perma siya sa pag-transfer sang reshuffling sa mga school principal nga 2 to 3 years sa sinangay eskwelahan. So, bombodan, as to diin siya makadto, sinong mabulos dira nga school principal sa Rizal Elementary School bantayan tana sa Monday, no? Kay bumbuan, hindi siguro basilo istorya malang ni kay ang eskwelahan kuno nga sa Iluhan niya do nagamuno man to ang mga manunod nga daw ipetisyonan na siya ngayon lang pagbatunon to. So amo na bombodan talawon ta ko istorya man na way matawag sila nga amugin na. Oo, ganihan. Pero tikabay pa no kung ano ning natabo sa Rizal. Hindi na lang masulit sa iban nga mga eskwelahan. Ako diyaga ang ako nga argumento diri. Why gigitiya question sa kay Ma'am Himura when it comes sa mga development nga introduce niya or kung ano man ang mga innovation nga gin-introduce niya sa eskwelahan para sa pagpanabi pagidsang pagtudlo kag pagpatahom sa eskwelahan. Why gitada question? Ang nangin sala lang diri ang iyang waste bala ang iyang pamaagi sa pag-imponer sa kapin pa sa pag-imponer sa disiplina. Why question kay dapat giban ang disiplina ara mo. Kay correct. Siling ginasulit-sulit ko ganit di permi ang hurubaton nga nagasiling sa ikauunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Sa pagdisiplina, kung when it comes to discipline, ang paghambalan kung grabe gid man siya disiplinaryan siya kag kung gusto niya nga amugin ang insaktong ipatuman amugin na kag time conscious, mahipid, tanan-tanan.
Why gid problema bumbuan? Ang nanging problema lang diriya ang iyang attitude sa pag sa mga manunudlo sa idalom sa iyang supervision. Nga dapat ang pag-kurihir si di bumbuan, hindi ya kay silingay principal ka, daw ginapanagihan mo na ya ang kalagkag tanan niya nga pagkatao sa isa ka manunudlo. Nga pwede mo lang niya buyayawon anytime, pwede mo lang niya nga pasipalahan sa during sa flag ceremony, pwede mo lang nga pasipalahan nga bisan sa tubang sa mga kabataan na bumbuan, hindi pala guro pwede. Right. Insakto na Bombodan, amugid na ang pinakapunto. Kay man si Ma'am Himora, ano ni siya Bombodan, to ka-achiever, blang nga klase sa principal. Ina ba lang ka-performer, ina ba lang syempre gusto niya maayo gid. But ang ginareklamo ni sa mga teachers ang treatment, no? Bumbuan. Treatment, at achiever gani siya, gusto niya gid maayo, kag gusto niya gid nga maayo gid iyang ngalan to the expense nga mga manunudlo nga mong gina-pressure niya man. Kaya ang feedback nga nabato naton diri nakaangkon siya gani nakaangkon siya sa mga award na sa Department of Education bilang maayong nga principal, pero natamaan man ang mga manunudlo niya. Kaya mo man to nagahimo para sa iyang anong tawag sini? Para sa pagkilala sa iya bumbuan? Oo. Yes, sa Bombodan, no. So amo na, but then ti subong i-transfer si ma'am sa lain nga eskwelahan. So we'll see kung ano nga eskwelahan, no. So kabay pa nga may mga lesson nga sige pamatian tabi. Pamatian ta si Ma'am Evelyn Manangkil, Bombodan. Above all sa kay Lord Jesus nga sa subong nga adlaw ari naman kita nagtililipon kag sa nadumduman nakon October 10 nagkadto ko ako sa Bombo na nagdala sa amon nga letter kag kahapon happy kami Bomboan kay 10 man kag nabatian namon sa Bombo. Ang last nga nabato na namon ang desisyon as per ginhambal ni SDS Sir Chico. Kag nagapasalamat gid kami Bomboan sa Bombo Radio sa dako nga bulig sa amon nga bisan tuod nga hindi gid syado kadasig pero napadasig ang resulta sang amon nga ginapangayo nga maaus si Ma'am Himora. Kag thank you very much Bombo Radio. Kay wala gid kami nagsala nga nagkadto kami sa inyo kag subong ari kami happy gid kami nga nakabati kami kahapon sang amo na to nga gin desisyon ni Sir Chico. Kag ma'am, I mean na-expect nyo man gid ni nga mapamatian kamo kag amuning mangin desisyon sang division. Inang Bomboan, ga-expected kami kay before sina sa ginsiling ni Sir Chico tuod ato nga nagkadto di siya sa amon. Kag namati sang amon nga mga hibubunot katwise nga nagkadto Sir Chico. Kag dako gin pagpasalamat namon kay Sir Chico nga ginpamatian niya gid kami. Kag inang ga-expect kami kay nagpromise man si Sir Chico sa amon nga ubahimuon niya ang tanan. Kay because ang amon is learners, ang bata gid ang unahon namon. As teacher dapat kami ang amon nga balatyagon wala sang kakulba or kagkahadlok sa pagbalik-balik diri sa eskwelahan. So pasalamat kami kay Sir Chico kag sa iyang ginhambal kag nagmatuod manggid. Kay siyempre kabalo man kami Bomboan nga hindi man madali-dali ang paghimo sa sina nga desisyon. Kag nagulat gid kami. Pero pasalamat gid kami kay sa tanan sa pihak sang tanan nga mga kabudlay nga amon nabatsyagan sa subong kag ang amon nga prayer nag-grant gid sang kagahapon sa kabati namon. Naghugyaw gid kami Bomboan, may nagahibi, may sa kalipay Bomboan nga inang amon nga kausa ang truth nagprevail gid. This 30 teachers and amo gid ni ma'am no nangisog nga nagperma gid 30 ka mga teachers. Actually Bomboan
Kung sa pirmahan na gid no, 30 gid na kami ang nagpirma. Sa tuod damo pag gid na ang gusto. Galing kay na hindi lang sila magpirma kay wala namo ulihin na namon gin-inform ang iban. Ang ining 30 kami gid niya ang nagpamirsa. Sa ulihin na lang may mga teachers gambal nga tani gin-inform sila. So actually 28 lang gid na ang nasa typewritten. Pagkabalo sang sang duha nagdugang sila. May ara pagid tani galing 5 daw basi hindi na pwede. So ang hambal nila, ma-support gid kami. Silently ma-support kami, prayer kag kun anong kausa naton ma-support gid kami sa inyo. Pero ma'am, ang imo nga status subong ya ma'am, di ba on leave ka? Nag-leave ka gid because of this, di ba? Sa Yes, ma'am. Yes, bumbuan. Nag-leave gid ko 2 months. Kay because of atong nagkalatabo. So ang advice akon sang akon family nga ara gid permi sa side ko to na lang bala malikawan ang tawag nga ang term bala buong tawag hindi kanami hormentado or impito. So ginfat follow ko ang ilang nga desisyon. And then kay before sina nagpa-check up magid ko tumaas ang ginhambal ko bala. So nangayo ko liwat another opinion nga need ko gid mag-rest for 2 months. So nag-grant man sang division office. So bali until now on leave ko until December 30 bumbuan. And at least mabalik ka bagong tuig. Oo, mabalik ko. So pila ka pa ka years ma'am? Sa subong bali 53 years old ko. So bali ko mag 60 years ko, mga 7 years pa. And ano kapag yapon willing kapag yapon nga kapuso na until retirement? Inang kay siyempre do ka ako active man ko sa mo kun kanami sang aton nga administrasyon. I love teaching gid ya. Bumbuan. So, Bombodan, si Ma'am Evelyn Manangkil, Bombodan, no? Amo nang hambal naton ang nagkadto gid sa aton sa Bombo Radio upod iya sini nga utod nga teacher dira nga si Sir Arnel Silvela nga nagsaka diri sa Bombo nga ginabitbit ining petisyon nila upod sa 30 ni sila tanan ka mga manunudlo. Si Ma'am Chona Cabrera, teacher sang Rizal Elementary School nga Bombodan may ara siya blasang personal to experience nga sila ni Mama Nangkil ululupod man sila nga na interview naton pinakauna nga ato balang gahilibion to siya bala Bombodan nga encounter niya nga gin-threat siya ni Ma'am Himora nga amo ni during that time bago to siya bata or ma-birthday iya nga bata nga iya experience siya Bombodan nabal niya dala-dala niya gidna nga in fact sa una dako na siya kuno Bombodan pero nagniwang siya bala tungod sa sina niya nga inang problema sa kay Ma'am Himora. So hambal niya kay ina kagabi sang nahibaluan niya ning information nga sa report naton diri sa Bombo nga due for reshuffling si Ma'am Himora mapahalin dira sa Rizal Elementary School islan sang bago nga principal hambal niya do nakwan hawasan siya bala Bombodan. Subong kwan siya mo kindergarten teacher from grade 6 teacher last year gin-transfer siya sa kindergarten. So hambal niya na bilang makabalik ko sa eskwelahan kay 7 years pa lang ni siya Bombodan si Ma'am Chona Cabrera nga naga-teach. So hambal niya makabalik sa eskwelahan nga tido nang hindi na bala bugat sa iya bala tiyagon nalipay na siya that's why kay na do kanami na makakulokanta na siya do kanami na sang iya nga baratsagon Bombodan no tungod niya sa eksperyensya niya sa kay Ma'am Himora. Bombo Daniel yara dira pamatian naton si Ma'am Chona Cabrera ang teacher sang Rizal Elementary School. Nalipay ko sa desisyon sa division i-reshuffle nga ma-transfer gid siya kay do kumbaga sa subong do nagakadto na ko sa eskwelahan nga ganado unlike before makadto ka lang sa eskwelahan nga do bugat sa dughan kay tungod syempre dugatihin ka doon hindi ko anong batyagan mo unlike subong nga makakadto ka sa eskwelahan nga do wala na nang do ka mag-ana do mabalik ka ba lang nga pag nang inablang gabugta ka kung aga makadto ko sa eskwelahan. Hindi kay tungod na pilitan ko sa obra kundi tungod gusto ko makita sa estudyante ko pag at the same time maka interact nangigom lang nga malipayon nga pagkanta sa mga estudyante ko upod makakadlaw-kadlaw ka na bala
Unlike before nga do gakadto ko nga bugat sa pamatyagan pato sa eskwelahan. Oo. So happy ka sa Yes, ma'am. decision. Yes, ma'am. And atong mga natabo, ma'am, malimtan mo na to and mag-move forward. Siguro malimtan ko siya in the sense na nang kay kinalan ko mag-move on. Hindi siya malimtan, ma-remember ko siya Japon hasta magtigulang ko, pero hindi ko siya pag ibit-biton sa pangadlaw-adlaw ko. Ready ko to move on kag to do my best as a teacher na gid. Ginalauman mo nga sa mga sunod nga principal, you want, hindi ko na ma-experience. Yes, ma'am. Kaya syempre, very traumatic man gid ang maagyan mo nga mga amo si Tomo. So, gina-expect ginamon nga fairness lang gid sa bago nga principal. And at the same time, nang gapamati man bala sa, hindi lang siling one-sided, kundi sa isa kag isa, sang teachers nga mga problema. Ma'am, bilang So, Bombodan, speaking sang expectation, sa bago nga principal, ang hambal gani sang presidente nila sang Teachers League sang Rizal Elementary School, si Ma'am Jonah Lial Bombodan, nga amo lang gid na. Kung may mga kapaltahan man ang mga teachers, kung may dapat i-correct sa ila, ipatawag lang niya sa opisina. I-one-on-one mo or ipatawag mo na sila. Hindi lang sa public. Hindi lang pag-embarrass. Just like sa na-experience nila, hindi lang pagpakahuyan. Kay sila yung mga teachers, masubmit ng mana Bombodan kung may mga kapaltahan sila. Kaya para kay Ambali Ma'am Jonah, normal lang man na. Hindi man na perpekto ang mga manunudlo mo. So kung isawayon mo na sila, hindi lang na nila yung ma-experiensyahan ang natabo na eksperyensya nila kay Ma'am Himora. Man niya Rizal Elementary School, man niya daw gayon na kudring nga nag-teach. Normal naman na Bombodan nga why da sila gahilituhog bla kay tagsa-tagsa sa aton Bombodan yung mga pamatasan man kita mo, pero sa amo lang ang ginahinyo nila sa bag-o nila nga principal nga kung sino man ina Bombodan, fairness lang. Kung may sala man, hindi na lang na pagyawayawon sa flag ceremony. Amo na siya ba na Bombodan? Or manipa ka na bangko kung siya So amo na. So, sobra pa siya sa kabayo? Sa inchakto lang bala Bombodan. No, kay amo lang kidang ilang nga mga wishes dira na sa aton iya nga mga sa hambal ni Ma'am ang presidente nila sang Teachers League Bombodan nga pamatian man naton siya. At least nahuasan gid man sila bumbuan kag kalain gid man tuod nga magkadto kasi eskwelahan bala nya kada adlaw ma-report ka kay matudlo ka pero do ka bugat ba sa imong lawas nga magkadto sa eskwelahan. Yes, oo. Bugat kay tungod na bala Bombodan nga hindi naman gid healthy mo ang relationship nila. So tapos do ginakulbaan sila ng kung ano naman ang matabo, naman ang isaway sa akon, no? Tapos ang ginaano lang gid nila kung sawayon bala sila Bombodan nga syempre educator ka, hindi lang sa publiko, inabalang pwede mo na siya papadagdagan mo dra memorandum or ipatawag mo siya mo siya kaya mo na mga professional yang pamagi kay mga educator sila Bombodan mo. So that is why amo gid ning ila nga gina-expectar sa bago nila. Yes, Bombodan. Lain gid nga amo na nga pag-tratar ang imong tratamento or ang pagdisiplina mo ano man nga sistema ini sa eskwelahan. Kay man kung imagine mo na kung nakigan mo yawon mo yung manunudlo sa tubang sa mga kabataan, tindakan mo ang bangko dira nga nagkiwi way matadlong. Ano na lang niya ang pananawan sa mga kabataan nila pagid nga elementary pa lang ini, mga lamharon nga mga pangidaron, ano gani ang hurabaton sa mga kabataan bumbuan nga makita nila kung ano to? Oo. Ang sa mata ng bata lahat ay tama. Imagine mo na maninda ka to, karon matudok na sa panguna-una sa kabataan silang utok siya, amo ni galiho, manindak ta sang bangko kung may isaway ta or mamuyayaw ta, kay amo ning insakto, kay amo ning ginimo ni Ma'am Mayo bala na. Oo, insakto gid na Bombodan, no? Kay kung ano na yung makita sa bata, binaya kay hinahimo sang adult, insakto na mo. Pagkatapos, wala labot si madulang ila respetasyon sa ila ma'am. Hindi na sila magrespetar siya. Nga magsagad, marespetar pa ta na iya kay ginabuyayaw malangli na. Oo.
Gani. Mm. So that is why amo to mga punto nila Bombodan nga ti ano na karon kita sa mga kabataan da karon nga ginabuyayaw ginaakigan kami da yati paano na lang nila kami tahahaon man no. So that is why so amo nang ginhambal sa aton Bombodan nga ang ilang nga expectation no ni Ma'am Jonah Lial Bombodan pamatian ta siya. Okay, sige, Abi, pamatian nato. Amo ni si Jonah Lial, amo ni siya bumbuan ang presidente sa ilang league. Yes, may teachers league sila sa Rizal Elementary School. So siya na ang nagatindog subong presidente nila Bombodan. Okay, sige, Abi. So may udto sa tanan, bumbuan. Kag sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radyo. Bilang presidente sang amon nga Teachers League sang Rizal Elementary School, kami nagpasalamat kay naaksyonan ang ginahingyo kag ang ginapangamuyo namon nga masabat ang amon nga ginahingyo. So kami sa Rizal Elementary School, most especially ang 30 ka teachers, nalipay kag hindi matungkad ang kalipay nga nabatyagan tungod kay ginsabat ang amon nga ginahingyo. So kabay pa nga sa masunod nga administrasyon sang Rizal Elementary School amon maaguman ang fairness kag kabay pa nga kung may problema gid man sa isa ka maestra, sa isa ka teacher, ipatawag lang kag iistoryahon. Oo, kay amo man lang gid na dapat ang tani ang dapat no para nga wala sang dako nga problema. Kay ti ang mga maestra sa maliwat gid man mo subject to change man kami mo kon basta sa maayo lang. Okay, kag kabay pa nga magbalik man ang tinamdanay sang tagsa-tagsa sa amon diri sa eskwelahan nga halin sang una wala gid man wala ya sila nga nag-amo gid ni bilang nga daw kadako gid sang diferensya nga nagpalayo ang daw ang buot bala nagpalayo. So kabay pa nga sa amat-amat nga tinion mabalik ang ina nga pag tinamdanay. Oo. Ma'am, teacher ka diri sa Rizal. Teacher, oo. For how many? Mga 22, 23 years na sa service. So sa sina nga 23 years, never kamo amo na nakibot kamo because never kamo na naka-experience sa na-experience niya sila. Yes, ma'am, oo. So bali kami halin sang una nga diri kami may mga problema gid man nga nagaabot pero hindi pareho sini nga daw kadalom gid. Nga sa una kung may mga problema, masulbar lang, maistoryahan lang, okay na. So now, ang gina-expect nyo sa bago nga principal, kaya pa man kinibaluan O ay pa man, kung sino ang gid. OIC si Ma'am, ano ka ma'am? Si Ma'am Ong. Anong first name? Gina. Gina Ong. Ho. So ang banya sa amon until today siya, Friday. So why pagin kay malo next week kung masulod na ng bago nga principal. So wala pagin idea, ma'am na. Wala pa gid, wala pa. Ho. So amo lang gid ang inyo ginalauman. Amo lang, oo. Nga kabay pa nga maayo lang ang iya nga pagdala sa amon bala inang ang fairness lang tapos ang professionalism nga pagdala bala. Oo. Nga kung may problema patawag sa opisina hasta lang da sa four walls lang sa opisina hindi na sila nga isugid mo pa kay sinoto. Bomboan. So, that's it, Bombodan. So, bantayan ta na yung bago nila nga principal, kago din man ang assignment ni Ma'am Himora. So, Bomboan. okay na. Yes, Bombodan. Ay, mismo naging gali ang presidente sang ilang Teachers League. No, ang hindi man gali kumpormi pagid. Dala man isa sa 30 nga nag-file sa petisyon. Dala na siya Bombodan sa 30 nga nag-file sa petisyon. Kag in fact, ready na to sila gani magatubang sa kay Vice President Sara Duterte kung nag-abot lang to no. So, hindi gali basta-basta man ang naengkwentro ni Himura kay principal siya pero ang isa sa nagpetisyon siya Teachers League President pagid niya ho. Yes. No, so dira sa Rizal Elementary School. So nag-ano na gid na sila. Actually 30 nga na Bombodan. Amo na blamba lima man ang till 30 nang isog lang mo perma. Pero behind may mga kahit ang teachers. So labot sa 30 may ara pagid nga sa likod lang abi.
Yes, nga silent lang gid siya, no? Kay syempre may era iban hindi man gusto bala bombodan ni like mag-intra amo na. So silent pero ara man sa likod that's why nga na happy gid sila bombodan. Nalipay sila sining resulta nga ini nga mapahalin dira base si Ma'am Himora kag maislan siya sang bag-o nga principal sang Rizal Elementary School. Okay. How's that bombodan? Sige, Bumbuan. Sige. Ini si Bombo Ann Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilia. Tiara na no ang nanging desisyon sa Department of Education sa Division of Bacolod. May reshuffling ng matabo kag due for transfer na si Ma'am Himora. I-imagine niyo banwa 30 ka manunudlo ang nagreklamo kung hindi lehitimo ang reklamo, makilabot kita yan sa 30 ka manunudlo. Di kung ikaw principal, makapaminsar ka na sila, ay amo ni gali ka damo ang daw na naglalain kag hindi konforme sa akon nga patakaran. Butsilingon nga hindi ni siya amo nga akon ginahimo. Kay kung amo ni siya, hindi ni makalabot sa amo ni kadamo ang magareklamo batok sa akon. Mamay mura amo na ning imong balasihan para sa sunod nga eskwelahan kung sa din ka man ma-assign, hindi mo na pagliwaton, no? Hindi mo na pagliwaton ang imong style nga kung mag-akig ka sa maestra kay bay hindi ka nakumpurmihan, ginapaagi mo pa sa pagyaw-yaw paggamit sang microphone. Or kadtuan mo tong classroom, tindakan mo yung bangko da nga nagyakiliwi da. Kay pwede mo mamapatawag ang teacher. Remember, Ma'am Himora, pariho lang kamo tanan nga empleyado sa gobyerno. Pariho lang ang level nyo, ang inyong kinaalam, pariho malang. Ang inyong gin-eskwelahan, di ba? Naglamang lang ang principal kay tungod nga nagsigi-sigi eskwela, nagkuha masteral, ang iban ta nagdoctorate na lang dayon, ang iban damo sang mga credentials pakita mga seminar, pero sa seminar na ginatinan way man nagpamati. Tapos mapa-ranking, ma-apply for a principal nga posisyon, nagprincipal. Pero hindi nagkakulugan nga principal kamo or supervisor or superintendent nga kamo na nagapanag-iya sa mga ultimo nga mga classroom teachers. Hindi kamo yan nagapanag-iya sa ila, kagway kamo yan nagasweldo sa ila, pariyo lang kamo ginasweldohan. Sa mga principals nga nagapinainto, ka nagapinainta, nugay kamo pinainta, da kalabanan, gid kuno nga principal, ang babae, gidaw karikot. Nga daw damo gidya sang kaintaan. Nga daw grabe, ang grabe, suno sa report kinabaton ko ha, ang grabe magpang-terrorize nga principal, mga babae, ambot. Tungod nga ego tripping, tawag sila. Ang mga lalaki, kung yung principal, daw okay man lang, daw chill-chill man lang. daw natamaran na siguro bumulito, mga lalaki nga principal, magpagamo, no? Ang mga babae, ang principal, correct me if I am wrong, pero amo ni ang information nga nabaton ko, mostly, nga mga rikot, nga mga principal, mga babayi. Why ko yan nag-discriminate ha, sang why ko yan nag-kumparar sa gender, babayi o lalaki ha. Pero mo nang report kinabaton ko lang, nga kalabanan, babayi, nga principal ang marikot. Ano ayan ang rason? What's with babae nga kwan nga principal kag lalaki nga principal nga kunong lalaki do ka linong man lang ya. Do chill man lang yang mga principal. Si Mr. Sipal. Pero may aragan ni eskwelahan nga hindi yang principal nga pinangakig sa mga teachers ang ila kunong admin. Tuod na ang ila yang sa amon niya di ang admin amon niya sige pinangakig sa amon di. Tising ko, hulat lang nga magpamuyayaw nga mahuyan ka mo kay para nga mapile sang complaint. 32 minutos banwa nakaligid sa tag na una. Si Bombo Gracelyn Lubaton may report to, interview sa kay punong o kung sa kay number 1 kagawad sang Barangay Mandalagan na si
Kagawad Anyive, ni may kang tanan ni sa sa pagkataliwan blan ni punong barangay Baby Parinyo, kay yasin nga abugan ni daw ipadala na dito sa Manila. Kag subong man update sa kolera, kay may kaso sang kolera dira sa may barangay Mandalagan. Kao naton ang report upod kay Bumbo Gracelyn Lubaton. Pero samtang wala pa si Bumbo Grace, tiyan mo na nga kon nga pamangkot ano ang may ara, anong nga ang kalabanan gi kuno ginareklamo mga babae nga principal. What's with the babae nga principal? Kag with the lalaki nga principal? Anong kinalain ko no? Sino makasabat na nga teacher? Tuod na o hindi? Hindi sila makasabat subong kay may klase. May klase sila subong yung kabudlay ba ni mag-udto ya kay hindi makita sini makapamati nga makatugla da kay Aryo may klase kami. Magamit kami kuno sa cellphone yung magsagay kami kuti sa cellphone suyaan ba kami sa mga kabataan siya. Si ma'am, si Siro nagkakapos ang cellphone. Sa mata ng kuan kuno, sa mata ng bata, lahat ay tama, manabumbuan. Di masilin ako siya, ma'am, sakto gali, tama, gali na nga kung may klase, kakapot cellphone. Tingin na, why man si ma'am kaya siya nagkakapot sa cellphone, basta may klase na. No? Why? Kay, basi makita sa mga kabataan, bad example. Okay, sige. This time, ako report ni Bumbo Gracelyn Lubaton sa Piyakalinya. Bumbo Grace, please come in. Yes, Mamadan. Okay na to ang luhod-luhod. Natapos na to ang ilang paghulog, no? O pagbutang sang chlorine sa 17 ka mga bubon. Una-una silang kay tungod ang iba nga bubon na locate siya sa mismo sulod sang balay. No, dito sa Urok Luhod-Luhod, sakop sa barangay Manalagan. No? According kay First Kagawad, Paul Anyeve, sang among Bumbo Grace. Yes. Pag sili mo nga tapos na itong luluhod, ang samayin ko yan nga may nagaluluhod lang, natapos na sila luhod. Lugar galing ang luluhod. Medyo nagluhod lang nga may bumudan kasi may kaso to sang Pero ang bubon madalo man? Yes, ang kagina bala nga bubon. Dalom. Una gin butangan sang chlorine. Amo to ang pinakadalaw nga bubon sa dala sa may purok luhod-luhod. Okay. Ang wala ga kahubas dira nga bubon kung summer kay ang mga bubon iban nagkakahubas, no. So ang ila sini nga mga bubon ito bumudan okay na to pero mahulat kita 24 hours. Dason i-check naman liwat buwas kung mag-lapse na 24 hours na be ang tubig gina-advise sila danay nga magamit bumudan mga pangbunyag lang bala panghugas panglaba pangbunyag sa tanom or sa panglaba inilandanay sa mga paghugas sang utensils, no. So amo lang na danay samtang hindi pagid klaro or hindi pagid clear nga may kinadaan may kaso dira sang kolera para safe pagid, no. So ang target pagid ang ibang bubon wala na semento bala nga nagabalik-balik ang tubig kay wala na semento ay ko, no. So target sa barangay Mandalagan nga mapasemento ang mga bubon kay para nga hindi pala magbalik-balik ang tubig tira nga nasagwa, no. So agina na saksihan tagid mismo ang pagbutang sa chlorine or mainit na tubig or may init lang ang tubig ibutang mo ang chlorine sa nga matunaw lugay-lugayon mo na siya kaluwag. Doon ibubo mo siya sa bubon, no. After that butangan sang taklob, no, ang bubon or trapal da abi. Dason butangan mo siya sang madla paper or nakasulat bala nga amo na di danay pag-abrehan, no, may time man to nga nakabutang kagina. Dason butangan pagid sang mabugat nga bagay para hindi bala mabasa, no, ang madla paper dito kag masulyuhan gid bubon ni danay paggamiton. Samtang ang update naman niya dito sa 8 ka pamilya dito sa may Absaka, Mamudan, sa Purok Ipil-Ipil, at Kasag. Sa Purok Ipil-Ipil,
no, ang nurse to ginahulat man kag ang mga personnel bala sa barangay nga ma-verify ato kay mga nag-ano to LDM. So kabay pa negative lang nga sa ginatawag na cholera. No, kay kabudlay ba lang isa ka barangay mag-declare ng outbreak sa cholera just like aming barangay Alihis. So amo na ang target subong sa aton nga barangay nga hindi siya maglala, no, ang case nila sa cholera. So babadan ari mga panhumdom pagid dalhin kay First Kagawad Paul Anyebe. So as of now, may nag-advise lang ko sa mga pumuluyo na makuha na sila nga daan sa ilang pundo na tubig para sa ilang mga personal nga panggawi. Tapos ang aton gid nga after nga makapundo na sila, mabutang na ta sang chlorine. Kag ipa-close ta, nag-request naman ko to sa prime motor nga mapadulong sila after lunch. Kay 24 hours pa hindi naton magamit ang tubig after sina ipa-check taliwat. So kung usaron man lang nila para sa ila pang pamunyag, pang flush, kag pang laba, okay lang na siya. So sa mga utensils, kin-advise naman sa mga pumuluyo na hindi lang anay nila pag usaron pang hugas sa ila mga plato. So tiamo lang na temporary ta after sina kung hindi lang di sa purok luhod ginapa na ano taman ayo taman ang iban nga mga kapurukan sang barangay Mandalagan na ma-aware lang tanay subong kay mayari na tayo isa ka case diri sa purok luhod. So base kung hindi lang ni sa luhod kabay pa nga ang cleanliness kag ang proper disposal sa aton nga mga waste isama na kay subong may nakita kami nga diferensya, nakita nyo naman ng water iban nga mga bubon wala ang tubig nila nagabalik sa ano kay so wala pa na semento. So ning first priority taman nga masemento ang tanan nga mga bubon hindi lang sa luod diri sa bilog ka barangay Mandalagan nga ang palibot sang bubon hindi magbalik ang tubig, masemento ang palibot sang bubon. Kag mga coveran man kag subong may mga dengue cases ayo mga kami diri sa ila maninlo sa ila mga canals kag ang ila nga bubon takluban nila kun gabi. So, pila tanan ka mga bubon gid ang ara sa purok luhod-luhod Kagawad? Ang initial to kagapon namo na check 11. So, may additional nga ang total gid galiya kay ang iban nga mga pumuluyo may mga bubon man sila gali sa ila sulod pa ni Malay sa kilid nila balay. So, ang total kagina sa pamangkot to sa ilang kagawad kay Kagawad Tubilyo na 17 gali ka bubon. In total diri sa purok luhod. So, nagbakal ko subong nagas ang chlorine kay kagapon nag-request man kita nga mabakal sang chlorine pero kaiwat gali sang chlorine pangitaan sang commercial na chlorine na 75% na lang iya nga ano. Potency. So, nakakita hindi ko lang paglawag na. Timangkot lang mo sa akong ko di ko nagbakal pero pila na ka kilo ang imong bakal? Nagbakal na tayo initial 5 kay ang expected namon kagapon is 11. So 1/4 man lang ang hambal ni Dr. Tan sang City Health. Kag salamat gid sa kay Mayor Albi nga nagpadala gid siya kagapon mismo, gipadala ya ding executive assistant Sir Leo Bintinganan, City Health officers, kag nagkontak man diri sa barangay kag sa Kagawad Ampel ari man diri kagapon kag si ang BHW for support kami diri kagapon. Okay. So, ang ining 5 kilo, di makaigo na ni sa 17 ka bubon? Sa 17, makaigo. Sa kay kung i-divide mo siyang 5, divide by 4 mo siya, mahimo siya nga 20 mo. Imo nyo na lang gali subong yung 17 na lang. Ang 17, nagit lang yan ay. Tapos madugang lang kami sa other puroks kay somewhere sa babaw. Sa kasa, kuno damyara man to mga cases. May mga bubon man to kuno. So, bilog na lang ni barangay Mandalagan. By Monday, guro maka-meeting kami sang upod ng mga councils, barangay council, sang Mandalagan. Di mayo tana sila nga emergency purchase. Nga ilang mga isa na lang yung blaka sakong baklon para nga tanan-tanan matiyo, matagaan kita nan ho. Hindi lang bubon, pati yung mga artisan wells. Okay. So, anong mga pahanumdom taliwat sa aton mga kauturan diri sa barangay Mandalagan, especially diri Kagawad? Sa liwat, sa Tagalud-luhod, ning
kung gapamati kamo subong padiog lang pang ano na kamo daan sang tubig kay may ang suggestion sa aton nga barangay nurse nga immediately mapaano gid amo man ang suggestion sa city na immediate na makoberan mabutangan sang chlorine kag makoberan. So sa subong si Ma'am Bida nagamatamat na timpla nurse. Okay, Bumbo Grace. Yes, Bambodan. So, amat-amat lang kag target sa bungad adlaw nga tanan nga bubon nira sa luhod-luhod lang nanay nga area ma-unhandled or na-untapos na gani, no? So, ang ibang mga purok, anan man ni sa mga may bubon dira, ni prevention na lang. Amo gani isin ko nga daw may mga bubon para gyapon nga way na matabunan kay daw ka simple man na nga tabunan na kagabutangan bomba para hindi na mag timba-timba pa. Amo gani siguro sa ano man na Bambodan, no, ang mga tawo basig ga ano bala sa support sang barangay, no, kung patabunan or di gani kamo lang da sa inyo nga area, no. Kung sa una may bubon man kami duwa ka bilog subong wala na. Nagmala ng bubon? Wala na, nagmala na to. Bumba na lang. Nagkaging ng bubon. Nagkaging na mga Taiwan mo lang isda. Ang tuburan way na nagtubod, way na tubig. Gani. Ayo, may teknik na daya Bumbo Grace nga ang bubon bala kung paano nga kasimple man na bakla mo man mga PVC pipe kag isulod dira sa imong bubon siradaan ang baba niya tapos butangan mo linya pa kadto sa imo lang nga bomba. Hindi ka na kinahanglan magtimba-timba pa. Sa nagligad to do kadamo man pangatag nga mga jetmatic pump ang syudad tanigin pangdalasa na lang pati mga bubon pinangtakdan sang jetmatic pump. Oo, sakto nga, no. Kung medyo madalo mang area, may hubog na ba si mag mahulog na ti rimalaso pa. Oo. Sige. May lang taas. Yeah, so dado kang anta. Bumbo Grace daw lang alang liguro kita sa oras. Yes, so pila pa kang balita sa mga gusto nga programa Bambodan. So inisip mo Grace in Labaton para sumal sa radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bumbo! Salamat kid Bumbo Gracelyn Lubaton. 43 minutos na nakaligad sa tag ng alauna bang may nag-chat pag diri sa ako. No, siya, good afternoon Bumbo Daniel, ang principal diri sa Daga Elementary School, Cadiz City. Lalaki man, tawhay kayo. Kung hindi mo siya kilala, masalan mo pa ganiya karga tapas kay nagakalo lang sang buri. Kag nagapang hagbas sa tigbaw sa kilid iskwilahan. Tikita mo lang na. Wag gid gamo kon lalaki nga principal. Chill mo. Sige. Ginakulabo sa kita banwasa nga oras diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sodto karon sa aton nga FIFA World Cup. Trivia mga kabyanan sa maabot nga Nobyembre 20 magasugod na ang paghiwat sang ginakabig nga most prestigious association football tournament in the world, ang FIFA World Cup nga hiwaton sa pungsod Qatar. Halos tanan nagakalangkag may kantanan sa tuman ka bantugon nga nampang sa bugos nga kalibutan. Ilabi na gid sa pagbantay sa mga performance sa dalagkuan nga kung mga dalagko nga mga teams nga magasambuwa apang pamangkot sa lighter side sang sini nga huge sports event. Nakaibalo na bala kamo kung ano naman ang official mascot sang sini nga tuig nga World Cup? Well, para sa inyo ihibalo ang karon nga official mascot sang tournament giningadlan kay Layev. Ang tinaga nga Layev, isa ka Arabic word nga may silingon super skilled player. Kag ang Layev mga kabyanan will be known for his youthful spirit, spreading joy and confidence everywhere he goes. Nakaibalo bala kamo kung saan o nagsugod ang FIFA World Cup sa pag-usar sang mascot? Well, sunod sa maragta sang sining tournament, ang mascot trend nagsugod sa tong 1966 sa ginhiwat nga World Cup sa England. Sa pinakauna nga kaygayunan, may ginusar nga mascot kag ang iyang ngalan si World Cup Willie.
ang disenyo mga kabombo sang ginahimo nga mascot sa kada FIFA World Cup ginabase ini kag nga nagarepresentar sang karakteristik sang mangin host country kag kalabanan ang karakter sang mascot makahatag sang impact sa mga tao ilabinigid sa mga kabataan. Ang subong nga tuig nga mascot nga si Layeb may disenyo sang isa ka puti nga floating gotra. Kung maghambal kita gora, isa ini ka traditional headdress nga ginasuksok sa mga Arabic men. Ang mascot nga si Layeb may duha ka mga mata. Kilay kay nagabuka nga baba. Si mascot Layeb naga-representar sang host country karon nga Qatar. The very first World Cup will be held in the Middle East and in Arab country. Amo ini mga kabyanan ng aton nga FIFA World Cup trivia para sa subong adlaw sang subong edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Ginakulabos kita banwa sa oras diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto of the name kita buwas sa inyo anchorman. Ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 to Philippine Standard Time, 50 minutos na ang nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo
kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayos ko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki sa manakatuni na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilusoan sa inyo si tagsa kamaradyo ang aton sini iyang radyo nga normal nga pwede maliso, no? Sa mga nagapinamati na dakaron sa aton sini iyang 630 kHz 630 sa lilusoan sa inyo tagsa kamaradyo sa malabutan sa aton si Magwaragwag. Hello, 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 and good afternoon. Mayong hapon lang dira sa kay lolo kay lola ho nga naga idag-idag, no? Samtang nga naga idag-idag nagapamati diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang sa kay nanay kag sa kay tatay. Ngara subong sa ila sin tagsa kamapulian kun diin man kamo nga parte no nga ara ang kaisa ara sa jeep or sa salakyan sa personal nga car nagapamati sa Bombo Radyo, no? Good afternoon. Kag syempre pa sa tanan nga nagapamati sa office man o kung sa diin man kamo sagwa sa papagpapag sa idalom sang kahoy nga lawaan nga naga idag-idag dira samtang nga nagapamati diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Good afternoon. Welcome diri sa aton si palatuntunan. Kag syempre pa sa mga lantaw na dira karon sa aton si Facebook Live. Hello and good afternoon, no? Sa tanan dira nga nagalantaw sa aton si Facebook Live, sa aton si tanan nga mga viewers, and of course sa mga viewers man naton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Sa tanan dira nga nagalantaw, mayong hapon. By the way, sa mga nagalantaw dira sa aton si nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, don't forget to like, subscribe, and share, and click the notification bell below para nga kung ara na ang programa, no, ara na ang live streaming sa kada program diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, ma-notify kamo immediately, mga kabombo. No? So, sa tanan nga nagalantaw kag nagapamati diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang, welcome diri sa aton sininga pang Biyernes nga edisyon, no? Petsa 11 na kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. It's the 11th day of the month of November. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. By the way, sa aton sininga Bombo Radyo Philippines Christmas Countdown. Sa mga hulat sa aton sininga countdown, agud nga ma-remind nga dali na lang nagilapit na lang aton si paborito nga adlaw sang Pasko. It's 44 days to go before Christmas, no? 44 ka adlaw na lamang ang nabilin mga kabombo kag Christmas time na, no? So amo ini ang naghatag sa aton sang good tidings, no? Ang good spirit kung makabati kita, uy, dali na lang ang Pasko tuod, no? 44 ka adlaw na lamang kag mag-a-in of the night naman kita, no? It's gonna be a holiday and it's gonna be a time of a family and friends and a time to celebrate, no? And to commemorate sang pagkatawo sa aton siniiya nga mahal nga makaako mga kabombo nga amo gid ang pinaka-rason ko nga ang may Christmas kita. So 44 ka adlaw pa man no? 44 days to go before Christmas. May panahon pa kita, no? Labi na gid sa mga maninoy kag maninay da nga puwerte kadamo, no? Ang listahan sa mga ihado kag ihada, hihada with silent H, mga kabombo, no? Sa aton sining maninoy kag maninay, ang ila sining mga ihado kag ihada, baw puwerte kalaba, no?
Ay iba nagalabot na sa Shen kabilog. Di ang aton lang diri nga himuon, no? Ang aton lang masarangan, mga kabombo. And all kinds of preparations para sa aton sining favorite day, the day of love, the day of joy, the day of giving, not only receiving, the day of peace, and good tidings, mga kabombo, no? So, diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang, no? Ginatagan gina naton sang nagakaigong panahon to remind us nga amo na lamang ini ang adlaw. Agud nga makapreparar kita mga kabombo sang nagalapit ng adlaw nga paborito naton ang Christmas. Again, we have only 44 days to go before Christmas. Kasaliwat ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. Kag sa sining hapon, mag-unwind naman kita mga kabombo, no? Sa bahin sang continuation, no? Sang True to Life Story, sang aton siniyang letter sender sa sining hapon, no? Kay bangod kay 14 pages ang iya siniyang ginpadala diri nga kasaysayan. Ara na kita karon mga kabombo sa part 3, no, sa kasaysayan sa aton siniyang letter sender, no, kang aton sininga letter sender si Ma'am Yoli, no, si Ma'am Yoli Bonar Apolinario sa Sitio Pangpang, Barangay Alihis, Valladolid, Negros Occidental. 38 years old, may bana kag mga kabataan, mga kabombo. Sa kay Ma'am Yoli, dira sa may Banwa sang Valladolid, good afternoon. Ma'am Yoli, way gid problema, no, kun amo ni kalaba sa imo siniyang kasaysayan. Importante ati may ara kita nga gina-look forward, and today we're looking forward for the continuation sa part 3, no, sa imo siniyang kasaysayan, no, ang kasaysayan ni Ma'am Yoli Bonar Apolinario sang Banwa sang Valladolid. By the way, ang akong siniyang pagpangagda sa inyo as always, mga kabombo, padala ka mo sa inyo siniyang mga kasaysayan. True to life story, no, kay kon basahan naton diri, no. Una sa tanan nga pasalamat gid ako from the bottom of my heart, no, sa mga nagapadala diri sa trust and confidence ninyo, nga diri ninyo ipaambit ang inyo sini nga mga kasaysayan, mga kabombo, no. Wala labot nga makuha naton sa leksyon kay inspirasyon, maka-entertain pa kita, no, sa aton sini nga mga tagpalamati, sa aton sini iyang nga mga kabombo dira nga nagalantaw ka nagapamati, no? So ipadala ang inyo sining sulat, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. In small letters again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man mga kabombo, no, nga ipadala pinaagi sa aton siniiya nga Facebook page, no, ibutang sa inbox sa aton si Facebook page ang aton siniiya nga mga kasaysayan. Padala ka mo with matching backup, no, sa aton siniiya nga mga precious memories, no, precious pictures, photographs, mga kabombo, kabahin sa inyo sining nga mga memories. Pwede gid, no, kaangay ni Ma'am na Yoli, may mga pictures mo siya ginpadala. Ipakita na naton sa nagakaigo nga panahon, no, sa last portion sa iya siniiya nga kasaysayan, mga kabombo, no? So much better nga magpadala ka mo sa inyo mga kasaysayan, i-back upan, no, sa inyo siniiya nga mga pictures. And if you want, no, to be interviewed by Miss Jazz, no, nga makita na inyo siniiya nga itsura, ang inyo sini nga matahom nga nawong, no, tanan kita may itsura, butsilingon, no, mahambal kita dira nga ti gwapa na siya, o kung gwapa ang iya sini itsura o kung hindi, no, ang importante mayara kita ya sa itsura, no, nga ipakita. So kung wala naman kamo iya sa may gina tago-tago dira, as if bala no holds bar at all, mga kabombo, no, sa inyong mga naagyan sa kabuhi, pwede gig mga kabombo nga magpa-interview ka mo via Zoom, no, sa aton siniiyang nga mga maluyag dira magpaambit sa ila sini nga True to Life Stories. By the way, Philippine Standard Time in punto 2:00 ang takna sa hapon. Magabuya lang gid ako anay mga kabombo sa pila ka mga panumdom, no, magabalik ang aton sa palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini Bombo Kim. Ang
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue. Minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 sa hapon mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. By the way, kamusta kamo diraman, no? Kamusta si Mommy Ami Nalagon, no? Nga nag-look forward gid sang Christmas suno pa sa iya. Ang pag-countdown naton diri ti gaupod man si Mommy Ami Nalagon, aton siniyang avid listener, no, nga nag-upod man sa pag-countdown sa aton siniyang Christmas countdown diri sa Bombo Radio Philippines. Mommy Ami, 44 days to go na lang, no? I'm sure ikaw ti ang imo sini nga, although due time man lang, no? Duha man lang kabilog ang mga kabataan ni Mommy Ami. So ang iya sini iya nga pag-celebrate, of course, duha lang iya kabataan, no? Isa na siya ka balo, pero mayara siya sa mga sang apo. Si Baby Sky, no? Si Baby Sky, nag-Christmas countdown man, no? Si Baby Sky, mga kabombo, no? So sa mga nag-aupo dira sa aton si countdown, good afternoon and advance happy holidays sa aton tanan-tanan, no? Let us spread love, joy, and good tidings, mga kabombo, no? Amo na siyang aton siniya mangyen antidote sa magamo nga kalibutan ngani nga puno sang pag-ilinaway labi na gid dito sa may pungsod Ukraine, mga kabombo, no? Kabay pa nga asta sila dito ang malabutan sa aton sini nga countdown para nga dali na lang to, no? Kung ano gid man ang ilan sini iya nga dialogo. Kambal sila, dali na lang gid man tuod, no, ang Christmas, no? Ti ipalapnag ta ang ginatuwag bala nga paghigugmaanay. Sa aton sini mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Antes pa man, no, sang aton si pagbasa sang part 3 sang kasaysayan ni Mami Yoli, mga kabombo sang Banwa sang Valladolid. Ariana yung aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki.
ang aton sini nga we have been sharing with you and ginaano naton bala hatag din naton no, hinahatag naton sang hatagan naton sang tribute ang aton sini mga past songs nga nagdalalaog no, ang aton sini nga mga grand 3 winners sa aton tagsa ka edisyon sa aton si kaugalingon na paindis-indis sa pag-compose mga original beautiful songs ang aton sini iyang Bombo Music Festival no. Ti kahapon aton to nga again dulong sa inyo ang first runner-up no sang Bombo Music Festival mga kabombo sang 2016 edition. Ang that time Ilonggo Music Festival pa lamang mga kabombo no. Isa subong ang akon sininga paambit sa inyo kay sa Grand 3 winners ng aton sininga Bombo Music Festival Ilonggo Music Festival year 2016 edition no. Ang grand winner to ang pinaka tahom gid sa tanan ang grand champion no, napabati na naton ang Unlimited ni Danit May Kaimo. And yesterday, ang aton sining Christmas song in Hiligaynon, ang May Pasko Man sa gihapon, mga kabombo, no? Ginamba ni sa aton siniya nga suki na mga kabombo, no? Nga talent, no? Ang aton sining local talent diri sa aton siniya nga Bombo Music Festival. And today, mga kabombo, another local talents, no? Tatlo gid sila. Kaya aton sini nga second runner-up, agud makumpleto naton no sa pagpabati sa inyo ang aton si grand 3 winners sa nakaligad nga Bombo Music Festival 2016. Ang second runner-up to taga diri sa aton mga kabombo, no? Ang nag-compose taga diri, ang amba no kay ti duet isa ka duo taga diri man mga kabombo no. I'm talking about sa aton sa second runner-up nga ambahanon 2 nga gin compose ni Sir Edgardo Miraflor Jr. kagin interpret sang duo ang duet nga ambahanon Charles Kevin Tan and Alexis Perales. Lunsay mga taga diri gid mga kabombo. Si Ma'am Alexis Perales, I do believe she is a teacher by profession. Ang iya sini nga may at amo gini siya ang aton sini avid listener kag na-inform sa aton nga Miss Jazz, I am the father of Miss Alexis Perales, no? Sa kay Mr. Perales dira, good afternoon. I know you're now listening na naman kag magapadala naman ikaw sang mensahe, no? Salamat gid. Kay ginapabugalig gid ang iya sini nga anak of course no? Ang iya sini nga bata nga ti amo na no nga nangin isa sa mga talents nga gin showcase naton sa aton siniya nga Bombo Music Festival, Ilonggo Music Festival before. So yari mga kabombo ang aton siniya nga pambukas nga bahanon. Pampa-good vibes ni Miss Jazz sa sining adlaw sang Biyernes, no? Pet sa 11 nakita sa bulan sang Nobyembre 2022 ang aton siniya nga pambukas nga bahanon, no? Gikan gid sa aton siniya nga kaugalingon nga paindis-indis. No copyright no copyright nga pag-commit sang copyright wala gid kay aton iniya mga kabombo, no? So let us enjoy sa aton sini nga mga Bacoleño sa Negrense aton gid ni, no? Taga syudad sang Bacolod ang composer nga si Sir Ed Miraflor Jr. Ang ambahanon nga 2. Here it is mga kabombo, second runner-up sa Bombo Music Festival 2016 edition. The inspiration behind the song 2 is that I was playing with words and I come up with a statement or with a phrase that says, there's no us minus you. So, there ako nakarealize nga, and there are many ways of writing about love. So why not? It's like more of a mathematical approach. Ang life ko is like a puzzle and we could only be complete if we could find the special someone. What good is a heart without
without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of his lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of his dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Girl, you're my missing piece. Our hearts sing perfectly. Come back and make me complete. Come back, come back, come back to me. Come back, make me complete. So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life Philippine Standard Time, just 9 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. By the way, standby ka mo mga kabombo, no? Kay mayara kita sang aton sini pinaka-latest update, no? Sang nagligad nga 2 days ago mga kabombo, no? Aton sini nga Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. no nagpadulong sa may Cambodia, no? Sa pag-attend sang 40th and 41st Association of Southeast Asian Nations o kon ASEAN Summit and related summits mga kabombo, no? O kung sa diin ang iniyang 40th and 41st nga ASEAN Summit, no, magadugay ini sa Nobyembre 10 tubtob Nobyembre 13 kag ang venues ini dira sa may Phnom Penh, no. Samtang ginahulat naton si aton sini nga international news correspondent from live and direct dito sa may Cambodia, mga kabombo, no. So nasiling ko nati ang aton sini nga ASEAN Summit ato dito mismo isa sa mga delegates ng aton sini nga presidente si President Bongbong
Marcos Jr. So aton lang nga ginaangan-angan no ang aton siniyang international news correspondent si Ma'am Che Ignacio Barnuevo Reñosa no sa aton sini mga 2:30 pa. Okay. So angan-angat no naton si Ma'am Che mga kabombo live and direct gikan didto sa Phnom Penh sa Cambodia aton hibaluon no ang ikaduwa na subong nga adlaw mo. I believe that this is the second day. Right, no? Sa aton siniyang schedule, mga kabombo, sang 40th and 41st nga South Association of Southeast Asian Summit, mga kabombo, dito sa may Phnom Penh, sa may Cambodia. No? Kay nagsugod ini kahapon, November 10, mga kabombo, kag magtapos ini sa maabot nga Domingo. So, mga kita dito sa pinaka-latest update of what has been transpired no sa summit, sa meeting sang naglain-lain nga mga delegasyon diri iya sa may ASEAN summit mga kabombo sa tuigan nga paghiwat sini. Di syempre ara gid ang Pilipinas kay asosasyon ini sang mga kapungsuran sa Southeast Asian o sa Southeast Asia mga kabombo. Diba? Anyway, mga 2:30 pa. So, balik kita diri sa aton siniyang palatuntunan kahapon lamang. Ang aton sining pagdulong sa inyo sang kasaysayan ni Mami Yoli. Sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, pwede gikamuya no nga makapadala sa inyo sining kasaysayan. Ang inyo sining mga kasaysayan, I'm sure hamili no. Hamili nga kabahin sa aton siniyang pagpangabuhi diri sa kalibutan, our precious life story. Mga inagyan sa kabuhi nga kon aton ini nga iga paambit diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang, makuhaan ginaton sa leksyon kay inspirasyon. Buot silingon, pwede naton nga mapuslan, no? Mapuslan di lamang naton kundi ilabi na gid sa mga nagapamati no diri sa aton siniya nga palatuntunan. Just like sa kay Mami Yoli, ang iya siniya nga true to life stories no, ang iya sini nga 14 ka pinanid sa maragta sa iya sini nga kabuhi no ti ato na kita didto kahapon mga kabombo no sa part 2 kahapon ginpaambit diri ni Mami Yoli kon ano kabudlay ang magpangabuhi diri sa kalibutan nga ti nadulaan early pa sang Iloy, no? Sang ginikanan nga babayi. Ti silaya okay silaya sila nga magululuton nga normal. I'm telling here about sa mention ni Mami Yoli, siya sini iya nga manghod. Sa ila sini nga manghod nga literally ginatibong nila. Ginaaba no upod sa ila sini nga amay sang panahon to nga ti naga-eskwela sila para lang gid nga ang ila sini nga manghod nga si Yolando Jr. sa ila sini amay ang maka-eskwela man kay luya gid maka-eskwela although nga ti daw may ano gid ang kadako isang diferensya. Imagine iya sini nga tiil hindi hindi makalakat kay mahuyang kag inborn. Ti isang ulihi siya na lang mismo ang naghambal sa kaugalingon niya nga tay na hindi lang ko anay na magpadayon sa pag-eskwela kay kabudlay. Wala labot nga ti amakon mo nagaka-late si Mami Yoli kay mga utod no. Nagaka-late sila kay ti amakon mo do kaangay bala nga may ginabitbit kay imo nga bugat samtang nga nagakadto ikaw ginalakat mo lang no kun ara kitay sa ara kitay sa bukid kalabanan ang mga eskwelahan ginalakat na yung mga kabombo mo no para lang gid nga maka-eskwela kita. I for one no maka-relate gid ko na kaysa kita ya nagdako no dira sa may barangay Maaw no sa may syudad sang Bago. Although syudad ina proti sa Hacienda kita no nagdako mga kabombo kay ang mga obreros no ara lang gid sa Hacienda. Di amakon mo na layo dito ako na grade 1 sa Louisiana Elementary School, maka-relate ako kay layo. Ang amon gani wala iya sang laagyan nga mga batu-batuhon nga mga sapa nga gagmay. Ang amo niya ti duro diretso ang imo landa nga mahadlukan wala tuo ang ang talamnan sang tubo. Nga kon gabi ka na magpauli no kay ti kamiya
bata pa man, hindi kami gabi magpuli. Kung ang mga ginikanan mo, mga tupad balay mo, magpauli. Gabi na, may bagat pa. Ang mga utod ko kang amay ko nakatilaw, bagat pa dulong. No, sa amon siniiya nga balay dira sa may sa may hacienda Kamansi. No, hacienda Kamansi ang hacienda na before sang boss ng amay ko ang mga Salas, no? Salas kagati angot na ang mga Benedicto dira sa may Maaw, Bago City. Di amo na sa mga makarelate dira nga nagdako sa uma. Amo ginaiya. Si Ma'am Yoli naghambal nga Miss Jazz. Grabe gid ang amon siniiya nga pagsakripisyo man para nga ang amon si Manghod ang maka eskwela man ka makatuon man O galing pila lang to kaadlaw kaga sinimana or binulan lang bangod kay siya mismo si Yolando Jr. ang manghod ni Ma'am Yoli ang nag hands up ka naghambal hindi na lang gid ko anay nga mag-eskwela. Kay tiyamakon mo na, no gaka-late ang mga utod niya. Kay ginaaba siya, bulos-bulos sila nga mag-ululutod sa pag-aba mo. Kanami, no, ka-heartwarming, nga klase sang true to life story. Kay ti, kun utod mo, palangga mo. Utod mo, ulikdon mo, kag abagahon mo, gidya, literally, no? May dudumduman ko nga ambahanon, ain't heavy, he's my brother. Hindi bugat, although nga literally bugat, pero para sa imo kay balangga mong utod mo, no, hindi bugat. Ang pag-aba, ang amay nila kung kay isa amo man niya ang negatibong padulong dito sa eskwelahan sang iya sini nga bata nga may diferensya. Di kapon amo ning aton sini nga gin gin isa-isa, no, gin hatag ni Mami Yoli. Isang time nga si Mami Yoli, no, panuto sila nga mag-ululutod kay ang ila sini nga amay gindala ang iya sini nga junior ang ila si manghod nga PWD nagkadto sila sa Iloilo kay tumandok gid sang Iloilo ang aton sini iya nga ang amay sang aton sini letter sender, no? Ang si Yolando Senior sang sila di nga nabilin nga mag-ululutod nagkanya-kanya ilo na sila nga daan sa ila sini iya nga Iloy kay nagtaliwan. Sang sila na diri ang nabilin, mga kabombo, sunod pa kay Mami Yoli, no? Ang ila siniginhimo, nagkanya-kanya sila. Kag sunod pa gani kay Mami Yoli, Miss Jazz, diri ako nagsugod sa akon sini nga pagtrabaho. Kaya wala ako nakatapos sa akon sini nga pag-eskwela. At the age of 20, nagsulod na kuya sa tawo, nag-ubra ko sa tawo, agod lamang may kaunon kami. Kag makabulig-buligay kami nga mag-ululutod, no, sa amon sa pagpangabuhi nga daw kaangay nga ilo mulo na kami kay nagtaliwan ang amon sini nga Iloy ang amon amay wala man di kay didto siya nagkadto sa iya sini nga pamilya sa Iloilo kay buhi pa man ang Iloy sadto sang iya sini nga amay o kun ang lola sa aton sini nga letter sender nga si Mami Yoli igindala ang manghod kundi do ka okay man kay wala diri sila sang ulikdon so nagkanya-kanya sila, no, kay wala sang kapasidad nga ipa-eskwela sila no, sa ila siniiya nga mga ginikanan. So sometime nga sunod pa kay Mami Yoli, sometime nga ang ila siniiya nga sitwasyon. Ara na ba mo lito? Okay, Bombo Kim? Ma'am Che, ara na. Okay. Ang ila sinike parang maano na nato na Bombo Kim, no, para hindi kita malang-alang. Ang ila siniiya nga sitwasyon sadto nagkanya-kanya sila. Kag pagkatapos sang time naman nga amo ni ang iya siniya pang idaro ni Mami Yoli, she was 20 years old, no. So nag-ano siya sa tawo sa sulod sang 7 ka tuig. Nagtrabaho siya sa tawo sa sulod sang 7 ka tuig kag naguntat siya, she was 27 years old, no. Within these years nga nagtrabaho si Mami Yoli no sa ibang nga tawo no bilang timbang sa sulod sa balay nakakilala siya diri no sang iya siniiya nga nanginbana no si Sir Joselito no ang iya sini nga husband mga kabombo no ang bana niya si Sir Joselito Alvarado Apolinario Senior mga kabombo nakilala niya diri kag sige. Sang nakilala niya, ang iya siniiya nga bana nga si Sir Joselito Alvarado Apolinario Sr. Nag-inlabanay sila and for short,
ini silaya ang nagluyagay kag nagpakasal mga kabombo, no? Ang ining aton sini iya nga letter sender nga si Mami Yoli. Kag sang nagpakasal sila ti Kayod Marino mga kabombo, kay amo na ang ila sini iya nga sitwasyon, no? May trabaho man tuod na sini nga banda, sunod pa kay Mami Yoli, nagatrabaho man siya bilang bilang isa ka bulig sa sulod sang panimalay sa iya siniging trabahoan. Tub-tub nga nag-angkon sila sang ila siniduha ka mga kabataan. Diri maka-relate man ang aton sini iya nga mga tagpalamati kung paano kabudlay mga kabombo, no? Kung paano kabudlay ang mga working parents. Hello dira sa mga working parents, no? Kaangay ni Mami Yoli nga ini siya nagtrabaho bilang timbang sa sulod sang balay. Sunod pa kay Mami Yoli nga nagatrabaho siya, may bata siya nga nabilin, no, mga mga that time ti syempre linghod pa. Kag bangod kay ti duha ka bilog amat-amat na ang ila sini iya nga pamilya nagadako. Ti dapat siya ti magpanikasyo gid sila nga duha. Ti wala naman kanahibaluan kung sino itong ginbilina ni Mami Yoli sa iya si duha ka mga kabataan. Kasunod pa sa iya nagaulikid gid siya kay ti puros pangadaan mga linghod pa. Sunod pa kay Mami Yoli Miss Jazz. Ti ang akon sini mayo lang kay timing kay ang akon sini iya nga mga amo tuman gid ka maintindihon. Sunod pa kay Mami Yoli kahapon sa part 2 sa Asing Kasaysayan, ang iya sini nga mga amo mismo ang naghambal nga why not dalon mo diri ang imo sinidwa ka mga kabataan. Maka-relate man ang aton sini iya dira pa lang nga daan, no? Maka-relate ang aton sini iya nga mga ginikanan nga nagatrabaho. Kaya you have no choice kundi magtrabaho kagid para nga mapakaon mo kag mapaeskwela mo ang imo si makabataan. Supposedly ang mga iloy yara yang gidya sa sulod sang balay magatipan sa mga kabataan. Kung alang-alang ti syempre nagtrabaho gid si Mami Yoli, no, for 7 years sa balay sang iya siniya nga gintrabahoan abi bilang kabulig sa sulod sang balay. So sunod pa kay Mami Yoli gin mayuman kay ti mabuot ang iya siniya nga mga amo kag amo nang rason kung wala siya problema kay sunod pa sa amo niya dalon mo diri ang imo si duha ka mga kabataan agod nga ti para nga may anhon ka, may at peace ka sa pagtrabaho diri sa sulod sang balay. Kaya sini nga amo 3 ka bilog ang mga kabataan ang kamagulangan ti nakagraduate na ara sa college ti ang kamanghuran gamay pa man elementary pati swak na swak ang ila sini nga edad. Although magulang ang kamanghuran nga bata siya sini iya nga amo sunod pa kay Mami Yoli nanamian ang iya sini iya nga mga amo, no, kay ti ga-enjoy ang ila sini iya nga agot nga bata kay ka bubbly, no, kawakalan siya si duha ka mga kabataan that time ti ara may kahampang ang ila sini iya nga agot mga kabombo, no. So sa pagpadayon sa aton sini iya nga sulat sa sini nga hapon mga kabombo, Miss Jazz, ang didto na si tatay namon sa Iloilo. Kag kami diri may kaugalingon naman nga pamilya, nagkanya-kanya kami sa pagtukod sa apon sini iya nga pagpangabuhi. Ang amon sini nga manghod nga may diferensya, ti syempre ato siya sa kay tatay. Bangod Miss Jazz, kay close kami nga mag-ululutod, nagpauli diri, nagabakasyon diri, kay ti siling ni Mami Yoli, sandito na sila ni tatay sa Iloilo, sa malawig na nga tinuig, kagang akon manghod, nga PWD permi lang ina siya Miss Jazz, nagakadto sa amon balay sa Valladolid. Kay nahidlaw gid siya sa amon. Nagatawag ina siya sa akon, kag nagahambal nga makadto diri siya, balik sa may Valladolid, kaya ti nahidlaw na siya. Ang ginahimo sa amon si Amay Miss Jazz, no? Ginadulong lang ina kay ti ang akon si Amay sako man didto. At tumanto si Lola namon nga tigulang na pero buhi pa. Ti ang ginahimo sa Amay namon Miss Jazz, no? Ginakuhaan na siya, ginagawaran na siya ticket, kag ginadulong sa ibabaw sang barko sa Roro Miss Jazz, no?
ginatugunan nga hindi lang siya hagay ka lakat-lakat no sa ibabaw. Kay basi matumba siya kay ti amo nang iya sining sitwasyon Miss Jazz mo maluya ang iya siniiya nga mga tiil. So antes ina si tatay maglakat ginahulat niya gid na ang barko nga makalakat. Kay agud bala nga makit-an niya nga wala nagwa ang amon sini nga utod. Iti makabaluman siya amat-amat siya makabaluman maglakat although hindi dugay nagakatumba siya kay ti very weak ang iya siniiya nga tiil. Sunod pa kay Mami Yoli, antes sina si tatay maglakat, ginahulat niya ang roro nga maglakat ma Miss Jazz. Kag amuman ang iya sini nga paglakat to check gid nga ang amo si utod ara sa barko. Ang ginahimo kumana Miss Jazz bilang salo diri sugat no sa amon sini nga manghod nga may diferensya. Maglakat na siya Miss Jazz ginahimo ko manug-abot na siya kay ginapabalo kami sang amon si amay. Ginasugat na siya namon sa pier sa Bacolod kag sa pag-abot niya sa amon balay daw anugid ang kalipay sang duha ko ka mga bata kay ang tawag nila sa mga bata sa iya sini nga sa ila sini iya nga tiyo imbes nga tito si Nonong. Buot silingon, manong kay daw magulang ang pagkabig sa akon si duha ka makabataan. Sa ila si Manong nga si Manong Yolando, Miss Jazz. Bisan nga layo ay kami ang pagpadako sa amon sini iya nga maginikanan na dapat kami nga magpalanggaanay. Ara gidya Miss Jazz. Kinabatsagan man na sa manghod namon nga amo na ang yasin nga sitwasyon palangga gid siya namon kay kun hindi man lang kamoy nagpalanggaan na hindi na di siya mag-ano lipay na to siya magkadto sa may Iloilo kag didto na lang hindi na siya maghangyo pa or maghingyo pa sa kay tatay niya nga tay makadto ko to kay manang ko sa may Valladolid sa Negros kay nahidlaw na ako po bangod kay dili naton makitaan mga kabombo no nga kung ginpadako kita sa atong mga ginikanan nga nagapalanggaanay no nagarespetuhanay kag kung may mga diferensya bisan nagailinaway kay nobody's perfect no? Ang pamilya hindi man perfecto mga kabombo bisan isa lang kamo kadugo pero ang individual dira nga tawo bisan isa lang kadugo nga nagapanalay sa ugat no may kanya-kanya man sila nga ano mo nga attitude no so nagailinaway man pero at the end of the day ang pagpadako bala kung ano ang inyo sining relasyon sa isa kag isa. Diriyo aton gid na pamatud-an nga apisan nga may diferensyang ila si manghod ginpalangga nila. Rason man nga nagayapa-yapa nga mag bisita kag magbakasyon diri sa ila ni Ma'am Yoli ang iya sini nga manghod nga si Yolando. So pati ang mga hinablos niya ang duha ka kamataan ni Ma'am Yoli no nga mga bata pati close gid sa iya kag yapa-yapa nagakalipay gid kay ti bisan amulang to ang iya sini nga manghod no sang gagmay pang makabataan niya kang ang makabataan sa iya sini iya nga mautod nami siya magyayo no nami siya magbantay no kag bisan amula na wala siya nakatapos sa pag-eskwela niya sa grade 1 hindi siya ginasilingan no read no write no kundi kabalo si Tuto Yolando sang ginatuwag nga kabalo siya magbasa kabalo man siya abi iya magsulat so amo na ka-close sa amon Miss Jazz nga bisan ang ako si makabataan amo man ang ila sini pagpalangga sa ila sini nga tiyo ang ginatawag nila nga nonong Mochilingon, manong kay ti magulang ang akon siniiya nga utod sa ila. Ang pagkabig sang akon si mga kabataan sa ila siniiya nga tiyo, daw magulang. No? Daw magulang ang pagkabig sa mga hinablos niya sa iya, Miss Jazz. Kung magpauli naman siya sa Iloilo, amo man gihapon ang ginahimo namon. Idulong siya sa pier, kag ginasugat naman sang amon sini nga amay. Dito abi Miss Jazz sa may Dumangas. Sang amo sadto nga tiempo Miss Jazz, nagaobra pa ako gihapon sa tawo. Mga sulusobra isa naman ka tuig ti Miss Jazz nga ang amon sini nga utod no wala nakabalik diri sa amon, especially sa akon. Iti kami gina Miss Jazz close gid ko kay sa ako gina iya naga ano sa iya
nagabantay. Sang nag-abot Miss Jazz ang tuig 2017, sang ara na siya sa Iloilo, nagtawag naman ang amon sini nga amay. Nagpahibalo ang akon sini nga kuno nga manghod. Siling sa amay ko ang manghod mo si Yolando. Nagasakit na naman ang ulo. Miss Jazz, antes pa man, ang sang-ari pa siya diri, sang gamay pa kami, nag-atake man ang manghod ko, nga nagasakit aya sini nga ulo. Nga sa nasiling ko na gani, Miss Jazz, ano ka budlay kung ara ka sa uma, kung ara ka sa bukid, kung magbalatian ka, may emerhensya. Hindi ka dali-dali makakadto sa bisan sa klinik lang kay kalayo, kag wala ikaw sang salakyan. Di na dumduman ko, Miss Jazz, amo man na, nagsakit man niya sini nga ulo. So, sang ato dito siya sa Iloilo, mga 1 year after, nga bakasyon siya diri sa Negros. Ang manghod ko, Miss Jazz, ang amay ko naghambal naman, nga ginatake naman siya sa pagsakit sa iya sini nga ulo. Kag nagagwa pa, Miss Jazz, may nagagwa pa nga sa mga nagakaon dira, pasensya lang gid, no? Aton sini iya nga tinaga diri tuod ginimo, no? Nagagwa ang dugo sa iya sini nga ilong. But silingon ginasunggo, Miss Jazz, ang akon sini nga manghod. Kag isa pa, Miss Jazz, suno pa sa amay ko, siling kung dahil nga ang amo na haw, nga lapsi siya kag nagasakit ang iya ulo. Siling sa amay ko nga ang manghod mo tuman ka lapsi. Ti Miss Jazz, bilang isa ka magulang, kag nagapalanggaanay kami, dako gid ang akon sini that time nga nabatyagan nga kabalaka sa akon si manghod. Tungod man nga pigado gid, wala siya sadto o wala didto siya nadala sa hospital. Kung ano kami diri ka pigado, Miss Jazz, sa amon sini iya nga lugar sa May Valladolid, amo man na didto sila kapigado sang amay ko. Dito iya sini nga Iloy sa Iloilo. So, bangod kay pigado, Miss Jazz, wala siya nadala sa hospital. Abi mo, Miss Jazz, bisan sa pagtulog ko, siya ang ginapaminsar ko kay naluoy gid ko sa akon sini nga manghod. Nagapangamuyo lamang ako, Miss Jazz, kung tani nga hindi lang siya maano kay pagtawag ni tatay do kay emerhensya gid bala. Nga ginaatake siya sang sakit sa ulo kag nagasunggo, nagadugo ang iya sini nga ilong. Kay man, Miss Jazz, kung ginapensar ko nga kunta ni buhi pang amon sini nga iloy, may maatipan sa amon si manghod, kay ti kami able na kami mo, nakatukod na kami gani sa amon sini kaugalingon nga pamilya. Ti siya ti amon na ara lang siya sa luyo ni tatay kag sang lola namon. Ang lola namon, Miss Jazz, ang may edad na gid, kag ang amay namon tiga panggita man sang wala nila, kay ti syempre ang iya sino dito nga ginestaran or ang ginsayluhan sa iya sini mismo nga lugar, no, dito sa Iloilo. O sa sini lugar dito sa Iloilo, daw amo man ka kapigado gid dyan, Miss Jazz. Ti amo na nga sang pagtawag sang akon sini nga amay, ginadumdum ko nga kunta ni ara lang ang amon sini nga nanay. Kag amo yadto mga kabombo nga grab mga Miss Jazz sa imo sini iya nga mga tagpalamati sa aton sini nga mga kabombo, no? Sang pangamuyo siya, ang pangamuyo niya gid nga hindi lang maano ang ila sini nga manghod. Tungod man nga pigado, Miss Jazz, pigado si Lola kang ako si amay dito sa Iloilo, kag bangod kay pigado man ako, Miss Jazz, kag nagaobra man ako sa tao para lang gani nga mapakaon ang akon siniya mga kabataan. Ti amo na, Miss Jazz, sa gihapon hasta lang sa kaluoy ang imo siniya nga mahimo, kaluoy kag syempre ang pagpangamuyo. Nagligal pagid ang isa ka semana, Miss Jazz, kag amo man gihapon ang nagakatabo sa akon siniya nga manghod.
Tungod si ni Miss Jazz, kay ti amo to bala, nabatsagan ko nga emerhensya, gid. Nag-text ako kay tatay, nga mangita na lamang sa hospital. Gadaang ko, Miss Jazz, do gina-nervyos ko, ga istorya ko sa amay ko. Nag-text si tatay sa akon, kag gina-textan ko man si tatay, nga tay, mangita na lang kamo sang hospital, kung amo na nga, wala untat na ang paglingin sang ulo, kag pag sunggo sang amo siyang manghod nga silando. Kay siling ko, Miss Jazz, nag-text ako kay tatay nga mangita bisan inupriti lang kay kun hindi nila madala sa hospital. Ang akon siya nga manghod diri sa akon mangita gid ako paagi, no? Manghaplas ako, Miss Jazz, sa iban para nga ti mapabulong gid siya abi Insigida, Miss Jazz, no, nangita gid ko dayon gin kung akon siniya nga kahuya lamang nga makapangita sang hulaman. Insigida, nakakita ako, Miss Jazz, sang kwarta kag nagtabok diri sa Negros. Gindiri na lang, Miss Jazz, ang akon siniya nga hambal sa akon sining amay. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Dugay-dugay lang kita mga kabombo, no? Pamati sa aton sining nga afternoon delight, no? Ang aton sining nga Pasko na. Kaya rin na sa aton sining nga linya, no? Ang aton sining nga Bombo International Correspondent, no? Sa aton sining utod, isa ka Filipina, no? Dira sa may Phnom Penh, sa may Cambodia, no? Si Ma'am Che Ignacio Barnuevo Reynosa, no? Ara sa aton sining nga linya si Ma'am Che. Ma'am Che, good afternoon. Philippine Standard Time, 48 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Angan-angan nun naton si Ma'am Che, no? Si Ma'am Che Ignacio Barnuevo Reynosa. Kaysa na siling ko na mga kabombo, nagsugod na kahapon ang 40th and 41st, no? Palihog lang ko diri abi